sang calcium kag 2.1 mg sang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Yara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, yara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bagod ginakakas.
Oras sa Bombo Radyo Bukol Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga Pilipinas, sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 3 sa bulan na sa Disyembre, sininga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 24 kaadlaw na lang nabilino kon 22 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Department of Trade and Industry hugot nga nagamonitor sa presyo sa Noche Buena products. Negros Occidental Police Provincial Office nagapahanumdum sa publiko angot sa mga ginadumilian nga palupok. Investigasyon sa Commission on Human Rights angot sa encounter sa Kabangkalan. Welcome sa 303rd Infantry Brigade. Sa balita national, Senator Amy Marcos hindi pabor sa ginaduso nga Maharlika Investment Fund. 44 million doses ng COVID vaccines na uyang lang suno sa DOH. Sa balita sa international, mga kondisyon niya ginplastar ni US President Joe Biden para sa Ukraine talks gindismiss sang Russia. Para sa balita ay espesyal, balay sa Iranian rock climber gindemolish ang ilang nga gobyerno matapos ini nagkumpit nga wala sang suksok nga hijab. Sa balita sa negosyo, Department of Agriculture nagpasalig nga mayara sang nagkaigo nga supply sang sibuyas sa pungsod. Para sa balita sa hinampang, Portugal kag South Korea sulod na sa round of 16 sang FIFA World Cup 2022. South Korea ikaduwa nga Asian football team nga nakasulod sa round of 16. Sa balita sa entertainment, Herlin Hipon Girl Budol nagpakigbahin sang mga kabudlayan niya ginagyan sinisan tangyara sa Uganda agod nga magpasakop kuntani sa Miss Planet International pageant. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaligan sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon, style na kita sa detalye na sa atang kapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaroon. Style na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Padayon ng monitoring sa Department of Trade and Industry o kung DTI sa presyo sa mga Noche Buena products. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable. Mayara sang pagsaka sa presyo sa Noche Buena products sa mga presyo ang yara sa gihapon sa suggested retail price. Pila sa mga produkto nga may pagsaka sa presyo amo ang fruit cocktail, keso de bola kag pasta suno kay Nofable. Kuni paanggid sa nagligad nga tuig nagsugod na sa nagsunod na sa ginatugutan nga 10% increase ang ginsakat sa kalabanan nga mga Noche Buena products sa karon nga bulan sang Disyembre suno pa diri. May ara naman sang iban nga masobra 10% ang ginsaka. Ginpahig man sini nga ang Noche Buena products ang hindi makabig nga kabahin sa basic necessities and prime commodities. Ang SRP ang nagaserbe nga giya sa mga konsumidor sa ilang pagpili sang balaklon nga nagasanto sa ilang budget. Samtang padayon man ang monitoring sa mga Christmas lights kag ginabisuhan man ang mga konsumidor nga magbakasang mayara sang ICC kag PS Marks. Ang aton nga supply of Noche Buena products is sufficient based sa monitoring. And they are within the new SRP, meaning ang price range niya is within the new SRP. Kaysang 2021, may ara kita nga SRP, no? Kasi na 2022, may bago maging pagwa na suggested retail price for Noche Buena products. Ang SRP nga ini is a guide lang sa aton consumers. Ang kabayan sa pagpahayag ni DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable. Ginpaandaman ang publiko nga kumpis karon ang mga dalagko nga mga pulupok nga ginabaligya kag posible nga pasakaan sang kaso ang madakpan nga nagabaligya sini. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, iya ginahingyo ang publiko nga hindi magbakal sang illegal nga palupo. Gani magapatigayon sang
fire and explosive unit sa pag-inspeksyon sa mga baligyan. Suno kay Catalogo, mayara sang duwa ka set-up ang Negros Occidental Police Provincial Unit angot sa programa nila nga ligtas kapaskuhan. Una diri amo ang masugod Nobyembre tub Disyembre 26 nga pagkumpiskal kag pagbasa sang mga palupok sa publiko kag ang ikaduwa naman sa Disyembre 26 tub Enero 7 kung sa diin pagasakaan sang kaso ang maaresto. Iya man ginapangayo nga maghalong ang tanan sa pagselebrar sang Paskwa kag bag-ong tuig labi na sa mga kabataan nga ginadilian ang paggamit o kon mag-uyat sa mga palupok. So ang aton nga Fire Action Explosive Unit sa Region 6 makandak sa nga tawag inspection. Igubo naton o kung isamaro naton ipakita ko in public nga ginatuba naton kinabasa naton ibaso naton na para hindi na magamit pa. Alam pilot sa kaso ang iyo naton na tas nga pilot sa kaso ma'am atong madakpan naton nga nagabiolate sa nga memorandum sa nga Fire Action Explosive or guidance sa Nabatian ang kabahin sa payag ni Police Lieutenant Judesis Catalogo, Public Information Officer sang Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang wala sa nakita nga problema ang pamunuan sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army sa pagpatigayon sang investigasyon sang Commission on Human Rights o kon CHR kasunod sang aligasyon sang anak sang isa sa mga napatay nga mataas nga opisyal sang National Democratic Front nga si Erickson Acosta nga gin-pick up ini sa mga soldado kag gin-execute kag hindi inkwentro ang natabo batok sa 94th Infantry Battalion kag 94th IB o kon 74th IB. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade ginpangtipon na sa mga ini ang pagdeklarar sang NDF nga isa sa napatay sa enkwentro ang consultant sang grupo. Suno kay Pasaporte na tingala man sila nga temprano pa nga nagdeklarar ang NDF nga isa sa casualties ang ilang opisyal. Ginpayag man sini nga wala sila sang nabaton nga report sang abduction gahalin sang tropa sang gobyerno sa ground. Ginalantaw man sang pinuno sang 303rd Infantry Brigade nga planado na sang NDF ang istorya nga ila ipagwa o kon daw kaangay nga ginbalayan sang maayong nga script ang istorya bangod sa nahibaluan man sang tanan nga ang grupo ang mga manog patalang. Sunod diri mahimo man nga ginhimo sa mga ini ang ginpagwa nga istorya agod nga makakuha sang simpatya nagikan sa mga pumuluyo. Nagpanindugan man ini nga mayara sang engkwentro nga natabo kag may na-recover man ang mga soldado nga subversibo nga mga dokumento kag iban pa nga mga paraphernalia sa encounter site. Suno kay Pasaporte, ginalantaw man nga si Acosta ang ginpadalaman sang mataas nga opisyal sang ilang nga grupo agud nga kay-uhon kag pabaskugon pa ang organisasyon. Ginakasubo man sang army official nga may mga kaso gani ang sang napatay nga punong barangay kag Kafgu nga wala man ginaimbestigaran sang CHR. Nagapangabay man ini nga hindi magpagamit ang CHR sa grupo sang CPP, NPA, NDF o kon mga terorista nga grupo. Request ang pamilya sa CHR, so be it, no? Kung gusto nila ang CHR ang kung gusto nila ang amon nga side, NDF, part man ni ka CPP, NPA, NDF, no, isa man lang ni ka organization, terrorist organization, hindi lang magpagamit ang CHR sa gusto sang CPP, NPA, NDF. May mga incident kani kita dire, naging patay nga kapitan nga wala man ginaimbestigahan sa CHR. Ang kabayan sa pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade. Wala pa nakabaton ang opisina sa Department of Interior and Local Government o kon DILG sa syudad sang Bacolod sang Kupya sang dismissal order nga ginpagwa sang opisina sang Ombudsman sa Western Visayas batok sa punong barangay sang Barangay Tangub. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Maria Joy Maredet Madayag, City Director sang DILG Bacolod, nagpadulong na sa ila opisina ang complaint nga si June Medalla nga isa man ka retired teacher. Nag-ugat ang reklamo sa tuig 2019 sang ginbakbak ang portion sang kudal nga nasakupan sang private property apisar nga ginabisuan na sini ang team sa barangay nga nagapatigayon sang clearing operation sang road obstruction o kon obstruction nga hindi pagtandugon bangod yara pa ini nakasulod sa propiedad sini sa Barangay Tangub, Bacolod City. Nag-file sang kaso ang tag-iya sang ginguba nga kudal sa Ombudsman bato kay Barangay Tangub, punong Barangay Noli Villarosa
kung sa diin matapos ang 2 ka tuig nagpagwa ang ombudsman sa dismissal order batok sa punong barangay. Suno kay Madayag, hindi pa ini makumpirmar angot sa desisyon sa ombudsman batok kay Villarosa bangod wala pa ini sang nabaton nga official notice. Nahibaluan man nga may 2 na kakaso nga ginapangatubang si Villarosa bangod man sa simple misconduct na isa kapaini nga ginapangatubang nga dismissal order bangod sa gihapon sa simple misconduct. Ginpahayag man ni Madayag na nga nakadepende man ang penalidad bangod mayara sang forfeiture sa benefits, cancellation of civil service eligibility, kag perpetual disqualification of running for public office. Sa wala sang decision kaya kundi may hara na dismissal tapos pag for example forfeiture of benefit, cancellation of civil service eligibility, may hara man nga perpetual disqualification to run in any public office. Na may mga poblasyon so depende kung ano pag ang iya nga penalty nga nakaupod sa dismissal. Nabatian ang kabahin sa payag ni Maria Joy Maridet Madayag, City Director sa DILG Bacolod. Kasi sa 100 pesos balita lokal, wala na sa nag-usik pa. Kung sa aton nga good news na mga kabombo, wala na nag-usik pa sang panahon. Ang isa sa daily winner sang 1-2 panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos nagdalikyat ini nga magpadulong sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Agud niya makuha ang premyo sini antes pa man matapos ang 6 ka oras nga gintalana sa pag-claim sang premyo. Suno kay Anisita Fijidero sang Block 3, Pahanukoy, Bacolod City, madamo siya sang entries nga ginabaton kag ini ang ginalakipan sang Oro Can kag Nescafe Creamy White. Ang 500 pesos nga cash nga nabaton sini ang iga bakal dugang sang proof of purchase kay gihulog liwat para makadako akon magdako ang tsansa sini nga magabutan sa grand draw. Nagpangagdaman ini sa tanan nga mga nagapamati nga magpakapisan man sa paghimo sa entries nga magpasakop sa promo agud nga sila ang magdaog man kaangay sa iya. Gid pasalamatan sini ang Bombo Radio, ang Star FM kag mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Una hatag 100 pesos. Ikaw na 200 pesos. Ikaw 300 pesos. 400 pesos. 500 pesos. Madam, magiging salamat sa promo 1-2 panalo Part 21 at sa Bombo Radio sa Star FM. Ang kabayan sa pag-award kay Anisita Fijidero, ang winner sa daily draw sang 1-2 panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na naklikat sa tak ng alas 6 sa aga. Amuyad to mga kabumbong aton mga balita lokal, karon bantayan man nato ng atong mga balita national, international kag iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligad di lamang sa pila ka importante nga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata. Oras sa Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga kadtuan ang aton nga mga balita national, aton danay hibaluon ang aton nga weather update, ang dalagan sang panahon. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Yaran sa piya kalinya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, ang shear line ang makaapekto sa extreme northern Luzon, samtang ang easterlies ang mag-apekto naman sa nabili niya bahin sang pungsod. May eksperyensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan, kag pagpanaguob sa Eastern Visayas, Bicol Region, Quezon, Aurora, kag southern portion sang Palawan tuga sang easterlies. Ang nabili niya bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon niya tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line kag easterlies. Mabatyagan sa Luzon ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon amangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan na sidlangan. Ang baybayon amangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang para sa amtad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 31 degrees Celsius, 86% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 4.4 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour, clear with periodic clouds. Kawayan, 23 to 31 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3.4 km per hour nga may overcast clouds. Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, 88% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 6.1 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 23 to 33 degrees Celsius, 94% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 1.6 km per hour nga may light rain. Ang adlaw nagbutlak alas 5:52 subong nga aga kag magatunod alas 5:24 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Amoyad to mga kabombo ang aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod kay Bombo Macy of Amen kag karon. Sa ilo nakita sa detalye nasa aton nga panguna nga balita national.
Nagpabutsyag sang kahangawa si Senator Amy Marcos may kangtanan sa ginapropose nga paghumansang Sovereign Wealth Fund para sa pungsod. Ang ginatumbod ni Senator Marcos amo ang House Bill 6398 nga ginfile sang grupo sa mga kongresista sa pagpanguna sang iya mismo nga pakaisa nga si House Speaker Martin Romualdez kag hinablos nga si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Ini ang nagatuyo sa paghumansang Sovereign Wealth Fund nga sa tion nga manginlayi pagatawgon bilang Maharlika Investment Fund o kon MIF. Apisar nga aminado ang senadora nga wala pa sini mabasa ang hagna. Nagakabalaka na inisang mabatian pa lang ang ideya. Suno sa iya, ginakulbaan ini bangod tuman kalala ang ekonomiya sa karon nga panahon. Dugang pa sini nga bisan ang World Bank ang nagapahayag nga tuman ang pag-usmod sa ekonomiya kag ini ang magalala pa sa 2023. Suno kay Senator Marcos, hindi na mabalaan kung ano ang matabo sa Pilipinas, ilabi na nga mas nagadako pa ang utang sang pungsod. Payag sang senadora nga kon mayara gidman sang extra funds nga available. Ang mga ini ang dapat nga gamiton sa pagpaumwad sang social services sa gobyerno kaangay sa mga ginadesenyo para sa mga senior citizens sa pagbayad sa mga healthcare workers. Nakakatakot yata ipusta yung retirement fund, yung pension fund ng GSIS. Nakakatakot yata. Wag naman i-invest so-called. Pero high risk pa rin kasi alam naman natin ano nangyari doon sa mga upslide. Ubus ang pera ng mga pobreng sundalo. Tama ba yung panahon ngayon na mag-i-invest ka, medyo kahit papano, high risk yan. Ang kabayan sa pagpayag ni Senator Amy Marcos. Kinpahayag sa Department of Health o kon DOH nga 40 million doses sa mga COVID-19 vaccines ang nauyang bangod sa expiration kag operational waste. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga 24 million doses ang nag-expire o kung naglapaw na sa ilang shelf life, samtang 3.6 million doses naman ang napektuhan sa operational wastage, tugas ang natural disasters, temperature excursion, kag discoloration. Sunod diri, padayon pa nga ginatumod sang DOH ang serkumstansya sa likod sang 5% sang nauyang nga 44 million doses. Paathag ni Vergere nga ang 44 million ang 7.5% gikan sa kabugusan nga bakuna nga nabatunan sang Pilipinas. Samtang halos 75% naman asang vaccine wastage ang nagikan sa ginbakal sa private sector kag local government units o kon LGUs. Una na ginpayag ni Senator Pia Cayetano sa plenary deliberations ang budget sa DOH nga dagdangat sa masobra 31.3 million doses ang COVID-19 vaccine sa pungsod nga nauyang. Suno kay Cayetano nga amo ang sponsor sa DOH budget, ang estimated nga valor sa 31.3 million ang nauyang nga doses nga nagdangat sa 15.6 billion pesos. Sunod diri ang DOH ang wala na kay balo nga balor sa mga bakuna bangod sila ang hindi kabahin sa non-disclosure agreement nga ginpirmahan sa gobyerno sa Pilipinas kag mga vaccine manufacturers. Gusto lang po naming ipaalam sa ating mga kababayan, this 44 million, 17.5% out of all of those vaccines that we have received for the country. And we'd just like to also report to the public that ito pong mga nasirang mga bakuna, primarily po beyond the shelf life or nag-expire, almost 75% are coming from the procurement of private and local governments. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Kag sa ito na katapusan nga balita national, ginpahayag ni House Ways and Means Panel Chairperson Joey Salceda sang albay nga ginpatpat na sini ang iya nga plano sa pagpasaka sang minimum wage sa 1,000 pesos. Pinagi sa pagpanubo sang energy cost sa 7 pesos per kilowatt hour. Paathag ni Salceda nga ginpatpat sini sa Joint Foreign Chambers of the Philippines ang iyang plan 1K, 7K. Ang 1,000 pesos nga level sang sweldo ang magapahanugot sa mga workers nga maka-invest sang 35% sang ilang earnings sa pension, health insurance kag housing nga magatukod sang panibag-o nga middle class sa Pilipinas. Suno kay Salceda sa pagpanubo sang power costs, kinahanglan ang dako nga investment agud nga maka-generate sang 30 gigawatts sang renewable energy capacity para sa pungsod. Patag ni Salceda nga nagakinahanglan ang pungsod nga mag-surplus sang renewables bangod ini ang nagautod sa pag-abusar sa presyo sang planta nga nagagamit sang coal
oil kag gas sa piya ka bahin. Hindi naman mabuhinan artificially ang supply sang hangin kag sang adlaw. Dugang pa ni Salceda nga dapat makahuman sang plano ang gobyerno kung paano ma-boost ang renewable energy investment nga magaresulta sang pagdamo pa sang investment sa iban pa nga mga sektor. Apang sa pagbuhat sinigin payag ni Salceda nga kinahanglan mapaathag nga ang renewable energy ang kabahin sa green financing nga nakapagkit sa implementing rules and regulation o kon IRR sang Agri-Agra amendments para makapag-create ng jobs, trade at investments, lalong-lalo na sa infrastruktura, energy, food security. So para magawa yan, siyempre kailangan ng resources. So maabot po ng 250 billion ang panimula po ng kapital nito. Dahil ito yung mas malaki kaysa kung individual sila mag-i-invest. So magkakaroon po ng economies of scale at makakapag-diversify po sa mga proyekto na makikinabang po ang ating bansa. Ang kabayan sa pagpahayag ni House Ways and Means Panel Chairperson Joey Salceda. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilan na makata sa detalye nasa ang tunong kapangunang balita international kadto kita sa Russia. Gin-reject sang Kremlin ang terms nga ginlatag ni US President Joe Biden para sa paghinunanon kay Russian President Vladimir Putin na hanungod sa Ukraine kag nagpanindugan niya magapadayon ang opensiba sang Moscow. Pahayag ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov nga ginpahayag ni Biden nga posible lamang nga ang negosasyon sa tiyon nga biyaan na ni Putin ang Ukraine. Dugang pasining nga hindi pa handa ang Moscow nga batunon ang summit nga kondisyon, panindugan ni Peskov nga magapadayon ang special military operation. Madumduman nga special military operation ang ginagamit nga termino sang Kremlin sa pag-atake sa Ukraine kadungan sa state visit ni French President Emmanuel Macron. Ginpahayag ni Biden sang Webes nga nakahanda ini nga magsugidanon kay Putin kag luyag na gid man sang Russian leader nga matapos na ang pag-ilinaway. Kahapon ginpahayag ni Peskov nga handa naman si Putin sa paghinunanon na gud nga masiguro ang interes kag tahuro ng Russia apang ang kondisyon sang Washington amo ang nagapakomplikado sang mahimo nga paghinunanon. Suno kay Peskov, wala ginakilala sang Estados Unidos sa mga panibago nga teritoryo bilang kabahin sa Russian Federation nga nagatumod sa Ukrainian regions nga ginaangkon na sang Kremlin. Para sa katapusan nga balita international, sa Greece, duwa ka explosive devices ang nag-target sang salakyan nga ginapanagiyahan sang Italian Embassy sa Greece kahapon. Kung sa diin, isa sa mga iniyang naglupok apang wala sang nasamaran sa insidente. Pahayag sang Greek Police nga wala pa sang nag-ako nga responsibilidad sa pagpabomba kag ini ang nagpadayon pa nga ini ginaimbestigahan. Ang homemade bomb ang naglupok kapin alas 4 sang kaagahon oras sa Greece nga nagresulta sa pagpanguba sang salakyan nga nakapark sa balay sang isa ka embassy officer sa Athens suburb. May isa pa ang kabomba nga wala pa naglupok nga nagtukiban malapit sa ikaduwa nga diplomatic vehicle. Nagpabutyag naman sang kahangawa si Italian Prime Minister Giorgia Meloni sa insidente nga gintawag sini nga pag-atake nga mahimo binuhatan sang anarchist ukon mga wala nagakilala sa gobyerno. Gilayon naman nga nagpadala sang sulat ang far-right leader kay First Counselor of the Italian Embassy in Athens, Susanna Schlein. Pahayag ni Meloni, ang ginsundan sini ang dalagan sang kaso pinaagi kay Foreign Minister Antonio Tajani nga yara man sa Athens para sa paghinuanon. Hugot nga ginkondenar sang Greek Foreign Ministry ang pagpang-atake kag nagpahayag nga ang unacceptable acts ang hindi makaguba sa mabaskog nga relasyon kag tay sang madugay nga mga abyan nga Greece kag Italy. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita espesyal diri sa Pilipinas. Ginahatagan sang gobyerno sang pagdayaw ang mga atleta nga nakahatag sang dungog sa pungsod sa tiyon nga sila ang mag-compete sa international competitions apang sa Iran. Halos wala na sang inspirasyon ng mga atleta bangod man sa policy sang gobyerno. Tinalikdan nga adlaw gindemolish sang gobyerno ang balay sang rock climber nga si Elnaz Rikabi matapos nga nakilala ini sa iban nga pungsod bangod sa pagkumpit nga hindi covered ang iya nga ulo. Si Rikabi ang nagkumpit nga wala nakasuksok sang hijab sa South Korea sang bulan sang Oktubre.
Ini ang kadungan man sang anti-regime protest sa bilog nga Iran kasunod sang pagkapatay sang 22 anyos nga si Masha Amini samtang yara sa custody sang morality police bangod sa hindi husto nga pagsuksok sang hijab. Kinalantaw sa mga Iranian demonstrators si Rikabi bilang simbolo sang national uprising nga nagapanawagan sang mas dako nga kahilwayan para sa mga babayi. Apang nagakahangawa naman ang mga human rights group sa kahangawa angot sa iya nga safety sang nagbalik ini sa Tehran. Nakuhaan sang video ang pagguba na nagguba na nga mga structure sang balay ni Rikabi kag mga medalya siningiyara sa duta. Makita naman sa video nga nagahibi ang utod nga lalaki sang rock climber si David Rikabi, ang isa man ka sports climber champion nga yara man sa ang mayara man sang napulo ka medalya sunod sa lalaki nga nagkuha sang video. Ini ang resulta sang pagpuyo sa Iran kung sa diin wala ginadumdum sang Iran government ang dungog nga nahatag sang isa ka atleta bangod bisan madamo ang medalya nga nakuha sini. Nasarangan gihapon nga taltalon ang ila nga balay. Para sa balita sa negosyo, ginpasiguro sa Department of Agriculture o DA nga mayara sang nagakaigo nga supply sang sibuyas sa pungsod sa pihak sang mataas nga presyo sini sa merkado. Suno kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Christine Evangelista, food mobilization ang nangin issue sa karon gani mataas ang presyo sang sibuyas sa pila ka mga merkado ilabi na sa Metro Manila. Kun lantawon sunod diri ang inventaryo sang sibuyas sa pungsod ginalauman nga makaigo naman nga kinahanglanon sini subong nga holiday season. Suno kay Evangelista mayara naman sang bag-ong harvest nga sibuyas sa ikaduwa nga semana sang Disyembre. Ginabanta sini nga may 13,000 metric tons ang sang red onion sa karon kag ginalauman nga mag-harvest pa ang local farmers sang 5,000 metric tons nga pula nga sibuyas subong nga Disyembre. Padayon pa ang pagtuon sa Department of Agriculture kung kinahanglan sang pungsod nga mag-import sang sibuyas. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 22 centavos, samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 62 pesos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 24 centavos, ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 28 centavos, samtang ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 99 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang unleaded, 66 pesos and 50 centavos tubtob 66 pesos and 70 centavos ang presyo sang premium, kag 70 pesos and 15 centavos tubtob 73 pesos and 15 centavos ang presyo sang diesel. Samtang kadto na makita sa aton nga balita sa hinampang sa aton nga FIFA World Cup 2022 update. Sa Group H, sulod na sa Group of 16 o kon sa knockout rounds, ang Portugal kay South Korea nga kabahin sa Group H sang FIFA World Cup 2022. Samtang nataktak naman ang Uruguay kag Ghana kasunod sang ikatatlong round sang Group H matches nga nagumpisa alas 11 kagabi. Ang hampang sa tunga sang Portugal kag South Korea ang ginpatayan sa Ahmad bin Ali Stadium kung sa diin nagtakop ang hampang sa score nga 2-1 pabor sa South Korea. Sa hampang, unang nakapasulod sang goal ang Portugal sa ikalima pa lamang nga minutos ang hampang. Apang nahimo nga mapatas ang South Korea ang score kasunod sang pagpuntos ni Kim Yong-gon sa ika-27 minutos. Nagtakop ang first half sa 1-1 nga score, samtang nanginhugot naman ang depensa sa magkatuhay nga team kag nahimo nga mapunggan ang pila ka mga goal attempts tubtob sa matapos ang 90 minutes game. Apang matapos na hatagan sang additional time, nahimo sang South Korea nga makaangkon sang 2-1 lead matapos nga mapasulod ni Kim Yong-won ang bola sa ika-91 minutos. Bangod sini ang South Korea nga anayara sa third spot sang Group H points table. Bangod sa isa lamang ka puntos ang nahimo nga makaganar sang 4 ka puntos kag nagpangaduha sa rankings sa piyak nga bahin. Apisar nga nalutos ang Portugal, nagapabilin gihapon ang mga ini ang top spot sa Group H sa 6 ka puntos nga natipon sa duha ka nauna nga kadalagan. Bangod sini, ang magkasumpong sa hampang nga Portugal kag South Korea ang lunsay sulod na sa knockout rounds sa piya ka bahin.
Sa ang hampang sa tunga sang Ghana kag Uruguay ang ginpatigayon naman sa Alto Mama Stadium sa kaangay nga oras alas 11 sang gabi. Ang hampang nagtakop sa score nga 2-0 pabor sa Uruguay. Madumduman nga antes ang paghampang ang Ghana. Amo ang nagapangaduha sa Group H points table sa 3 ka puntos. Apang kasunod sang kaperdihan sila ang nataktak sa pinakaidalom sang rankings. Ang hampang sa tunga sang Ghana kag Uruguay ang ginakabig naman nga revenge match. Ilabi na nga nagkasumpong man ang duha ka teams sang 2010 FIFA World Cup kung sa diin na-eliminate sang Ghana ang Uruguay. A pesar nga nahimo gidman nga malutos ang Uruguay nga yara sa lowest ranking sa grupo antes ang hampang ang kasumpong nga Ghana, parehas gihapon ang mga ini nga na-eliminate na sa kompetisyon. Sa nangin hampang, ang duha ka puntos ang Uruguay ang nagikan kay Georgian D. Arasaita. Si Arasaita ang nakapasulod sang goal sa ika-26 minutos sang hampang. A pesar sa nauna na nga abanse, wala pa nagkumporme si Arasaita kag liwat nga nagpasulod sang goal sa ika-32 minutos gani sa first half pa lamang, nahimo na sa mga ini ang 2-0 lead. Napabilin sang Uruguay ang duha ka puntos nga abanse tubtob na nga magtakop ang 90 minutos nga hampang. Matapos ang ika-3 nga round sang Group H matches, ang Uruguay ang nagsaka sa ika-3 nga spot sa points table sa 4 ka puntos. Samtang ang Ghana nagdagdag naman sa pinakaidalong sa pag-angkon sa 3 ka puntos. A pesar nga parehas 4 points ang Uruguay kag South Korea, ang Tigers of Asia amo ang nakasulod sa knockout rounds bangod sa goal difference. Samtang kadto naman kita sa Group G. Nakasulod na sa Group of 16 ang Brazil kag Switzerland para sa Group G sa FIFA World Cup 2022. Samtang eliminated na ang Cameroon kag Serbia kasulod sang hampang nga dungan ginpatigayon alas 3 subong nga kaagahon. Ang hampang sang Serbia batok sa Switzerland ang ginpatigayon sa Stadium 974 nga nagtakop sa 2-3 nga score pabor sa Switzerland. Una ang nakapasulod sang puntos ang Switzerland sa ika-20 minutos sang hampang. Pinagi kay Sherdan Sakiri. Apang ginpanas gilayon sang Serbia ang lead sang kasumpong pinagi sa pag-goal ni Aleksandar Mitrovic makaligad sang 6 ka minutos. Ang score ang gindoble pa sang Serbia matapos nga makagol si Dusan Vlahovic sa ika-35 minutos. Apang antes matapos ang first half sa ika-44 minutos. Nahimo naman nga mapanas ang Switzerland ang lead sang kontra pinagi sa pag-goal ni Bril Imbolo. Ang pagbayluhan ay isang goals ang nagresulta sa pagtakop sang first half sa 2-2 draw. Apang 3 ka minutos sa pag-umpisa sang second half, gilayon nga nagginbuka sang Switzerland ang draw pinagi sa pagpasulod ni Remo Freuler. Ang 3-2 lead ang napabili na sang Switzerland tutob sa matapos ang hampang sa piyakabahin. Nahimo naman niya madaog sang Cameroon ng Brazil sa score nga 1-0. Bangod sini, ang Cameroon among labing unang nga African nation nga nakaluto sa 5-time World Cup champion nga Brazil. Ang hampangin patigayon sa Lusail Stadium kaina alas 3 ang kaagahon. Naibaloan niya ang Brazil. Ang na-qualify na sa round of 16 antes pa man ang hampang sa Cameroon bangod sa pag-angkot sang 6 ka puntos gikan sa duha ka na una nga hampang. Samtang nanginhugot naman ang depensa sang parehas nga team kung sa diin naubos sa mga ang 90 minutes game nga wala sang nakascore o kung nagpabilin ang 0-0 goalless draw. Apang bangod sa ginhatag nga additional time. Nahimo nga makapasulod sang goal sang Cameroon pinagi kay sa samtang apang matapos ang maragtason nga goal gilayon man niya ginhatagan sang red card kag ginpagwa sa football field sa Abubakar bangod sa violation matapos na ginuba sini ang iyang apang ibabaw nga panapton sa tuman nga kasadya. Apang sa piyak sang pagdaog sang Cameroon ang team ang nataktak gihapon sa kompetisyon matapos na makaangkon lang sang 4 ka puntos kag mabutang sa third spot. Napabilin sang Brazil ang top spot sa 6 ka puntos samtang nakaangkon man sang kaangay nga puntos ang Switzerland gani sila ang lunsay nakasulod sa next round. Samtang nagpabilin naman sa pinakamanwo nga rankings ang Serbia nga nakaangkon lamang sang 1 ka puntos bangod sa draw sa ikaduha nga nangin hampang. Para sa balita sa entertainment, ginpakigbahin ni Herlin Hipon Girl Budol ang mga kabudlayan nga ginagyan sini samtang yara sa Uganda. Agod nga magpasakop kuntani sa Miss Planet International Pageant kung sa diin nag-withdraw ang pungsod. Yari ang chika ni Bombo Macy of Famen. Ginpahayag ni Herlin Hipon Girl Budol ang mga kabudlayan nga ginagyan sini samtang yara sa Uganda agud nga magpasakop kuntani sa Miss Planet International Pageant.
Kalakip diri ang pagpalibre sinisang pagkaon sa isa ka overseas Filipino worker didto. Sa isa ka interview ginpakigbahin ni Harleen nga ginlagas siya sang mga pulis nga may dala sang armas. Nagsuprerman ini sang alopecia kag wala sang pagkaon kag matiniran ang mga kandidata nga nagpasakop sa nasambit nga pageant. Bangod sa aberiyasang pageant sa Uganda, ginpahayag ni Harleen nga ang mga kandidata ang nagsabat sa ila nga pagkaon. Problema man sa mga ini ang matiniran. Samtang yara sa isa ka mall, ginpahayag ni Harleen nga ginpamangkot sini ang OFW nga nakakilala sa iya nga kung mahimo sila malibre sang pagkaon. Sa isa ka Instagram post, nagpasalamat si Hipon Girl sa mga Filipino sa Uganda sa pagbulig sa iya. Ang Miss Planet International kuntani ang unang international pageant nga pasakupan ni Harleen matapos mangin first runner-up sa Binibining Pilipinas kag nakabaton sang 7 ka special awards. Napilitan nga mag-isol si Harleen sa nasambit nga kompetisyon bangod sa uncertainties sa mga organizers kag hindi maayo nga magtatap sa mga kandidata. Kasunod sang kontrobersiya, gin-isol ang paghiwat sang Miss Planet International sa January 2023. Para sa Balita sa Entertainment, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Amoyad to ang kabugusan naton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 3 sa bulan na sang Disyembre sa nga tig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 22 ka adlaw na lang nabilin o kung 22 days to go before Christmas. Kakaroon sa bantayan naman nato ng masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Makaupod naman naton si Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan, kami na inyo nang intag balita. Bombo Cherry Grace Sandilion. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis padala ni sa aton nga maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo badyaw. Yari naman ang mga badyaw nga sa dalan ang nagasinuriyaw sa nagligad sila ang gintingwaan nga makapauli karon nagbalik naman sang hinali. Sino ang dapat nga basulon sang ila kinaiya nga magpakalimos sa dalanon? Sila mga mabakod man gani ang panglawason, wala sang kakulangan sa lawas, hindi man balatianon. Ibasol ta bala sa gobyerno ang ila kapigaduhon? Ukon, bangod ini, sang ila katamaron, na anadabi nga sila ang mabuhi man lang, paagi sa paghumlad sang ila palad, agud ikaw ang pangayuan. Kumahimo tanan kita ang may kontribusyon, kung nga sa pagpangayo sila nagapadayon. 3 ka rason ang ako nakita, kung nga sila ang angin amusina. Una, sila ang mga matamad. Ikaduha, ang ila katamaron aton man ginsagdag. Ikatatlo, gobyerno ginpabayan nga sila ang magsagsag, wala sang livelihood nga sa ila ginhatag. Hindi naton pagtuldukan ang pagtulirar sa ila. Kag kun ang gobyerno wala sang nagakaigo nga suporta, samtang bugos pa ang kalibutan, hindi madula ang mga badyaw sa dalan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawa ng ginpadala ni Carolina Biato sa barangay Alihis, Bacolod City. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. 8 minutos ang nabilinan sa alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagabangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado pet sa atras sa bulan sang Desyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Sabado sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa durang sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sang Bacolod, kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Sa bilog nga bulan sang Nobyembre nagadangat sa 2 milyon sa pesos ang balor sang illegal nga droga o kuanda shabu nga nakompiskara sang napulo ka mga police stations diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod sa ginapatigayon nga drug buy-bust operation. Pila tanan ng mga nagkaladakpan. Bomo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamin. Bomber Erlin, 5 ka mga personalidad ang dakop sa ginpatigayon nga mga drug buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa bulan sang Nobyembre. Bale may 4 ka mga operations kag sa 5 ka mga nadakpan, 2 ang ginakabig nga high value individuals kag 3 diri ang street level individual. So Bomber Erlin, all in all, mayara sa more or less 305 grams na valor or ang kabugaton sa illegal nga droga kon shabu na-confiscate sang CDEU sa pagpamuno ni Police Lieutenant Joven Mugato kag nagabalor ni sa masobra 2 ka milyon ka pesos nga illegal nga droga no. Kag ang kapanguna nga barangay sa bulan sa Nobyembre amo ang barangay Alihis nga nadakpan mga tumadumduman sa Tantapalmati, 1 ka barangay kagawad ang nadakpan amo si Abby Araneta kag may upod ni siya no nga si Philip Boy Aldas kag ang nakuha sa ila Bomber Erlin masobra 1 ka milyon ka pesos nga valor no sang illegal drugs kag subong nagnubo kuno ang presyo sang illegal nga droga tungod sa madamo naman nga supply ang ari diri sa syudad sa Bacolod. Ay sa law of supply and demand mo Grace kung damo ang supply nagabarato mayo pang shabu no?
Yes. May pa siya Ang presyo sa mga nagapanguna ng mga balaklod niya, nagatimbuok ang shabu, naganubo. Mga pila na lang kuno abi subong ang per gram pilang market value. O, no? Ang kinanglan sa tao ya dapat amuyaan magnugo ang presyo. Ariya, ano giniya? Makapakanser, no? Sa buhi sa tao kasi sa syudad Bomberlin. Pero inaya ang confirmation from City Drug Enforcement Unit. Yes, sa City Drug Enforcement Unit. Base man sa ila monitoring. Oo. Pila na lang kuno kada gram? So, ang standard gidya Bomberlin 6,800, no? So, ang iban nagpasaka ng ligada or kalabanan gigani pero subong na nagbalik-balik na kuno sa normal nga presyo. Oho. Diba, si tag size meal na lang. Pero dako man nagyapon. Yes, pero madamo sa gihapon ang nagabakal Bomberlin. Oo. So base kung damo pagid bala mga nagaduso, kag damo man ang supply nga nagasulod diri. Yes, kag isa pa December naman. Oh, sibling madugangan pagid. Pero ang ato sa mga kapulisan, especially sa CEU, di gid magpapaya sa pagbantay Bomberlin. Sige, Gabi. Matayan tama Marlene, si Police Lieutenant Joven Mogato. For a successful operation, no? Oo. Nagresulta sa pagdakop sang 5 ka persona. Duwa sini ang HBI o high value individual kag tatlo ang SLI o street level individual. Kag sa confiscation, no? Naka-confiscate kita almost 305 grams ng illegal drugs or shabu. May standard drug price na masobra 2 ka milyon ka pesos. Ini sila tanan napasakaan naman sang kaso sa pagbayolar sa Republic Act 9165. Ano nga barangay ang nagapanguna, sir, sa data niyo? Barangay as of November, no, barangay Alisis. Alisis. Oo, numuling sakit na itong diri. Barangay Gadawan. Kagaliyaw po. Oo. Okay. So, subong nagapatigayan ang pag-away batok sa illegal nga droga. So, retail lang sa gahapon ang mahal nga presyo, sir, sa mga nagabrigya? Subong sa ato nagnubo naman siya. Kay siguro sa supply nila, may ara naman sila ginakuhaan. Mga subong continuous ang aton monitoring diri, no? Kung malocate natin ini, makakandak naman kita sang bypass operation. Standard drug price, sir, 680 na yung 1 gram, no? 6.8, 6,800 per gram. Sa standard drug price natin. So, ng December, sir, bantay naman ka mo. Yes. Triple ka pa bantay. No, may mga activities naman dito sa syudad sang Bacolod. No. Actually, continue man natin nga padre. Monitoring kag we are still encourage ang mga pumuloyo nga mag-coopera sa amon maghatag information. Tabo, nagdamo pag yan yung supply nga gasolod. Amugid, kiti, damo ganap, Marlene. Bobo Grace, thank you, Ged. Yes, Ma'am Marlene, naman ang report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace ng Batang Transparencang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Dalabato na 1 minuto na bilhin natin sa ngalas sa shuttle sa aga. Standby kamo, magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ho ngayon ng Sabado, Disyembre 3, 2022. Sa ating Christmas countdown, 22 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, panibagong round ng oil price rollback ipapatupad sa Martes. Ang Subic Bay naman Metropolitan Authority may paglilinaw sa pagbabalik ng United States military sa Subic, Zambales yan. Higit 150,000 namang trabaho naghihintay sa ating mga kababayan sa pagbubukas ng base militar. Mahigit 40 ng mga bilanggo pinalaya dyan sa Manila City Jail. Nasa 2 wanted na kasapi ng notorious na Daula Islamiyah Sergeant Katiba Group arestado sa Polomolok, South Cotabato. At sa ating international news, Ukraine hinigpitan pa ang seguridad sa kanilang mga embahada at konsulada sa ibang mga bansa dahil sa namomonitor na mga banta. Ang Russian President naman may kondisyon para matuloy ang mapayapang pag-uusap sa pagitan ng Ukraine at Amerika. At sa ating balitang palakasan, mga kupunan na nakausad sa Round of 16 ng FIFA World Cup na kumpleto na. Ang Pilipinas naman napiling lugar para gawin ang draw lots ng groupings na maghaharap-harap. Para ito naman ay sa FIBA Basketball World Cup 2023. At ngayon sa ating mga detalye. Magpapatupad na naman ang panibagong round ng oil price rollback ang ilang kumpanya ng langis. Yan ay sa susunod na linggo. Bunsod umano ito ng mahinang demand ng fuel sa ilang mga bansa dahil na rin sa mga ipinapatupad na panibagong lockdown. Sa monitoring ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ho ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, pumapalo sa 2 pesos and 40 centavos per liter ang magiging rollback para sa diesel. Sa gasolina naman ho ay 2 pesos 25 centavos per liter ang magiging rollback. At sa kerosene meron namang 1 peso and 60 centavos per liter ang ipapatupad na rollback. Samantala pa, pumapalo sa 44 na milyong piso ng COVID-19 vaccines ang nasayang. Paliwanag kasi ng Department of Health dyan at partikular na kay Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nasa 20 milyon o nasa 24 na milyong doses ng mga bakuna ang lagpas na sa shelf life habang nasa 3.6 million doses naman ang apektado ng operational wastage dahil na rin sa mga kalamidad, temperature excursion at ng discoloration. Kasalukuyan pa lamang na tinutukoy naman ng Department of Health ang dahilan ng pagkasayang ng nasa 50% pa ng mga milyong-milyong doses ng bakuna. Ayon sa Department official, ang nasa 44 million doses na bakuna na hindi na mapapakinabangan pa ay katumbas yan ng 17.5% ng kabuang bakuna na natanggap ng Pilipinas kontra sa COVID-19. Habang nasa 75% naman ng bakuna na nasayang ay nagmula sa binili ng mga pribadong sektor at ng mga lokal na pamahalaan. Nasa 4 hanggang 5% naman ang nagmula sa mga donasyong bakuna at 2% ang mula sa mga binili ng gobyerno. Una nang ibinunyag ni Senator Pia Cayetano nga na tumayong sponsor sa naging paghimay sa pondo ng Department of Health sa deliberasyon sa plenaryo na nasa 31.3 million doses ng bakuna ang nasayang na nagkakalaga po yan ng 15.6 billion pesos. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update. Ano nga bang magiging sitwasyon dahil dito sa mga ugong na posibleng bumalik ang base militar dito sa Pilipinas? Diyan ho sa Subic Bay Metropolitan Authority, may mga hakbang na silang ginagawa at meron din ho silang mga paglilinaw kaugnay ng naturang usapin diyan sa Subic, Zambales. At may pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Everly. Good news ito para sa libo-libo nating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga gustong maghanap ng trabaho pagkatapos ng pandemic dahil ito may paglilinaw itong Subic Bay or itong Subic Bay Metropolitan Authority dito pa rin sa pagbubukas ng itong US Naval Base sa Subic Bay kapag ito ay naging fully operational na.
Ito'y may paglilinaw itong Subic Bay Metropolitan Authority Chairman na si Roland Paulino Jr. na itong sinasabing pagbabalik nga ng base militar sa bansa ay hindi para sa pagbabalik ng mga sundalong Amerikano, kundi ito ay para sa pagtatayo ng mga negosyo dito sa bansa. Ayon kay Paulino, ang itatayo sa Subic Freeport ay ship repair facility at pwede ritong ayusin nga itong barko ng militar ng Estados Unidos. Ang Subic Special Economic Zone kasi ay isa ring viable option sakaling plano ng United States na i-relocate yung kanilang mga kumpanya dito sa Pilipinas. Magbibigay ito ng maraming trabaho sa mga Pinoy at malaki itong advantage dahil sa Freeport logistical advantage. Sa ngayon, mayroon daw 170,000 employees ang nagtatrabaho sa iba't ibang kumpanya na nasa loob ng Subic Bay Freeport at mayroon pang 47 American locators na piniling magtayo ng kanilang equities dito sa Pilipinas. Kasabay nito, hinimok naman ni Paulino ang mga local government units sa buong bansa na maghanda na at maghanap ng mga manggagawa na pwedeng pumasok dito pa rin sa trabaho sa Subic Bay Freeport doon sa Zambales. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong ating panayam kay Metropolitan Authority Chairman Roland Paulino Jr. Pagpapacilitate kasi po, meron po ito tinatawag naming Agila o yung Becruz. Ito po yung dating Hanjin. Tayo under po kasi ng Subic Bay Freeport Zone yun at doon po sila gagawa ng repair. So yung mga empleyado, yung mga papasok, so dadaan po lahat sa atin yun, tayo magpapacilitate yung kanilang CRT o yung Certificate of Registration and Tax Exemption, ay dito gagawa. Kami po yung gagawa lahat ng mga paperworks para sa kanila. Tuloy-tuloy din yung ugnayan ng Subic Bay Metropolitan Authority sa Department of Labor and Employment sakaling mayroon silang maitutulong dito sa ship repair facility. Samantala noong daw buwan ng Abril, pumirma na rin itong kasunduan si Paulino at Philippine Navy maging ang ibang kumpanya para maisakatuparan itong naturang proyekto. So sa ngayon, ang sinabi ni Paulino kanina ay mayroong 10,000 na naghihintay na patrabaho dito sa mga Pinoy sa mga susunod na buwan sa pagbubukas ng mas marami pang negosyo dyan at maliban dito sa itatayong itong tinatawag na ship repair facility. Susunod na rin dyan, syempre yung mga maliliit na negosyo kagaya ng mga karinderya at iba't ibang shop para pa rin magbigay ng serbisyo dito sa mga nagtatrabaho sa loob mismo ng Subic Bay Freeport, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, ang maitanong ko lamang ano ang distribusyon ng kumbaga in terms ng porsyento, ilang porsyento ang kukuning Filipino workers kung sakasakali na magiging operational na itong base ng Estados Unidos, sapagkat dati marami din yung tauhan ng Amerika at yung mga Pilipino doon lamang sa logistic activities, minor task, ika nga, Bombo Gerald. So paano ngayon kung matutuloy yung base, ilang porsyento ba ng Pilipino ang kukunin doon sa kabuuang workforce? Ang sinasabi ni Paulino Bombo Dennis dahil yung kanilang ifa-facilitate dito itong Freeport or itong tinatawag na ship repair facility, yan kasi yung ini-endorse nila nitong pasilidad na yan. Karamihan, actually lahat ay Pilipino yung kanilang kukunin, lalong-lalo na itong mga welders dahil yung pasilidad na yan ay magre-repair at gagawa ng mga barko, kaya naman kailangan nila ng mga welders. Actually mayroon daw kapapasok nga na kumpanya na naghahanap ng 500 na welders, Bombo Dennis, pero ang hinahanap nila ay mga kababaihan at base na rin sa pagtatanong-tanong natin, yung mga kababaihan daw kasi mas magaan yung kanilang mga kamay pagdating dito sa pag-welding, maging sa pag-drive. Sinasabi nila mas magaan yung kamay nila, kaya yan yung hinahanap ng ibang mga kumpanya pagdating pa rin dito sa mga patrabaho na yan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na ho. Makalipas ang ikapito ng umaga, tuloy-tuloy pa ang ating mga balita. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may update ho tayo tungkol dun sa mga malalaking aktibidad dyan sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022 dyan sa bansang Qatar. Pati na ho yung iba pang mga bansa na nakatutok din ng atensyon dahil yung kanilang mga kupunan ay kasali rin dyan. Sa iba pang balita, Bombo Ever? Good news naman dahil mararamdaman ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng asukal sa mga pamilihan sa unang quarter pa ng susunod ng taon yan. Una ay kasunod na rin ang pagdating ng 150,000 metrikong tonelada ng asukal na inangkat ng pamahalaan at ang pagsisimula na rin ng harvest at milling season ng mga local farmers. Normal umano na kapag maraming supply, bumababa din naman ang presyo nito sa pamilihan. Ayon pa kay Department of Trade and Industry o DTI Undersecretary Ruth Castello, mayroon ng 20 mga sugar miller associations ang bumalik sa kanilang operasyon kaya mas mabilis na ang pagproseso sa pag-ani ng asukal. Anya, ito rin ang sinabing dahilan ng Sugar Regulatory Administration o SRA kung sa unang quarter pa ng susunod na taon mararamdaman ang pagbaba ng presyo nito. Sa ngayon, meron pa ring ibinebentang asukal sa halagang 60 pesos. Kada kilo po yan sa mga pangunahing supermarkets dito sa bansa. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ho ng ating binabanggit kanina, mapalad ho tayo. Kapiling natin sa linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent mula sa Portugal. No? At makakausap ho natin ngayon. At ito tungkol pa rin sa, itong naging laban ng Portugal kontra sa South Korea. At iba pang mga balita hinggil ho dito. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Everly Rico, ating Bombo International News Correspondent, Rice Inalaw. Good morning. Hello, Bombo Dennis. Good morning sa mga kababayan natin ulit sa Pilipinas at nanonood sa buong mundo. Congratulations ho dito sa dahil sa unang pwesto pa rin ang Portugal sa Group H. Ano ho ang masasabi? Anong reaction so far? Yes, I'm very fortunate pa rin na nasa leading pa rin tayo sa H group ba. So kanina kung nasubaybayan natin, katatapos lang ng game ng Portugal versus Korea, for the first few seconds, medyo mixed yung emotion, naka-feel lang, medyo upset yung ibang mga tao, pero after a few seconds naman, nakabawi sila. At sabi mo nga, nasa leading pa rin tayo. So, grateful pa rin sila na, I think, sabi nga, one of our wise friends na Filipino-Portuguese dito said na, ang mga Portuguese daw, yung sinasabi nila, in Portuguese sinasabi nila, Ebola e redonda, which means, the ball is round. Kumbaga, sa atin, bilog ng bola. So, umiikot lang. So, sobrang pa rin sila, confident sa next game na makukuha pa rin natin yung victory. So, ganun sila ka-confident sa players natin. Okay. With your indulgence, Bombo Rice, may tanong din ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Yes, Bombo Rice, ano naman nararamdaman ng mga mamamayan ng Portugal na talunin nila ang South Korea, Bombo Rice? Halo-halo especially yung mga guys. Medyo na-upset sila ng konti. Yung unang reaction upset, parang may galit ng konti. And then afterwards, nakabawi din naman sila. At na-realize naman nila na yun naman parati yung Portugal football team natin. Parating yung ganung pagka-defeat, yung ganung pagkatalo, ginagamit nila yun para mas lalong powerful sila the next round. So gagamitin nila yun to their strength instead. Mas lalo sila may encourage na to defeat naman yung next na challengers, defenders nila.
Okay, at least kahit natalo yung Portugal, hindi totally luhaan dahil may mga nananatili pa ring positive dito sa mga development. Gaano ka-intense pala yung lugar diyan, lalo na pagka nagtatabla 1-1 yung laban ng Portugal at Korea. So anong kumbaga pakisalarawan, Bombo Rice, yung intense, gaano ka-intense yung mga reactions and many more. Very intense, oo. Tapos, nasa coffee shop na kami. Nakatingin sa amin yung mga Portuguese na iba. Akala nila Korean kami, mga spies. Pero, na-realize nila na medyo resident na kami dito. Napapalakas yung inom talaga nila. Sobrang intense yung, sobrang close yung game din eh. So, sobrang intense yung, yung feeling. Tsaka yung, sabi ko nga sa'yo, yung iba, upset, mix yung emotion. But at the same time, yung mga Portuguese naman kasi, confident pa rin sila sa players natin na makakabawi tayo sa next game. And we are very lucky to, we are still the leading dun sa Group H. And sa next round is makakalaban pa rin tayo. Yun naman yung pinaka-importante sa kanila. Okay, Bombo Rice, gaano ka naman ka-confident yung mga mamamayan dyan sa Portugal na magkakampiyon sila, Bombo Rice? Sa totoo lang, masasabi ko from 99% to 100%, pag tinanong mo sila, talagang confident sila na siguradong makukuha natin yung championship na to. Okay. All of us are praying talaga. Nandun na, parang kumbaga ito na yung, ito na yung chance nila na to showcase yung Portugal kung gaano tayo kagaling. Okay, so may mga public viewing po ba dyan para makapanood din po yung mga mamamayan sa tuwing ganitong may mga laban po ang Portugal sa FIFA? Meron. Meron sa center sa Lisbon. And of course, kung dun sa birth town ni Cristiano Ronaldo sa Madeira, meron siyang museum dun na nakapangalan sa kanya, CR7 Museum. So for sure, meron doon na public viewing para sa lahat. At every corner, sinabi ko nga the last time, may mga sports bar, coffee bar na naka-display talaga publicly yung screen para makanood lahat ng mga Portuguese. Okay. Well, ito, medyo yun lang natin, maging specific lang muna ako dito, Bombo Rice. Paano pinapakita ng mga Portuguese yung kanilang pagsuporta doon sa star player nila na si Cristiano Ronaldo? Naglalagay ba sila katulad dito sa atin? May mga tarpaulin, may mga pagka may laban si Manny Pacquiao, talagang halos lahat may mga ganong suot or related. Diyan ba may mga tarpaulin, may mga nagsusuot ng jersey ni Ronaldo? Paano pinapakita yung kanilang suporta, Bombo Rice? Dito kasi medyo strict yung sa skate, walang masyadong billboards and all. Pero nakasuot sila ng jersey, that's correct. Na talagang Portugal national team yung nakalagay. At sa mga restaurants, instead of advertisement ng mga products nila, yung Portugal national team or Cristiano Ronaldo ang nakalagay, yun yung naka-post. Doon lang sa mga pwedeng i-post. Kasi medyo constricted yung mga posters. So doon sa mga restaurants, mga boutique, yun naka-post sila instead of their products. Okay, so Bombo Rice, kung sakali mo na may mga reward din bang inilaan dyan ang gobyerno ng Portugal sakaling magkampiyon ang football team po ninyo, Bombo Rice? For sure, meron yan, for sure. As a matter of fact nga, sa Prime Minister Antonio, parati siya naka-tweet sa every game ng Portugal. So for sure, nakahanda sila sa reward para sa mga players natin. Ito naman, bilang Filipino na nandiyan sa Portugal, may mga prediction ba kayo na makakalaban ang Portugal football team sa finals kung sakasakali, Bombo Rice? Prediction ko, my own. Nakita ko rin yung mga laro na lahat silang malalakas lalo na yung mga leading natin. France, Netherlands, Brazil, sobrang mga malalaki yung mga kalaban nila. Pero sobrang confident ako sa Portugal national team natin. Nakita ko din yung mga laban nila kung gano'n sila kalakas. Most especially, alam ko yung power nila from the inside. They are very confident that all of them are winners. So Cristiano himself, sabi nga niya, he hates losing. So he believes himself na winner siya.
So, yun din pinapaniwalaan ko at pinapaniwalaan namin lahat. Okay, siguro hanggang dito muna at magkukumustahan pa naman tayo sa mga susunod na pagkakataon. Baka may mga nais ka munang batiin, mga kamag-anak o kaya mga kaibigan dito sa Pilipinas sa Bombo Rise. Binabati ko yung parents ko, sa mama ko, mga tito ko, tsaka tita ko, cousin ko, and syempre mga kapatid ko dyan sa Rojas City and family ko sa Manila, Baguio City at La Union. So lahat-lahat na binabati ko kayo. At maraming salamat sa panonood ng Bombo Radio. Ayan, thank you so much. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International News Correspondent mula ho sa Portugal, si Bombo Rise Inalao. At ito yung mga update pa rin tungkol po sa FIFA World Cup 2022. Samantala, kinalampag ng mga mangingisda ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na habulin yung mga importers na lumalabag pa rin sa Fisheries Administrative Order No. 195 na nagbabawal sa pagbebenta ng mga inangkat na isda para sa industrial use sa lokal na merkado. Katwiran pa ng pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya, yung grupong pamalakaya na dapat mahabag yung pamahalaan sa maliliit na fish retailers na napipilitan na lamang magbenta ng imported na mga isda at sa halip ay panagutin pa yung mga importers na lumalabag naman sa naturang kautusan sa pamamagitan ng pag-divert ng mga imported frozen fish doon sa mga palengke na nakalaan para sa mga canning at processing industry at sa mga institutional buyers gaya ng mga hotel, restaurant at iginigit pa ng naturang grupo na walang importasyon na dapat payagan dito dahil dapat maging prioridad ang kapakanan ng ating mga kababayang mangingisda. Ang panawagan ng grupo ay kasunod na rin ang pagdedeklara ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng moratorium para sa pagkumpiska ng mga imported na salmon, pampano at iba pang mga imported fish sa mga pamilihan sa bansa. Sa kasalukuyan ay pinag-aaralan pa ang ibang regulasyon ng naturang tanggapan, partikular na ang nakasaad sa Order No. 195 na inisyu noon pang 1999. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, Ka-Star Nation, sa atin namang Christmas Around the World, itatampok naman natin ang isa sa mga bansa sa Asia, ang bansang Singapore. Kasama ang ating Bombo International Correspondent na si Nympha Cabalar, alamin natin kung paano ipinagdiriwang ng Singaporeans ang Pasko. Narito, panoorin natin ito. Symbolic Merlion Statue, Christmas Wonderland, Orchard Road, Sentosa Island. Ilan lamang yan sa mga landmark at dinarayo tuwing Christmas season sa tinaguriang isa sa economic tigers in Asia, ang bansang Singapore. Hinahangaan ang bansang ito dahil isa sa pambihirang katangian nito mula sa ibang mga bansa sa Asia ay ang ligtas at secure na environment na mayroon ang Singapore. Tanyag din ang Southeast Asian country na ito sa pagiging global financial center nito, world-class city airport at ang botanic garden nito na isa ng World Heritage Site. Kabilang din ang Singapore sa mga bansa na may pinakamaraming populasyon sa buong mundo. Bagamat 19% lamang ng populasyon ang Kristiyano, malawakan pa rin itong ipinagdiriwang ang Christmas tuwing Disyembre 25 at idineklara namang public holiday doon ang December 26. Subalit papaano naman ipinagdiriwang ng Singaporeans ang Pasko doon? Ayon kay Bombo International News Correspondent Nympha Cabalar na 7 taon na sa Singapore, bukod sa pareho ang oras dito sa Pinas at doon sa Singapore ay halos hindi din naman anya nagkakalayo ang mga nakasanayang pagdiriwang ng Pasko. Tulad din sa atin na naglalagay ng mga Christmas decor sa Christmas tree. Napakapopular ng Christmas lights sa Singapore. Sa shopping street sa Orchard Road na nasa capital city ng Singapore, nakabalandra ang naglalakihang mga lights display. Sa katunayan yan, ngayong taon, opisyal na nag-kick off ang iconic Orchard Road Christmas lights display noong Nobyembre 12 na magtatagal ng 7 linggo hanggang January 2
ng taong 2023. Nandyan din ang dinarayong Christmas theme park na tinatawag na Christmas Wonderland na nasa Gardens by the Bay sa Central Region ng Singapore. Isang magical experience naman ang ma-enjoy dito gaya ng stunning light displays, Santa Claus, tasty festive fare, carnival games, live performance, snow in the tropics. Ang mga simbahan naman sa Singapore ay nagdaraos ng evangelical events at napupuno ng mga mananampalataya para sa misang idinadaos tuwing bisperas ng Pasko. Sa labas naman ng St. Andrew Cathedral, ang largest at oldest Anglican Cathedral sa Singapore, ay mayroong isang life-size nativity scene o paglalarawan ng kapanganakan ni Jesus. Kahit hindi mga Kristiyano ay nagpupunta para sa midnight church service. Ang simbahan ng Katoliko dito ay 32 Catholic Church. So marami-rami din. Kasi ano dito, parang apat ang mga ano dito, yung Indian, yung Deepavali, Chinese New Year, yung Malaysian, saka yung yung Christmas. Sa mga handaan naman tuwing Pasko, karaniwan na mga pagkain ay gaya ng Western kung saan hindi mawawala sa hapagkainan ang mga handang roast turkey. Ayon pa kay Bombo International News Correspondent Nifa, bilang isang overseas Filipino workers sa loob ng 7 taon sa Singapore, hindi pa ito nakakauwi sa Pilipinas tuwing Pasko. Bagamat nakakalungkot ay masaya naman itong pinagdiriwang ang Pasko kasama pa ang mga kababayan nating overseas Filipino workers sa Singapore. Sa mga kamag-anak ko sa Iloilo, maligayang Pasko at sa inyong lahat. At sa inyo din po sa Bombo Radio. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Balik tayo sa mga balita. 26 na minuto na ho, makalipas ang 7 ng umaga. Patay ang isang South Korean national matapos na pagbabarili ng 2 kalalakihan sa may Ross Boulevard Service Road, Pasay City. Ayon ho sa Pasay City Police Chief na si Police Colonel Byron Tavernilla, natukoy ang biktima na si Lee Seung-hoon, 45 years old, at nagtamo ng tama sa kanyang likurang bahagi ng katawan at idiniklarang dead on arrival sa San Juan de Dios Hospital na nasa Pasay City din. Isa sa mga suspect ay natukoy na si Jerome Quinones sa Karataw na nadakip matapos na tukuyin ng isa pang testigo. Nakatakas naman ang kasamahan na si Prince Eliazar, dating Ginoo Tupas na pinaghahanap na ho ng mga tauhan ng PNP. Una nga rito ay nakuhanan pa ng CCTV ang nangyari sa naturang krimen. Habang naglalakad ang biktima ay bigla na lamang itong nilapitan ng suspect at doon isinagawa ang panghuhold up. Nanlaban naman ang biktima at nagbunsod naman sa suspect para barilin ang naturang Korean national. Sa ngayon ay nasa police custodial facility na ang naarestong suspect at kinasuhan naman ng robbery with homicide. Samantala, nasa 41 naman ng mga persons deprived of liberty o PDL ng Manila City Jail ang pinalaya para makasama na ang kanilang pamilya ngayong Kapaskuhan. Ang nasabing mga inmates ay pinalaya bilang bahagi na rin ng good conduct time allowance at mga isinagawa pang plea bargaining agreements. Habang ang ibang nakalaya matapos na mabasura naman ang kanilang kaso o sila ay napayagang makapagpiyansa. Sasailalim pa ang mga napalayang inmates sa drug dependency examination at drug counseling sa ilalim yan ng Treatment and Rehabilitation Center sa lungsod ng Maynila. Ayon pa sa Manila City Jail na 75% sa mga napalaya ay nakulong dahil yan sa pagkakasangkot na rin na may kinalaman sa iligal na droga.
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi pa humuhupa ang FIFA fever sapagkat may mga malalaking development pa nitong nakalipas na mga araw. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy po ito. At kumuha pa tayo ng mga karagdagang update. Ito naman, kung kanina nakausap natin mula sa Portugal na lumaban nitong nakalipas na mga oras kontra sa Korea. Ito naman, yung mga update mismo doon ho sa venue, doon sa Qatar. No? Kapiling natin ang ating Bombo International News Correspondent mula sa Qatar, si Bombo Terence Buenaflor. Good morning. At sa mga sandaling ito, kumusta na dyan? At anong sitwasyon dito umagang umaga? At syempre, live ka sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Bombo Terence, how are you? Kumusta dyan? Ayun. Magandang umaga. Good morning sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood at nakikinig ng Bombo Radio. Okay. Ito nga pala, Bombo Terence, malapit na yung mabuo yung 32 ng mga kupunan para yan sa knockout stage na itong nagpapatuloy na FIFA World Cup. Kumusta ngayon yung kalagayan dyan? Lalo na itong mga fans na nanonood. Kumusta na ang atmosphere after several games, Bombo Terence? Nako, talagang nagkakagulo, pero yung pagkakagulo naman nila hindi masamang pagkakagulo, nagsasaya sa karsada, nagsasaya sa mga fan zones, and kung makikita nga natin sa mga footage, yung mga videos na napopost sa mga news and social media, ganun din yung pinadala ko sa inyong video, nakitang-kita namin, kagabi yung Tunisia, although hindi sila nanalo or hindi sila papasok sa next round, nagsasaya sila sa karsada dahil nanalo sila against France. Talagang nagsasayaw, nagpapatugtog ng mga instrumento nila. And ganun din after nung laban ng Argentina against Poland. Napakasaya ng mga fans nila, So although alam naman natin yung kabilang panig naman malulungkot naman yung mga natalo, pero yung mga fans ng mga panalong saka yung mga pumasok, talagang nagdidiwang at kahit sa mga metro stations, ang ingay ng mga metro stations kagabi, grabe. At bumabaha ng mga tao. Okay. Mamaya ako na itatanong yung ibang mga issue. Si Bombo Everly may tanong din. Bombo Ever? Yes, Bombo Terence, may mga natanggal na mga kupunan, may mga hindi na rin uusad sa susunod na round. So ano itong magiging next step or gagawin ng mga atleta at mga fans ng naturang mga bansa? Uuwi na ba sila o manonood pa rin sa mga match na susunod, Bombo Terence? Hindi natin masasabi schedules ng bawat isa, Definitely siguro yung may mga time pa para magbakasyon or tumigil dito. Panonoorin pa definitely nila at i-enjoy. Sa tingin ko, as per our experience sa mga nakikita rin natin kahit sa ibang international events, hindi naman agad nag-uuwian yung mga talunan na koponan dahil yun yung pa-time din nila para i-enjoy yung tourism dito, yung atmosphere, saka yung hospitality ng Qatar. Although nung nakaraan nga sa atin, kung natatandaan natin yung sa Japan ba yun, yung F20, yung Olympics, 2020 plus 1 natin. Nag-uuwian yung mga natapos ng because of the COVID restrictions. Ngayon medyo niluwagan na natin yung COVID restrictions sa mga iba't ibang bansa, katulad din dito sa Qatar. So definitely yung iba diyan na may libre pa matitigil pa yan dito sa at i-enjoy nila yung buong festivities at tong tournament ng FIFA World Cup. Okay. Maraming nagtatanong, Bombo Terence, dahil pagkatapos ng mga match ng football dyan, saan sila usually pumupunta kapag gusto nilang mamasyal? May mga ino-offer din ba dyan, mga magagandang tourist destination? Hindi lamang kasi yung FIFA yung focus ng iba. May mga nakikita kami mga litrato na lumalabas, pati yung mga pinapadala mo dito. Yung mga organizers naman, may mga ino-offer ba sila na ibang mga pupuntahan ng FIFA World Cup fans
fans maliban dyan mismo sa mga venue, mga stadium, Bombo Terence? Yan, of course, bukod sa mga modern structures, architectures, and modern facilities na makikita nila dito sa Qatar, yung nagagandahan mga buildings sa kanilang West Bay skyline nga kung tinatawag, may enjoy nila yung Corniche, which is very attracting sa mga turista dahil ito ay parang half moon na shape na bay. Wow. Na pwede kang mag-jogging, pwede mag-enjoy. Ginawa nga to kasama siya sa kaduktong siya ng fan zone. So yung mga fans na walang ticket, pwedeng doon sila. Tapos kalapit nila yung fan zones doon sa mga fans na meron ng mga ticket holders. And of course, ma-enjoy nila yung Qatari hospitality and yung historical places nila. Yes. Katulad nung yung mga naipakita ko sa inyo, no, 'di ba, yung Souk Waqif, yung tinatawag nilang standing souk or Iranian souk. Dahil ito yung the oldest market dito na preserve talaga nila, and hanggang ngayon pinupuntahan ng mga turista. And of course yung mga sand bashing, sa mga sand dunes, yung alam mo na kung mga napapanood niyo sa mga pelikula, 'di ba, yung mga 4x4 na vehicles sa sand bashing sa mga bundok-bundok na buhangin, and yung mga camping din across the desert. And marami pang iba. Marami na dito kasi attractions, yung mga modern rides, modern yung mga parang mga sa atin, 'di ba, yung mga splash islands, and ano pa ba yung sikat sa Laguna na isa na Enchanted Kingdom, So yung parang mas modern pa sa mga ganung facilities, dadayuhin din ng mga tao. Sige. Bombo Ever? Okay, magdadalawang linggo na ito mula nang nag-start itong FIFA World Cup. Wala pa ba diyang naitatala na mga aberya naman so far sa mga events, sa mga transportasyon, sa mga hotel, at kagaya na lamang nung pagbili ng mga ticket para manood dyan sa FIFA match, Bombo Terence? Wala naman kaming nabalita ang nagkagulo sa ticketing or bookings, and ganoon din sa mga matches kasi kung makikita natin, tingnan mo yung calendar ng matches hanggang December 18 sa finals, nakalagay na talaga, naka-planchado na yung mga schedules, and nakaset na talaga kung anong oras, kung saan stadiums, and yung mga volunteers na ginagamit dyan, nagkaroon na sila ng maraming dry runs nung bago pa mag-FIFA, and alam nila yung mga definite assignments nila. Ganon din yung mga transportations, yung mga buses, and yung sinasabi ko dati, 'di ba, yung nung nakaraan yung electric buses nila. Nakailang linggo yan na nagkaroon ng dry run, na tumatakbo sila to and fro the stadiums and the connecting metro links, saka yung mga accommodation or yung mga area na pagpipick up ng mga fans. So may mga oras yon na talagang nakasynchronize sila, and ganun yung ginawa sa preparasyon bago itong magsimula nung November 20 at mangyayari hanggang December 18, which is actually not only the finals but also the Qatar National Day, Okay, sige. Marami pa sana akong itatanong, kaya lang, marami pa rin tayong mga iba pang balita. With that, maraming salamat sa oras na ibinigay mo sa Bombo Radio Philippines, Bombo International News Correspondent Terence Buenaflor. Thank you so much. Good morning. Marami ring salamat sa inyo, at mabuhay ang Bombo Radio, and mabuhay ang Pilipinas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International News Correspondent direkta mula ho doon sa Qatar, kaugnay ho ng FIFA World Cup 2022.
Samantala, binuksan na nga ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang aplikasyon para sa special permits sa additional bus units na babiyahe ngayong panahon ng holiday season. At ayon nga kay LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board Executive Director Robert Pieg, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para magbigay din ng seguridad sa mga terminals. Inaasahan kasi ng naturang tanggapan na tataas ang bilang ng mga babiyahe pauwi ng mga probinsya at tinatawag nga itong exodus sa mga ganitong panahon. Kaya naman tumutulong na rin ang Metropolitan Manila Development Authority at iba pang local government units. Samantala naman sa iba pang mga balita, kagawaran ng edukasyon sa pamamagitan ng Literacy Coordinating Council pinangasiwaan ang pagbibigay parangal sa mga local government units at non-government organizations. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan mula kay Bombo JC Galvez. Pinangasiwaan umano ng kagawaran ng edukasyon sa pamamagitan ng Literacy Coordinating Council ang pagbibigay parangal sa mga local government units o LGU at non-government organizations o NGO sa pagpapaunlad at pagtataguyod ng edukasyon na may kaugnayan yan sa literasiya sa 2022 National Literacy Awards. Pinangunahan ni na DepEd Undersecretary and Chief of Staff Epimaco V. Densing III, Undersecretary for Curriculum and Instruction Gina Ganong at Pasig City Representative at LCC member Ramon T. Romulo ang paggawad ng parangal sa mga nagwagi. Ngunit bago magsimula ang parangal, nagbigay naman ng mensahe si Vice President and Education Secretary Sara Duterte sa Literacy Coordinating Council dahil sa matagumpay na pagdaraos ng 2022 National Literacy Awards sa bansa. Heto, pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte. My warmest congratulations to the Literacy Coordinating Council on the success of the 2022 National Literacy Awards. Your excitement and optimism for a future that is full of opportunities and progress for the Filipino people is truly commendable. This gathering brings inspiration as you recognize outstanding local government units and non-government organizations and their significant contributions to our national investment on literacy. As we continue to face the new challenges of our ever-changing society, how meaningful it is that we remain connected and steadfast in bringing to the fore the importance of a literate society, highly needed as one of the ways to free the Filipino people from socio-economic constraints and allow them to become assets to nation building. Yan ang bahagi ng payag ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte. Naiuwi ng Kasama Kita sa Barangay Foundation Incorporated mula Region 1 ng unang pwesto sa kategoryang Outstanding Literacy Program para sa kanilang programa na Sustainable Literacy and Livelihood Program o SLLP, ang Conrado and Ladislava Alcantara Foundation Incorporated o CLIFI naman na nakapag-uwi ng second place para sa kanilang Bukas Kaalaman Program o Pagbasa at Pag-unawa para sa kaalaman at kinabukasan. At third place naman ang FSUU o Urian Legal Assistance Program o ULAP para sa kanilang programa na Indigenous Peoples Legal Empowerment and Advancement Project. Kabilang naman sa LGU na nagwagi ng unang pwesto ang Sorsogon City, Sorsogon mula Region 5 para sa Independent Component City category, Butuan City mula Region 13 para sa Highly Urbanized City, Bacnotan sa La Union ng Region 1 para sa first to third class municipality at ang Kauswagan Lanao del Norte na Region 10 para sa kategoryang 4 to 6 class municipality. Samantala, dumalo rin sa programa sina Assistant Secretary for Curriculum and Instruction Alma Rubici Torrio, Bureau of Learning Delivery of BLD Director Laila P. Ariola, Bureau of Alternative Education Chief Education Program Specialist Roderick P. Corpus, National Economic and Development Authority o NEDA Director at LCC member Girly Grace Casimero at Prof. Flora C. Arellano, National Executive Board Member ng Education Network at LCC member. Ang National Literacy Awards 2022 ay isinagawa sa pakikipagtulungan kasamang Schools Division Office at LGU ng Mandaluyong City. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpahayag ang Palasyo Malacanang kaugnay doon sa mga impormasyon na sinasabing nagbitiw na sa pwesto si Presidential Management Staff o PMS Secretary Naida Angping. Ayon kay Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garapil, hiniling ni Angping kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makapaglaan muna ng personal na oras sa sarili at sa kanyang pamilya. Sinabi pa ni Garapil na pumayag din naman ang Pangulo sa naturang kahilingan ni Angping. Hindi naman nilinaw ni Garapil kung resignation ba o leave of absence lamang ang ginawa ng naturang opisyal. Una nang kumalat sa iba't ibang lugar ang impormasyon na si Angping ay magbibitiw at nakatakda umano itong italaga bilang Philippine Ambassador to Portugal. Samantala, tutugunan naman sa susunod na linggo ng Light Rail Transit Authority o LRTA ang kakulangan sa supply ng beep cards. Sinabi ni LRTA Administrator Hernando Cabrera na mayroong i-deliver ang concessionaire at payments na 45,000 beef cards para yan sa Light Rail Transit Line 2. Dahil dito ay matutugunan na ang problema ng kakulangan ng supply ng beep cards. Dagdag pa nito na sa Line 1 pa lamang ay mayroon ng 34,500 sa 70,000 na mga na-deliver habang mayroon namang 59,000 mula yan sa 70,000 na mga beef cards o beep cards ang na-deliver sa Line 3. Magugunit ang inanunsyo ng Department of Transportation noong Hulyo na nagkaroon ng kakulangan ng supply ng beep cards dahil na rin sa walang sapat na supply ng mga chip o mga chip po yan na ginagamit doon sa pag-produce ng beep cards sa buong mundo. Isa rin sa natukoy ni Cabrera na kayang nagkaubusan ng beep card ay dahil na rin yan sa sinamantala ng mga ilang mga scalpers ang kakulangan nito kung saan ibinenta nito sa online na mataas ang presyo ang mga luma at malapit nang mag-expire na mga beep cards. May ilan naman na bumili ng beep cards na mahigit pa sa isa habang ang iba naman ay ginawa nila itong koleksyon. Dahil dito ay plano nila na itaas ang presyo ng beep card mula sa dating 30 pesos para mabigyang halaga ng mga mananakay ng 10 ang nasabing beep cards. Nakatakda namang isailalim sa autopsy ang 8 pang unclaimed remains sa mga labi ng inmates na nasawi sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Nagbigay na ng direktiba ang Department of Justice sa mga otoridad ng Bureau of Corrections hinggil pa rin sa naturang issue. Matatandaan na ilang labi ang natuklasan nga sa naturang piitan na itong nakalipas na mga linggo at ngayon ay pinoproseso na at nailibing na rin ang isa sa 70 unclaimed remains na isang Japanese national sa sementeryo ng National Penitentiary nitong Biyernes. Samantala, nahigitan na ang pre-pandemic level ang volume o dami ng mga sasakyan sa may EDSA kada araw habang papalapit ang Kapaskuhan. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Romando Artes, sumampa na sa 417,000 noong Nobyembre mula sa 405,000 ang bilang ng mga sasakyan sa EDSA kada araw. Ayon pa sa opisyal, naglatag na rin ang ahensya ng preventive measures o mga hakbangin para sa inaasahang pagdami pa ng mga naturang sasakyan doon sa EDSA. Samantala, nilinaw naman ni Artes na ang ilang road projects na sisimulan ngayong araw ay mag-uumpisa yan at isasara ng alas 10 ng gabi at bubuksan din naman sa oras ng alas 5 ng madaling araw upang maiwasan na rin ang mabigat na daloy ng trapiko.
Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga kabombo, update muna tayo doon sa dalawang wanted na kasapi ng notorious na Dawla Islamia dyan sa Soc-Sargen Katiba Group. Ay arestado ho ito sa Pulumulok, South Cotabato. May follow-up report ang Bombo Radio Coronadal. Nasa custody na ngayon ng mga otoridad ang dalawang wanted na kasapi ng notorious na Dawla Islamia Soc-Sargen Katiba Group at may kasong frustrated murder sa isinagawang AFP-PNP Law Enforcement Operation sa Purok 2, Glamang, Pulumulok, South Cotabato. Kinilala ang mga naresto na sina Jerry Pandian, 44 years old, at Yeb Salela, 18 anyos, kapwa residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Nathaniel Villegas, ang Provincial Director ng South Cotabato Police Provincial Office, inihain na ang operating team laban sa dalawa ang arrest warrant at search warrants sa tinutuluyan ng mga ito mula sa Regional Trial Court 11th Judicial Region, Branch 63, Pulumulok, South Cotabato. Nakuha mula sa mga sospek ang iba't ibang high-powered firearms, mga bala at mga kagamitan sa paggawa ng improvised explosive device. Pinaniniwala ang konektado din ng mga ito sa iba't ibang karahasan sa Mindanao, lalo na ang serye ng pamomomba na inugnay sa kanilang grupo. Tinuturing na malaking accomplishment sa mga otoridad ang pagkahuli sa mga most wanted person. Kaugnay nito, inihayag ni Villegas na magpapatuloy ang kanilang pagbabantay sa paligid, lalo na sa darating na holiday season. Hinihikayat din ito ang mga mamamayan na tulungan silang magmatyag at agad na report sa pulisya ang anumang mapansin na kahina-hinala mga individual upang maiwasan ang anumang karahasan. Bilang South Cotabato, Region 12, nanawagan na ang tao dapat tayo ay manatiling disiplinado. Disiplinado pagdating sa pagsunod sa bawat batas na pinapa-implement ng ating gobyerno. Kailangan maging disiplinado tayo sa ating mga health protocols para hindi na natin ma-prolong yung pandemic. So ito naman nasa sa atin na yan. Individually, meron tayong responsibilidad. Dapat yung responsibilidad natin dapat tulong-tulong tayo, magtulungan tayo. And then, tulungan niyo po kami sa PNP na talagang ma-maintain natin yung peace and order dito. Maging vigilant po lahat kasi tayo naman dito sa shared responsibility. Po kakayanin po ng PNP lang na bantayan at maintain ang peace and order without the help of the community, ng ating stakeholders, ng ating local government. Ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Nathaniel Villegas, ang Provincial Director ng South Cotabato Police Provincial Office. At yan ang report mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio, Bombo! Bombo International News. Inilagay ng Ukraine sa mataas na alerto ang kanilang mga embahada at konsulada na nasa ibang mga bansa. Kasunod na rin ito sa serye ng pagbabanta sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sulat na may bomba at mga vandalismo. Nitong nakalipas lamang na araw ay nakatanggap ng package na may laman na parte ng hayop ang mga embahada ng Ukraine sa may Hungary, the Netherlands, Poland, Croatia, Italy, Austria at sa iba pang mga konsulada. Magugunitang noong nakalipas ding araw ay sugatan ng isang empleyado ng Ukraine Embassy sa may Madrid matapos na nakatanggap ang mga ito ng sulat na may laman na bomba. Hanggang sa ngayon ay blanco pa rin ang Ukraine kung sinong grupo ang nasa likod ng nasabing pagbabanta sa kanilang konsulada at embahada.
Samantala, may kondisyon naman na inilatag si Russian President Vladimir Putin para matuloy ang mapayapang pag-uusap sa hiling ng Amerika at Ukraine. Ayon pa kay Putin, napapayag silang humarap para mapayapang paraan ng pag-uusap kapag formal din na kilalanin ng Amerika na bahagi na ng Russia ang mga nakubkob na lugar mula sa Ukraine. Tinutukoy dito ng Russian President ang mga lugar na Luhansk, Donetsk, Kherson at Zaporizhia. Magugunitang iginiit ni US President Joe Biden na ang pagkakaroon ng pag-uusap ay siyang malaking bahagi para matultugan ang gyera sa pagitan niya ng Ukraine at Russia. Bombo Sports News. Mga kupunan na nakausad sa round of 16 ng FIFA World Cup. Nakumpleto na. Alamin natin ang detalye mula kay Bombo Jovino Galang. Nakumpleto na ang mga kupunan na sasabak sa round of 16 sa nagpapatuloy na FIFA World Cup. Magsisimula ngayong araw ang unang pagharap ng USA versus Netherlands mamayang alas 11 ng gabi, habang bukas naman ng alas 3 ng umaga ay maghaharap ang Australia at Argentina. Makakaharap naman ng France ang Poland, ganun din ang England at Senegal, habang ang rank number 24 na Japan ay makakaharap ang rank number 12 na Croatia, at ang rank number 1 na Brazil ay makakaharap ang rank number 28 na South Korea. Magtutuos din ang Morocco at Spain, habang kakaharapin ng Switzerland ang Portugal. Sa mga larong naganap ngayong araw, pinahiya ng South Korea ang Portugal sa score na 2-1 sa kanilang Group H match na ginanap sa Education City. Dominado ng rank number 9 na Portugal hanggang sa huling bahagi ng first half ay doon umarangkada na ang South Korean team. Kahit na natalo ay nasa unang pwesto pa rin ang Portugal, habang pangalawa ang South Korea. Nabigong nakapasok rin sa round of 16 ang Uruguay, kahit na nagwagi sila sa score na 2-0 kontra sa Ghana sa Group H ng FIFA World Cup sa Qatar. Unang nakapagtala ng puntos para sa rank number 14 ang Uruguay sa laban na ginanap sa Al Janoub Stadium. Pagpasok ng second half ay pinilit ng rank number 61 na Ghana na maitabla sa 1-1 ang laro, subalit muling nakapasok ang goal ng Uruguay at tuluyan nang naiwan ang Ghana. Kahit na tinalo ng Cameroon ang Brazil sa score na 1-0 sa Group G match, ay bigo pa rin silang makapasok sa round of 16. Ito ay dahil nasa unang pwesto ang rank number 1 na Brazil sa Group G na mayroong 6 points sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Pasok na rin sa round of 16 ang Switzerland matapos na talunin nila ang Serbia sa score na 3-2 sa Group G match. Naging mabagal ang laro ng rank 21 na Serbia at rank number 15 na Switzerland sa unang half ng laro na ginanap sa Stadium 974. Unang nakapagtala ng goal ang Serbia sa huling bahagi ng first half, at pagpasok ng second half ay makakasunod na naipasok ng tatlong manlalaro ng Swiss team ang kanilang goal. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Ihabol ko lamang ito mga kabombo dahil inanunsyo ng FIBA ang petsa ng pagkakaroon ng draw lots sa mga kalahok sa 2023 Basketball World Cup. Sa ginawang anunsyo ng FIBA na gagawin ang draw lots sa darating na Abril 29 ng susunod na taon, dito yan sa Pilipinas. Malalaman dito mga kabombo kung saan mahahanay ng mga grupo ang 32 mga kupunan na kalahok. Isa kasi ang Pilipinas na napiling host ng Basketball World Cup, kasama na ang bansang Japan at Indonesia. Ang Pilipinas din ang isasagawa ang dalawang group phase venue para sa mga pangunahing programa ng FIBA, at dito rin gaganapin ang final stage. Ilan sa mga aktibidad ay ang National Federation Workshop para sa Abril 30. Magsisimula naman ang FIBA Basketball World Cup mula Agosto 25 hanggang Setyembre 10. Bombo Entertainment News. Ang Binibining Pilipinas International 2021 na si Hannah Arnold nasa bansang Japan na para sa inabangang Miss International pageant. May chika dyan ang Star Fem Baguio.
Nasa bansang Japan na ang pambato ng bansa na si Binibining Pilipinas International 2021, Hannah Arnold. Tuloy na nga ang Miss International pageant na matatanda ang 2 beses na nakansela at dapat ay naganap noong 2020. Ngunit dahil sa COVID-19 pandemic ay naiurong ito noong 2021 at muling inilipat sa 2022. Sa mga ibinahaging larawan ng 26-year-old beauty queen mula Masbate ay makikitang kasama na nito ang mga kandidata mula sa iba't ibang bansa. Samantala, sa una ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Hannah, sinabi nitong matagal man ang kanyang naging paghihintay ay magiging worth it ito dahil para sa Pilipinas ang kanyang gagawing laban. I guess there were times where I was disappointed that, I was ready to be on stage. I was ready to perform after all that training, and then it would be postponed. There was a little bit of frustrations there. I learned to remember that sometimes dreams do take a while, and I think it really helped me be the woman I am today. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas International 2021, Hannah Arnold. Magaganap ang Miss International 2022 pageant sa December 13 sa Tokyo, Japan. Ipapasa na ni Miss International 2019 Siri Thornley Ramwat ng Thailand ang kanyang korona at tatangkaing iuwi ni Arnold ang pampitong Miss International crown ng Pilipinas. Hi Star Nation, this is Hannah Constantino Arnold, your Binibining Filipinas International 2021. And you are listening to Star FM. It's all for you, Buster Radio Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 55 pesos 74 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ang 7 pesos 23 centavos. Ang Singaporean dollar ay may katumbas na 41 pesos 61 centavos. Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 98 centavos at ang euro ay 59 pesos 28 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabobo, ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 22 days to go, bagong araw ng Pasko.
At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Viantedos días ang nabilin, antes ang adlaw sang Pasko. 22 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa matuntunan Bombo Haray Big Time adlaw sang Sabado petsa tras sa bulan na sang Disyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Sabado sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upday kita asalasan wavi media nga atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pungso sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, Bacolod Police Station 1 na preparado na sa paghahatag sang seguridad kag pagbantay para sa pasining programa nga pati kayo nun na buwas sa gabi dira sa may Bacolod City Public Plaza para sa lights on ceremony. Kaya teka na mo na banwa sang mga nagapangitan na subong sang pwede naton malagawan no nga libre lang yabala. Pero teka na may sang gwa niya bala niya sa litrato. Sabang manti maka-unwind kag makabulubanding manadara ang mga magpamilya. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, tapasero arestado sa paglugos o paghimulos sa 17 anyos sang dalagita sa Maya Banwa sang Tuboso. International Labor Organization aminado kaga nagaduso nga dapat iga-review ang ining wage system kay naganubo subong ang balor sa mga mamumugon sa bilog nga Pilipinas, ilabin na para sa mga middle wage earners. Amo gining tuman naman nga apektado subong bisan naganay dako pang imo sweldo apektado man gyapon bangod sa kamahalon sang presyo sang mga nagapangunang nga mga balakron. Ang ginaduso sa International Labor Organization ang dugangan na pagid ang minimum wage para nga makalagas sa pagsaka sa presyo sang mga balaklon. Mayaraman na din sa panumdum sa mga employers ang hindi or ihatag ang 13th month pay. Hindi na kamo magalapaw sa Disyembre 24. Kahit mo na nakabutang sa ton sa niya kasugwan, hindi na kamo maglapaw Disyembre 24 sa paghahatag sa 13th month pay sa inyong mga empleyado. Manginakapod data na karon ng Secretary General sa General Alliance of Workers Association na Mr. Winnie Sancho. Subong about ikadamo gina sa mga nagakumo daw kon mangin Mary paningato na sa niya Christmas kaya isa mo kalibo subong hindi ka gani makapayaw kag makakompleto sang imong Noche Buena kaya sa kamahala sang presyo sang balaklon. Siling sa Department of Trade and Industry mapaigo ang 1,000 sa simple nga Noche Buena. Igo gid no? Igo gid na bakalablaya tinapaya dra kag Ladies Choice mayonnaise igo gid na ya.
Kompleto natin mayara ka na sandwich. Dara parisin na lang tubig para healthy pa no? Amo ni gorong botang balon na sang opisyal sang Department of Trade and Industry. Pero ti syempre basta nagatrilipo ng isa ka pamilya, gusto tagiman niya nga damo yung pagkaon. Bisan wala lang niya palupok, basta damo lang niya pagkaon, galupok bata. Sa mga balita national, dugang santa ka mga priso nga nagkakalamata sa New Bilibid Prison ang ginlubong na kadungan man sa sining panawagan ng hatagan man sa nga disente nga lubong ini mga priso nga nagkakalamata sa nga tinalikdan pagid nga tuig sa may National Penitentiary. Imagine ninyo banwa kung ano kadako nga kwarta sa gobyerno ang nauyang diri kay 44 million doses sang bakuna para sa coronavirus disease ang nauyang langgit. Wala nagamit, nag-expire, mayara sang operational wastage sa Department of Health. Tipila naman ang gasto sa ato na gobyerno para dire. Sa iba na pang mga balitan national, isa ba na subong sa mga ginaistoryahan ang House Bill number 6398 nga mag-establish sa Maharlika Wealth Fund bot sa linggon ang mga ahensya sa gobyerno maka-generate pagida sa dugang revenues pinaagi sa investment sa real and financial assets. However, basi ko mamurududuha mamirdihan naman maputo tikoy naman na dara ang mga miyembro naman kangay nagidlamang sang GSIS, SSS, ang aton nga binayad to banwa kanugon lang. Ti dapat ton-an ni Mayo sa katon nga mga lawmakers. Kaya siling ni Senator Amy Marcos daw may mga apprehension sa konsenadera sa sining ginapropose nga paggatukod sang Maharlika Investment Fund. Pero tayo kadako yung problema sa katon nga mga lawmakers, ang mga waysang hindi ka mo na balaya kadako, balaya kagabugat sa iyang kapuslanan. Ang sektor sa agrikultura, bitutukin nyo na parang malipayon kita tanano. Sa balita international, European Union mag-aupo naman sa G7 powers para nga mag-implementar sa price cap sa Russian crude. Sa balita sa batag sa ginampang, pati magasugod na lason sa karon sa gabi ang round of 16 sa 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Magatubang ay alas 9 karon sa gabi ang USA versus Netherlands. At the same time alas 3 sa buwan sa kagahon magatubang ay ang Argentina kag Australia. Pero tanah karon na pila ka mga team sa diri magasabak para sa round of 16 na Banawa ang matambat ni para makapadayon na sa maya quarterfinals ang mga team ang waya na taktak sa sining competition, the biggest football tournament sa bilog nga kalibutan. I-check na naton with Bombo Zaldi Foro II. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. On 7 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginariman nato ng ato na sila mga entries unders para sa weekend number 2 sang 1-2 Panalo Part 21 na promo. Magabato na kita sa inyong mga entries. Tubda alas 12 karon na sa Udo. Alas 12 karon na sa Udo. Pero para na rin sa mga magahulog sa entries sa Dream mismo sa studio sa Bombo Radio Bacolod. Kaya sa mga drop boxes naton diri sa may kabanuanghanan sa probinsya and sa mga tiyangge diri sa syudad sa Bacolod. So nakolekta na kahapon. So kung gusto ninyo maglagas para sa aton nga weekend number 2 sa aton nga mga entry senders, kindly visit sa aton na suning studio kagad rin na kamuhulog para hasta alas 12 karon sa Udo ma-include naton sa Lunes. Sa daily draw naton for the weekend number 2 ang inyong entries kay tinakahingagaw sa ato ng deadline para sa pagbaton sa inyong mga entries. Bombo Mike lang ko ganing ka doon ng double.
Sige. Alas 12 karon na sa utong ato na sa nga deadline. Kanamo kita diri sa mga sponsors nga man magamitan ninyo bilang proof of purchase sa Banwa. Anda sa sulod ang proof of purchase ibutang nga dira sulat sa sugwa sa nga puting sobre sa upper left portion ang imong ngalan, complete address, ang imong edad, ang contact number, ang ngalan sang proof of purchase, week number 2 kita, and then ang imong signature ni gida pagkalipatan. Sa out of town kung magahulog ka mo subong Sabado, ibutang na ninyo dira is week number 3. Kaya natipon na nato ng yun nga mga entries sa kahapon para sa week number 2. Sa lower right portion, sulatan sang 1-2 Panalo, part 21 promo. Care of Bombo Radio Bacolod. Again, isulatan ninyo 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio 1 Star FM. Care of Bombo Radio Bacolod. Kanamo diri sa mga sponsors nga man magamitan ninyo sa paghulog sa inyo sining mga entries. Amo ni magamitan ninyo nga mga proof of purchase. Yara Banwa ang Ladies' Choice Mayonnaise. Back reunion na with one and only love. Kaya ti subong bisan na solo sandwich lang diri importante nga ti ululupo ng pamilya mo no. Ang yun darang ka-partner Ladies' Choice Mayonnaise. Isa lamang ka empty stand-up pouch o na sa sachet o label sang mayonnaise o na sandwich spread sang Ladies' Choice. Amo na kompleto na. So mayra ka na sang isa ka entry. Siyempre, yaragid ang paborito sang halos sa kalabanan kag kanamo gadya. Tanan gani guro kita pangapi. Magluwas na nga dira sa mga pregnant o kundo medyo nagalikaw. Pero ti siya gusto naton pagsikaya kag way na tuyo, no? Yaragid ang Nescafe, bangon na with Nescafe. Duwagid lamang ang kaamte sa sachet ko sang Nescafe Creamy White at 29 grams o kon Nescafe Original 26 grams o kon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa na siya ka-entry. Pero kung ang inyong gamiton is Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, isa lang na ka-empty sachet ang ato ng kinahanglan. Pero kung gamiton ninyo is Nescafe Classic nga 2 grams, tatlo ka-empty stick o kung pack sin na. Siyempre, ang ato na sining mga ka-partners sa pag-organize na to na sa mga gamit sa balay. At sa imatay, mga maglabada ka muna dira, butangan ninyo tubig. Yaragin ang Orocan. Bangod sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kagagubon man ang aton pensar, no? Kung kagagilinuubon man ang sulod sa balay na to na bala. So, importante kaya organized. Bisan jutay lang na actually nami gani mga minimalist balang mga puloy-an. So nami gid nabutang naton sa husto nga aton nga mga gamit. Ang butang ninyo sa puting sobre isa gid lamang ka product sticker kay sa mga produkto sang Orocan manakatapik ka na dira nga sticker amo nang inyong kakason. Ayan natin sa matay magbayad ka mo sa cashier atagan ka mo sang coupon sang Orocan atagan ka mo sang coupon nga nakasulat dira ang tanan nga title sa mga promo sang Bombo Radio. Isa gid lamang ka sticker kag isa man ka coupon, isa ka sticker or isa ka coupon ang inyo sini nga isulod sa sobre para nga makahimo sang isa ka entry. Sa ato na sa mga kusina, hindi ganyan siya madula ang Silver Swan sukang puti sarap asim. Isa gid lamang ka empty sana pouch o kon sa sachet o kon label sang Silver Swan vinegar ang inyong kinahanglan. Mapaksiwa ka mo dira magadobo magaling nga perfect banwa nga iasloma ninyo ilanggawan ninyo Silver Swan na sukang puti. Kung ikaw nagaplano nga magbakal o kan magpranda sa alahas, magabisita na sa R. Florati Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa gid lamang ka coupon ang kinahanglan ninyo kay magpranda kamo kan magbakal sa alahas sa R. Florati Pawn Shop and Jewelry, hatagan kamo sa isa ka coupon per 100 pesos. So again, kung kamo nagpranda dira valor 12,000 o kung nagbakal man kamo valor 12,000, mera kamo sang 120 ka mga coupon from R. Florati Pawn Shop and Jewelry, makahimo naman kamo 120 ka mga entries.
Para sa supplement sa lawas, sa Yarang Panyawan, basta said marketing tatak magaling. Kinahanglan nimo isa ka empty blister pa o kan banig sang Panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kan Panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Sa kada Lunes, tubtob Sabado kita or Biyernes rather kita ang nagpili sa ato na sining mga taga-daog sa ato nga daily draw nga nagabaton na sang 1,000 ka pesos nga balor sang papremyo, 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods. Ina siya nabutanga sa balde sang oro. Kanang ato na sa mga winner mayroon sang maka oras parang makaklaim sang inyong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio halin sang inlawag ang imong ngalan. So kung hindi ka makaabot diri sa sulod sang maka oras bawion nato ng imong premyo iga forfeit na naton mapili kita sang replacement sa imo through the supervision sang aton nga FDA representative. So kung kamo naghulog ka sang entry sa magpamatigid sa 630 kHz so kung sa Facebook Live and then sa aton nga YouTube channel kaya para makahimo sa kamoderadayon makadalikyat diri sa istasyon para nga mag-claim sa inyong premyo kaya rin nagid ang inyo yung mga premyo kang winner sini ang premyo sa aton sa mga promo ang premyo ang nagahulata sa winner. Sa ato nga grand draw sa Enero 21 tuig 2023 magapili ang Bombo Radio Philippines sang 4 ka mga regional prize winners nga magabaton isang tag 50,000 pesos. Isa sa Luzon, isa sa National Capital Region, isa sa Visayas, at isa sa Mindanao. Kaga syempre magadugang na naman sa Bombo Millionaires Club nga magabaton sang 1 million pesos. Gani ano pang nyo sa naginahulata paspasipahang paghulog sa entries sa aton sa nga promo diri sa 1-2 Panalo part 21 ng Bombo Radio 1 Star FM araw-araw balde-baldeng papremyo na maya cash siyahan pa. Masobra sa 6 milyon na pesos ang mga premyo ay panagtag sang Bombo Radio Philippines sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kating ato na sila sekreto diri, the more entries you send, the bigger chances of winning. Just and 12 minutos sa nakalikan sa taknang alas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang International Labor Organization nagpahayag bagod sang inflation naganubo pagid ang purchasing power sang middle class amo man mga nagaigo sa low income households sa bilog kalibutan hindi lamang diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa mga ilagin na rekomendar kung pwede mo man lang mapasakaan pagid ang sweldo para nga makalagas sa diri sa inflation. Pero ang iba naman ang ilayang argumento bisan hindi lang niya mo nakadakong sweldo basta barato lang ang balaklon kay subong ang ginsaka sa aton nga sweldo kulang pa. Kulang pa ganin tabon no sa ginsaka sa nga presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. Mabakal ka subong Noche Buena products ang imo na nga isa ka libo susperte kahawan ang imo nga cart mo. Istoryahan nato na sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa 33 minutos sa nagaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik ka na sa atin sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Ginpahayag sang Department of Trade and Industry. Hindi na kuno nila pag-aprobahan ang hirit, ang hingyo sa mga manufacturers nga dugang sa presyo sang basic commodities hasta matapos ang subong nga bulan. Botang balon, ang masunod ng price hike kung pag-adjust sa bidera sa may suggested retail price sa bulan na sang Enero. Sa sunod ng tuig, bulan na sang Enero, tibasya mo naman ni ang magasugata sa aton na banwa kay ipaiway anay sa Department of Trade and Industry ang pag-approve sa hingyo sa mga manufacturers nga kung na pwede patasan nila ang presyo kay mayara sang ining pagmahal manabi sa mga raw materials. Suno kay DTI spokesperson Ruth Castelo. After New Year, mga early next year or early in the first quarter, sa katayo gagalaw ng presyo para rin this way, nakakaalalay tayo sa consumers ng basic necessities and prime commodities di pa muna gagalaw dahil ang Noche Buena products gumalaw na. I think bulan pa sa Oktubre, nga naprobahan kagin pagwas ang DTI ang ining bag-o bala nga suggested retail price para sa Noche Buena products. Amo nga kamahala gid sa bungkol pwede mamata-mata naton antay sa Disyembre 24 mas mayo gid kung may sulo sa bracket adara. However, tingiban na to, naginasalig ka naman lang ang ining mga kaayuhan mo, no? Ang mga kaayuhan na balang mabaton ay labi na sugod Disyembre 15. Pasaka, basta nilagay niya maglapaw Disyembre 24, kahit mo na nakabutang sa ato na sa niya kasuguan ang paghatag sang 30th month pay, hindi lagi niya maglapaw Disyembre 24. Ang paglantaw sang Bomumike, paling ko ganin Bomumike. Ang paglantaw din sang DTI nga makaya sang mga Pilipino nga maghanda para sa Noche Buena. So para sa pamilya, for example, nga may 4 ka mga miyembro o kon 5, maigo man. O, nag-compute sila. Kahit pa paano, 1,000 pesos will be good for one family na merong Noche Buena products na idalagay sa lamesa. So, kung lang tawon na ton, mayroon ka bidera fruit cocktail, may spaghetti with sauce, cheese, ham, may mga giniling nga ka bidera. Ini, digid ko no maglapaw, abe sa 1,000. Sa 1,000, pero kung subong, ganahimo na lang ni ganing meme sa Facebook, bala. Ang pagbakal nimo sang Noche Buena products, kay 1,000 ang bulubanta mo sa presyo, sa ngara sa cart mo, ay so sang cart mo no, pwede pa badiskuhan mo. Sabi sa nila nga, pwede pa badiskuhan ng mga cart kaya so sperte pa ya kaliguwa. Siling sa International Labor Organization Banwa, apektado sang inflation. Pagsaka sang presyo sa mga balaklon kag serbisyo,
ang purchasing power sang middle class kag nagaigo sa low-income households ang ining pagmahal sang presyo sang balaklon. Sa Global Wage Report 2022 to 2023 sa International Labor Organization, the impact of inflation and COVID-19 on wages and purchasing power dari nakita banwa nga bangod sa kamahalon sang presyo sang balaklon perte lang gid niya kakulaw sang aton nga kwarta. Kagamay lang gid sang iyang value. So ginaduso nila kung pwede ma-review kag madugong-dugangan ang salary para nga makalagas man kita diri sa presyo sang mga balaklon. However, magsaka ang presyo, mahal naman ang serbisyo sa sining mga inaobrahan sa mga empleyado. Pagkadto naton sa merkado, ang 50 pesos nga gindugang sa aton nga sweldo kada adlaw. When ikaw dira for example, minimum wage earner, hindi na gani ka trespasser to sa ginasaka sang imo nga balaklon sa merkado ilabi na ya pagkaon. Yan sa piya kalinyang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Advance Merry Christmas. Bisan siling sang imbanti do taguro Merry. Sinempro advance Merry Christmas, Sir Winnie. Ito yun, no, Bombo Erlin mayong aga. Labi naging sa itong mga nagpagmati sa mga workers mga nagamonitor sa imo programa. Ginalaw ba nato na subong Sir Mary man gyapon no? Importante. Buhi ilang kita bala sir. Bisan nila gina mo na kanamo mga Noche Buena nato nang masaluhan pero importante mayara sa lamesa. Siling diri sir sa International Labor Organization apektado gid subong nga mga minimum wage earners, mga manubo bala ang ilayang sweldo. Pero bisan pag niya above minimum ka gaaray ka man gyapon sa presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon. Ang hambal sang Department of Labor and Employment, they will review kung bala kinang lando na giban nga sakaan ng sweldo next year. Anong views ni mo dere, Sir Winnie? Well, at the first place, it is a global phenomena, no? Because wages cannot face, it could not cope up with inflation, no? Siling sang ILO, mga 9%, no? Ang epekto sinis sa aton nga sweldo, no? Kung i-apply pa diri sa aton, siguro sa Western Visayas, magsiling ka 9% ang mabuhing sa aton sweldo, mga more or less, mga 40 pesos, 50 centavos. Sugangan sa inflation nga 7.7, matupa na siya mga 34 pesos and 65 centavos. Ang butsing ganon, ang mabuhing sa aton sweldo is 75 pesos and 15 centavos every day. So, ang buting ganon, imbes na makakuha kita sa 11,700 na sweldo kada bulan, ang makuha ta lang is about 9,747. Karon kung dili pa din basihan niya sa aton lang yung sang gobyerno nga estimate na ang 1 peso kuno is only 85 centavos, ang buting ganon sa kada adlaw, kakadulaan ang mamumugo na sang 67 pesos and 50 centavos per day. So kung i-times mo niya 26 mo Berlin, that would be 1,765. So 11,700, which is the minimum wage every month, minus 1,755 equals 9,945. So hindi siya malayo, no? Sa ILO nga 9,747. So, buti gano'n na, this is alarming, no? Kamanti kadamo sa mga faktor, no? Luwas ang natawag lang nato na ding inflation, no? Tribligid yan pagtimbuok sa mga presyo, no? It is even projected kung Berlin yan, inflation will climb up to from 7.7, nalabot ni sa 8.2%, no? As we enter the new year. So, busin ganun, ining taklaron ko tama, no? Kadua, ang aton food security is in danger. Why? So, ang gagwa sa Bumbong Berlin daw na mo kita nga import liberalization scheme bala, ka-import sang karne, ka-import kita bugas, ka-import sang kalamay. So, this would kill the local industry. Paano ang mga paano karon ang mga lokal nga mamumugon? Ang ila sinang palangabuhian, no? So ang ini nga mga nga mga hitabo, no?
nagabutong pagid sa mamumugo, no? Isa pa, ining excessive na increase sa rate of electricity. Yes. Nagabutong man eh. Correct. Nagabutong man eh sa income ng workers, and looming ahead, no, is the implementation of the public utility vehicle modernization program. You can just imagine, Bong Berlin, thousands of traditional jeepney drivers and small-time jeepney operators would be displaced. Ang mga workers niya, dili lang sa atin sa Bacolod, butang mo na, di conservative estimate is 3,000. Di ko na tuturong din nila nga implement nila sa March, kaya mo na madulaan sa trabaho eh. Ang ilaya pamilya, paano na karon. What I'm trying to say is, there are events, no, in the future that would exacerbate the situation. Sir Winnie. It is already worsening. Yes. Sir Winnie, kay kung nagidadusod diri nga pasakaan ng sweldo bangod sa kamalon sa nga presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon, hindi man gyapon abi sa makatrespaser ang ginsaka sa sweldo naton mo. Pagabot mo sa merkado, mahal man nga gyapon. Ang resulta naman galing kung magpasaka diri sa minimum wage, bawayon man lang gyapon sa mga employers sa cost bala sir sang service nila or ila man nga produkto. Amo man gyapon. Sir Winnie? That's correct, no? Although I am a labor advocate, no? But at this point in time, Bong Berlin, kung iduso mo gid niya, kasi nga, may December, January, mapos ka gid ang waiting. Look at our economy. Unta-unta na yan, naka-recover na lang economy, ta? Damo pa sa mga kumpanya, in fairness, ha? Damo pa sa mga kumpanya na wala pa ganyan naka-recover. Ikadua, kung iduso, tagid ang number ni mo, isakto na. Whatever increase we will get will be negated by inflation. Si Kwan man na diapon, ipasa man na diapon sa Kwan, sa tawag ni, ipasa man na diapon sa mga consumers, no? So, tani, ang maayo dira Bong Berlin, ulat-ulatong talanganay, no? Nga, kanante may one year pa nga hindi ka makafile sa wage increase mo kay sang June 5 lang to. 2022 ang atong increase na 55 pesos. But anyway, 55 ang increase ng dula sa ito ni 67. So, short pa kita, no? So, ako it is my opinion, ha? Na hindi anay pag idisusubong kay alang-alang, no? December nga daan, Bong Berlin, damo pa sila daan ng management, no? 13 months, correct, sir. 14 months, and all of those benefits. So, nga hindi abing ulaton talang anay no kung ano ang mga development. Although we admit, no, that there is an urgent need for wage increase, no, but may mga grupos na nilaya Bong Berlin na ang ilaya tayada ang isa ka grupo 1,118 pesos per day. This is about 29,000. Ang isa man niya ka grupo nagasiling 33,000 per month, no, which is about something amo man siya 1,000 plus, no. Sa kuya, experience siya ko sa labor sector mo di siya side, mga 26 years na mo ang akong pangalagad. So mga 30 plus na di sa pangkabilugan. Si Bong Berlin, suntok sa buwan na iya, magsiling ka nga 1,000 ang adlaw may mga pangayoon. Ano sa Luzon ta gani, magkakuha 55 pesos. Amo na Bong Berlin, pinakamataas nakuha natin 55 pesos. So, I cannot imagine, no, for all intents and purposes, na magkakuha kita ng 1,000 pesos per day. Although, I must admit that the salaries of the workers are deteriorating, the real value deteriorating, despite the fact that the prices of basic goods and services are going up. Sir Winnie, ano gani sir ang aton pagsulundan sa paghingyo isang wage increase? 1 year sir, no, after nga take effect ang bag-o nga wage order, hindi pwede maka-file sang petisyon. Ano gani sir? Yes, you cannot disturb the issued wage order na gin-issue sang June 2022 unless there is what we call a supervening condition. Kung mag-feeling ka nga supervening condition, sa tutod lang may arabi diya supervening condition to bungi, no? Kung mo nga i-evaluate. Ang pamangkot sinada, kung naprubahan bala sa gobyerno o kung sa WPC, na indeed may supervening condition. Granting for the sake of argument, no? Na may supervening condition
babalik ako sa akong pamangkot. Can our economy absorb the increase? Kung hindi, bumbuilin, kung hindi maka-absorb, kung yung buhay, economy will collapse. Oo. Kung mag-collapse ang economy, kadang processing powers, ang workers, sino masuffer? Tanan-tanan. Oo. Tanan-tanan, both labor and management. So nga, kung niya kinanglan word of caution ng anay, no? Hindi pala natin pag dali-dalion, patapuson talaga ng Disyembre, and then we will go back to the table, kada we will evaluate what should take kadamo sa factor din site na kon, nagkuhan sa ato ng ekonomiya, Bumbuilin, natulog kadalom. Oo. Kay man sir, kung nubo lang tani balang presyo sa aton pagkaon, siguro makabawi-bawi because pwede ta na iya mapaiway ang iban nga mga balaklon ta like mga wants lang bala nato ni sir. Bayo, abidara sapato, soldo ti needs naman na siya. Pero kung nubo taning presyo sang pagkaon, hindi gid kita ya matamaan bala. Amo na dapat mo sa gobyerno, labi na din sa Department of Agriculture. Kasali kita import sa kuanman sa mga isda. Oo. Kung nakasit kami, kaya kung mag-import kita sa isda halin sa China, hindi mo na ito galing sa China, dali mo na sa West Philippine Sea. So ang buwas na blakwa, o nila atong da isda sa West Philippine Sea, kagibaligya man sa aton. No, daw binatungtog la kita, no? So in the process, amo na yung unahon, food security. Oo. Kaya kung isakto ng kwento nimo, ang pinaka-importante nga bahin sang economic system is the food, no? Pagkaon. Kaya nakadto da sa akon lang 70 to 80% yan nagkakadto sa pagkaon mo. Yes. Wala na sing para sa ibanda. See, how can we secure, no, the food security of the nation so much so that the people will not go hungry, and at the same time, ang ilang sweldo makaigo gyapon, no, sa pagbakal sang kinahanglanon sang ilang pamilya, no. Indeed, madulo mga atong pananawan, pero sa likod sinaya ako nagapati ang espiritu sang Christmas ara na Japon, we have to live within our means, no. Correct. Hindi na ta maghandong pagid sang pagid ng mga hindi na magutang sir. Correct. Para makanoche buena. Hindi na ta pagsali pang utang, ito pagkatapos ng tuwid may utang naman tano, hindi ko lang i-plastar ta na lang ang aton malamutan, no. We have to be content with what we have. Ina kung mahimo naton, I think it would help the economic recession that we are facing now. Kung tinapay lang dira kag bihon masarangan ta so okay lang na. Importante nga why lang kita balang pangutang kay kamahal interes subong nga daan mangutang kaw. Yes, Bumbuilin, kita mo sa mga squatter na pag dali na lang medyanot. Bit-bit na lang ng slayas ang 6 drinks na family size. Tapos may tinapay, usay na kuan na pansit dati. Kalaman. Happy naman sila, no? It is the spirit, no? And not the abundance, no? Ano naman na ang abundance kung pagkatapos ng 2022, taon ko sang utang mo 2023, kundi that would be a blow to our economic existence. Imagine mo subong sir, amo na sa lingkod ginabalangan dapat matutukan gid ang agriculture kay ang Bombay subong sir, imagine mo 300 ang kada kilo sus. Kung mangayo ka regalo subong yung Bombay na lang iparigalo mo kay baka no ka 300 ang bilis ang kada kilo. The most expensive Bombay in the world, ang aton diri nga kwan. Nagamo siya na ako yan nagapati, 20 no? Sir, 20 kada isa subong nga Bombay. May ara nga kuan na hindi kayo magpati sa personal ning opinion, wag kayo nagapati sa supply and demand nga nambal nila na. Somebody is gaming the market. Ang buti ganon, may market abuse na gina-manipulate nila kung paano matago ini ang mga supply para nga magmahal. May ara na mga manipulator mo, especially at this time. Pwede kapati sang supply and demand kadamo sang talamnan di sang Sigas Bombay sa Pilipinas, you know. So hindi ba nabi kita sir makapati nga mayroon sang shortage kay kwarta taman lang yung ginakulang sa Bombay mo. Kadamo man yan sa nag-aabot sa merkado.
Correct. You can imagine, there was even a time, I think several months ago, ang mga kamatis, yan pinangabuhi na lang to, no? Sulubra bala, kan hindi na magkwanda na perde na. I think it is the management of our resources and the fiscal management also of our resources nga ang tutukan di ko na kulang yung pambalon ining DA mo Department of Agriculture and all the related agencies in order to save the Filipino people from the quagmire of poverty because of the escalating prices countered by the lowering of the wages of the workers. Oo. Sige, so medyo hugot-hugot gini kita danay pa ha. Anyway, amo na ganyan balmonso ko na maigwan sang kwartata ti amo lang na danay. Kung mag okay naman sunod tuwig at bawi-bawi naman na kita. Sir Winnie, salamat agad sir sa time ni mo diri sa Bamaradyo Bacolod dahil sa liwat mayong aga, sir. Thank you, Bomber, and good morning. Madamong nga salamat kay Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Kaya mo na, kung nasa bagay, meron man isang punto nga pahayag sa Department of Trade and Industry kay sama lang na sila sa monitoring mo. Hindi ba niya siling niya nga maka-compel ang Department of Trade and Industry sa mga nagabaligya o kung sa mga negosyante nga sa stalang dire nga mo nang inyo yung presyo sama lang sa monitoring sama lang sa pagpagwasang suggested retail price o man ganin sa mga price freeze bisan pag ganing nga kita sa idalob sang state of calamity tinaga lang na yung price freeze ba no dira pag ganin nagasaka ang presyo kay ang ang realidad mas madamo ang magabakal lansang sang galvanized iron sang tape sang kumanganan no pagginadira ti ang ilaya nati ngalitan natin kay tawo mabakal gid bisan nangutang para sila mabakal gid sila gyapon sang aton nga ginabaligya ang mga price freeze ganaya why na yan tinaga lang na yan why na yan nagakatabo sa totoong buhay di ba? May natod sa monitoring ang Department of Trade and Industry. Pero kung maglapaw sinadara, why man sila nga biyang pasabata nila, mapinahan ini sila. Ang importante man lang ati makamonitor abaning presyohan na sa bungo. Ti kung maglapaw, ano dayon? Abo nang pamangkot naton. Teng ilaman niya nga panindugan is agang suggestion nila. Kuan man lang ni nila. Mga ng panugyan sa aton bala. Kung pwede tuwad mapaigo ang 1,000. Kung nasa bagay, mapaigo mo pagigani 500, mas bayo pagid. Importante lang nga nga malipayo ng magpamilya, nagadungan sa pagkaon, no? Dungan sa pagkaon sa isa lang kalamesa, kay man kon kaysa why na gani ang isa makuha ng kanon, tubang sa TV. Ang isa makuha man kanon, kadto siya kwarto, kami ginaubra. Pilan na lang pagkaon na lang habilin sa lamesa. Bisan gamay lang na pagkaon na tuntuod, at least bisan paano, dungan kita nagakalalaon. Makaistorya na dara, makakulukadlaw ka da, makabutsyag ka man niya sang imong mga natabo sa imo, nagligad ka mga inadlaw to, kag mabatian sang the rest of the members of the family. Ti subong sa kamahalon sang presyo sang tanan, standby Bombo Gracelyn Labaton. Ang mahimo na lang naton diri pa iguiguon ta na lang. Kung ano lang dira available nga budget naton sa bulsa, amo na paiguon naton, hindi na kamo magpangutang, mas mayo hindi kita magpangutang, hindi pa giprenda ang 13th month pay. Because sa mo na lang time ninyo para ma-enjoy ang 13th month pay. Mabakal nimo na dira kun ano gid ang pinakakinanglandon, Bomo Mike, no? Lain gid siya kun ara sa imo nga 13th month pay. Kung pwede man lang mapaiway atong gastuhan ninyo kun tani sang ginprenda mo nga 13th month pay, mas mayo gid mapaiway naton. Kung imo dira budget for the Noche Buena 2,000, paiguon na lang. Kung hindi magbaka, kung hindi na magway na inog bakal, palupok, hindi na magpangutang kay paglupok sina way na mo kwarta. Importante man lang may kita ginakaon May ginahamal kita bla sa
celebrar naton sa nga Pasko kag anyway nga sa Christmas hindi man lang niya sa padamo-damo na sa Noche Buena dire. No? Hindi man na sa padamo-damo sang nagatungtong dira sa ibabaw sa aton nga lamesa. Importante nagainistoryahanay ka nagahirupay. Kamu nga magpamilya kita tanan. Hindi yang bago ka lang simbato nang libak. Nang libak ka naman. Bato-bato sa langit, bala ka mo ng mga ngakig ka mo. Kaya iba niya nga, sus, kompletohon niya ganayang iyang simbang gabi. Simbang gabi, may Domingo pagin, masimba. Pero pag puli sinaga, pinamuyayaw naman to sa balay, no? May mga klala ka mo sina. Damongin sa mga guilty, dara. Tidason, ang aton masarangan na mo lang na. May kaintindi man ang tanan because sino man ang abisubong wala nagagunto. Bisan ng imo sweldo subong 40,000, 50,000 pasaka. Pwede ka kabalo mag-budget subong lumpiga kagid. Pero teka mahal isang presyo sa mga balaklon. Mahal ang aton nga bills, mahal ang aton power rate, mahal ang water rate, mahal ang bayaran mo sa internet, sa kung mga nano, pag inandara, mga utang kapag mga cellphone. Kung kagana, cellphone na ta, okay lang na. Importante makatext sa makatawag, araw. Buy-in na nga mga inang upgraded, ganang mga cellphone na ya kay kuno tangon mo man lang, why mo pa na impasan na to, mayara naman bago na naman ang model. Te subong kung pwede pa man lang gata ni matutukan pagid sa aton sa gobyerno ang sektor sa agrikultura because mapaiway na yung mga bayo nga na mga sapatos, mga bag, mga make-up da, momomes, no? Mga kunano da, mga lagaw-lagaw nga na pwede tanay mapaiway Pero pagkaon na tayo, hindi pwede yung sus, kagwapa sa imo, kari nagukrok imo yung tiyan. Kagini kagin magwapa, ako na gutom ka. No? Paano ka mangin gwapa, gutom ka man? So, abo ang dako, actually siguro mga 1/2 or 3/4 ang sweldo na to, nagkakadto sa pagkaon So, ang isa mo kakilo nga bombay, 300. Isa mo kakilo nga baboy, 300, 280. Ang imong marot, 240, 260. Te, paano mo nabi mapaigo? Maggasakang sweldo, mapataas naman to ang mga employers. Sang presyo, sang goods nila nga ginabaligya, o kung sang service man niya nga ilang nga gina-offer. Because ang bottom line na ginadari, kung barato taning presyo sang aton nga pagkaon, mapaigo, tagin na iya. Kati sang una, gabay man gani ang sweldo sang kalabanan. Hindi pa nga naman yung 450 balaong ang minimum wage. Pero ito sa paigo mo yan, kati kabarato, kag may tagpulo pato ganing sudan to. Subong pinakabarato, pinakadubo nga presyo sang sudan kung magkaon na kamo sa mga restaurant. Inang 25, 30. Tinagdoble. Sang una yan, gani makabakal ka pa ya 5, galing kati sang una tutuod. Sang una to siya. Mga years ago, mga 7 years, pwede ka ngayon, meron ko din balong, may mabakal ko dana yung sabaw, pwede ka lang makahambal ng pulo lang ako, 5. Subong, makabakal ka sana, hindi. Bisan pa galing sabaw, subong, kanabaligya. Hindi ko sa bagay, may sabor ba ng sabaw mo, no? Ang gingastuhan niya, para sa mo nga pagkaon, nara naman na sa sabaw. Pero timayo, ginako nagpahulog kamo sa gantry sa 1-2 panalo part 21 na promo. At least meron kamo sa PNP yan na dara. Amo na silingko. Kung na maiguan sa katono sa nga Noche Buena, isa kalibo lang, 500. Bakal kamo sang Ladies Choice Mayonnaise. Ipares ninyo dara sa loaf of bread. Bati pa kwana. Sampat na sampatan ng inyo sa nga Noche Buena. Adugangan na lang na dara bihon. Magdaog ka pagida kamo sa aton sa nga promo. Sa 1-2 panalo part 21 promo. Ba kumpleto ng inyong lulutoon para sa Noche Buena. Kati meron ka diri sang grocery goods, including na bihon para sa inyo yung lulutoon na dara. Bakal ka dira sang pampalaman ni mo kag tinapay. Solve na, importante mabusog, no? Kung sa bagay, kung muna kadamo kag lain-lain butahe, mabusog ka man nagyapon. Bisan isa ng kapotahe, importante ka tig-ab.
Yari nga to na sa nga replacement kaya nga to na sa nagligad nga winner kahapon why siya nakaabot diri sa studio. So nagpili kita another entry sender nga mo ni ang ato na nga hatagan sang premyo sang winner nga ginlawag naton kahapon pero why siya nakaabot diri within 6 hours to claim sang iya nga premyo. Standby sa mga nagahulog sang entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 2 minutos sa nakaligad sa taknang kalasan 9 sa aga, yaring katono sa nga tagdaong sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Gina-supervise ni Ma'am Maricon de Matulac, our FDA representative. Ang iya siniyang orang aton nga draw. Siya ang naggamit sang Silver Swan puso kang puti bilang proof of purchase. Taga Barangay Mansilingan, Bacolod City. Taga Barangay Mansilingan, Bacolod City. Congratulations, Mr. Joey Famoso. Joey Famoso sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ikaw mga tono sa taga daw alas 9:02 subong nga aga. Mayra ka sang tubtob alas 3:02 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Kindly bring 2 valid identification card. Iba photocopy nimo pero dalon mo gid diri ang original nga ID nimo. Sa liwat Mr. Joey Famoso sang Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod. Ikaw mga tono sa taga daw subong nga aga. Alas 9:02. Congratulations. Sige. I-check na to ni si Momo Graystin Lebanton kay sa mga magpamilya dara, sa mga couple, sa mga magbarkada, medyo ka pala pangita kamo dara sang kwan sang ining Malagawan. Importante lang dara why na subong entrance fee, no? Agi dala uman subong nga baning pagbukas na pagsiligan na sang mga kahoy. Dara sa Bacolod City Public Plaza. Pati kayo na nabuwas ang lights on na ceremony para dara mga nagakalaboda dara nga mga Christmas lights sa mga puno sa mga kahoy. Inyo nang masaksihan na. Kag preparado naman din Bacolod City Police Station 1 para sa paghatag sa seguridad sa ato na sa mga city officials nga muni ang mag-unveil sa ning programa. At the same time, siyempre sa mga pumuluyo sang Bacolod o bisan sa guaman sa Bacolod nga muni magalagaw dira sa Public Plaza sugod na buwas sa gabi. Bombo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, live kita dari subong sa may public plaza syudad sang Bacolod kag ang kabato ng kayuhan, no? Yes, sige. Bombo Arlene. Oo. So, ang aton sa mga kauturan re halin sa kagina sang kaagahon nga naga-obra sa palibot sang public plaza, Bombo Arlene, especially sa stage bala. Kay ti may ara sang program was no sa gabi alas 6 sugod. Mo siyang opening of the lights. Balan mo subong way pala sa Bombo Grace dulom na mo. Yes, exacto, good. So, ang ari diri subong mga nakaputi bayo bala Bombo Arlene. Nga tagsa may ginadala bala may nahakpat padulong sto nga kay ti ginaplastar gid nila no kay ginapatihan sang kalabanan sang tanan nga parang tawabi kami. Yes. Parang tawabi kami. So, sige, Bombo Arlene. Ano sa laylayo? Ato, sa likod mo. May amo na. May Belen. Oo. Belen. So, yes. Damo na dira, no? Yes, Bombo Arlene. Damo. Lapta-lapta sila. Yes, lapta-lapta. Bali, ano na siya isa ka party list ni ang nagimo dari Bombo Arlene. Bali, ang area, malapit siya sa liga ng mga barangay. Okay. Belen. Tason, may ari de nga may snowman, no? May snowman, tapos damdamo ka lantern sa kapuno. Okay. Sa Rizal. Sa Piyak lang na siya na yun. Saka, sa PlayStation naman sa malapit, Bombo Arlene, na hamtang. Dason,
dito sa may station yung tawag telepon, meron ng mga bangko na bala Bomber Erlin na ginagamit sa kung may ara sang dako nga programa, no, ang bangko na nga arabla sa mga field bala, no, mga hampahampang, no. So amo na to ang ila ginaplastar subong kag ang halos tanan nga puno nga matag-as nga puno may mga lights na gid, may mga Christmas lights na nga na-design bala palibot dason sagnoy lang siya nakakabit sa canopy sa mga puno. So bilog nga public plaza syudad sa Bacolod, bali makakita ka gid Bomber Erlin sang lights, no, wala sang puno nga wala lights. Siguro mga gadmay lang diyan nga mga puno, mga santan or mga palma bala, no, wala ya lights. Ang mga dagko amo gid ang butangan iti kung layo-layo ka sa plaza makita mo sa gihapon kalabanan sa mga trunks gid, no, nakapalibot. Nami hasta gina sa mga dahon, no, asa iyang ka mga branches. Grabe, Yes. no, branches and twigs. Oo. So kalabanan nga color ang nagapangibabaw gid puti. Oo. Iba na binang do soft to white bala or do yellow man ang iya Christmas light namin na siya Bomber Grace. May tunnel of lights na subong. Wala. So sa ako nga paglibot dire wala Bomber Erlin. Wala. Wala. Nami na siya mo kung dra ka bala sa dalom. Mga picture ka bala do sa other parts of the world ka lang. Oo. So wala siya Bomber Erlin. Pero ang nakita ko dire ang kagina amo na tungin pa sanaga nila or gin-on nila, switch on nila ang lights. But I believe mi ara pag sila sang ginatago pa sa aton, no, nga ipakita lang nila sa pero lights on. kagabi di bala nagsiga na yan, oh. Ano man? Oo, siga. Nasun sang kagahon na siga man. Matamat na siya pero mayra pag nakaron suspense. Oo. Kay nakita na sang iban mo kagabi ang ginplasta din nila but may surprise pag para ang mga koturan di ba magambal nga ay nakita ko na kagabi, kita ko na sang kagahon. Ang Bacolod nga nangangalan dira gi man ang iya posisyon? Yes, nagligad. Hindi. Bali Silo, no? Oo, nagatubangay ang arabalang pangalan nga City of Smiles. Okay. Dason, ang Bacolod nga pangalan. No dara nila ginplaster na ano lang tubangay na lang sila. Side by side. Muna siya. Okay. Kay nagligad kunara ka sa may do gazebo na bala. Bombo Grace, ara na siya sa wala. Subong din sa likod Bomber Erlin. Okay. Lapit sa siya sa City of Smiles nga pangalan. Sa building nga may City of Smiles. Oo. Karami sa mga Christmas light. Yes. Kag ano siya, nakaplaster gyud siya mayo, hipid bala nga pagtapik sa puno. Hindi kay wala direksyon niya. Dari nakaplaster gid, no? Makita gid nga may pattern bala sila nga sunod man bala para pag na ano na mag-lights na, kung pandaron mo na pa lang. Oo. Di bala mo depende, bala na sa angling, sa camera mo bala mag picture. Oo. Kay hindi naton kinahanglan magkadto sa mga mahal nga mga lugar para may raket tamayo nga picture and memories. Yes. Importante lang na tanda imo maniniyot. Diba? Bisan ano pa kanami cellphone mo, mag-gadget mo da connect balo, mag-angling ng nagakuha. Oo, dunigo ko. Hindi ka na guilty na subong. Pero basta ka balo mag-angling, matingala ng iban kung hindi siya yaman. No, bisan pa nga ni Bongga ang imo background. Basta ka balong tanda ka mag-kuha photo. Bala mo mayara yung gagwapa sa subject, gagwapa sa palibot. ang gulo na lang hindi mayo. Oo, natambo ko da. Ay nga, ano ko da. Mayara na yung chubby, pero kung kabalong maniniyot, naga-sexy na siya. Oo, naga-sexy. Mayra man niya nga medyo futot, pero sa litrato, taas. Oo, ako na. Yung kung isang preparasyon sa Station 1, subong.
Adi kay sakop sa Police Station 1 ang public plaza. Ang ila sining preparasyon, Ma'am Arlene, bali alauna sang hapon, buwas nga adlaw, magasugod na sila sa ilang deployment. So, more or less, 50 dala na da Ma'am Arlene ang augmentation, upon augmentation nga magagikan sa BCPO headquarters, no? Upod sa mga personnel sa Police Station 1 kay ti gina-expect bala ang paglugok sang tawo, ang pagdamo sang tawo sa tion sang lights on. So diri sa sulod sang plaza kag sagwa bali ilapta ina ang mga kapulisan naton kag may ara sang road closures. Kung sa diin man to ang road closure kag kun diin may ara sang bitaw o kung traffic enforcer, may ara man na sa mga kapulisan ta, Ma'am Arlene, kay ti manumata sang Mascara Festival kadamo ya bala sang naglapas ng mga drivers naton. So sundo lang naton boss ang mga mando, no, kag route plan man. Okay. So, katigan lalauban, balamon, medyo damo nandara. So, at least, do mas-shift naman dara, balabwas ang crowd, Mama Grace, from NGC. Tsakto gid, no? Kay sa naligad to, mas damo-damo ya ang tao sa NGC. So, buwas ya, mag-shine gid ang public plaza. Kay ti, diri gid ja pagaywaton ang lights on sa nakaangdan ta, Bombo Early. Okay. Sige. Marlene, pamatian ta si Police Major Ramel Sarona. Buwas sa launa pa lang sa hapon may mga deployment na kami nga paghimuon nga para ma-secure ang vicinities public plaza kag may mga road closures man ipatuman ang bitaw ta nga nakaplastar na may mga road na to kung anong mga dalan nga i-close during sa interduration sa opening of lights. Buwas. So mga pila da sir ka personnel mo sir ang mabantay kag may augmentation pa mo din. Yes, may augmentations kami halin sa BCP. Yung mga personnel naman nga ika-deploy buwas, mga 50 personnel tanan na. Oo, dala na ang sa guwagit sa plaza, yes, sir, no? Sa guwa ka sa sulod sa plaza na. Ano, sir, ang mga reminder sa mga kauturan, kiti kasi wala gutok pa gin, kiti duwa ka tuig, wala nga bala house sa pandemic, naglaylo. Yes, amo na ang gintanong yung remind taliwat sa pumluyo nga i-observe talang Japon ang wearing of face mask, kag likawan man Japon ang pagtumpok-tumpok sa mga sa ilay sa mga pumluyo para at least may mga preventive measures man nga paghimuon para at least malikawan Japon kay balom kita nga sa kasubong ara Japon ang COVID-19. Kung panawagan sa mga pumluyo nga magkadto buwas sa gabi nga kung pwede i-checkar nila ilang mga gamit kag ang ila panimalay kung pwede pabili na gid nila tao para at least may magbantay po sila panimalay although ara sila buwas sa plaza then ang mga personal belongings nila ila man halungan kag bantayan man nila ilang mga gamit. Kag hindi na pag-i-post ba mo Grace nga at the moment. Yes. Hindi gani traveling to amuna bala. Oo. Dapat magpuli ka na lang. Make sure nga nakapuli ka na. Amo pag-post mo kay mga lamharo ng mga utod, Bomber Erlin. Mahilig din sila mag at the moment. Oo. Pwede ka na makapost sa nga muna balang litrato pero hindi na pagyambal kung sa diin ina kag san. Kay ti pwede man na yang subong mo lang yang gin-upload pero naglikad mo pa ba lang picture. Kay Grace. Kay mga easy access na siya, Ma'am Erlin, sa mga gahimo kay sang krimen. So don't worry, kay ti may mga kapulisan kita but sa pagbantay man asang imo kaugalingon, no? Ma'am Erlin, amo na nga makalikaw kag totally sa krimen. Sige. Bomo Grace, sige, later na lang tong isa. Bomo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Arlene. Ini si Bombo Grace na dapat nag-report live dito sa Public Plaza sa Bacolod para sa Mamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bomo Grace Lynn Alabaton sa mananing preparasyon sa atong mga otoridad para sa lights on ceremony at dira sa Bacolod City Public Plaza buwas sa gabi. Kaya importante libre, no? Importante libre nga abi makadto pa kita sa mga lugar para mapapicture man lang mabayad pa kita. So dira na lang kita sa mga cheaper, libre na gid gani. Libre na gid ya
makalagaw-lagaw ka mo dara, makaulo istorya, makapahangin-hangin, makapanghangaw-hangaw, ano pa gida. Importante, upod na ito ng ato sa mga mahal sa kabuhi, ang ato ng kabataan, ng imo husband, ng imo nga wife, kung nagakadto sa mo nga mga lugar, because mayo man gani kay mayara sa mga amo nga mga initiatives ang ato sa nga LGU, inyong mga kabanuhanan dira, inyong mga kasyudaran para nga may malagawan na ang tagsa ka mga pumuloyo subong nga Christmas season. Jesse siya minutos sa nakaligada sa takang kalasan wada sa aga. Pagabalikan naton, lupad kita padulong sa Qatar kay magasugod na karon sa gabi ang hampang para sa round of 16 sa pagbalik sang Bombohanay. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuloy
ginatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka man 26 minutos sa nakaligada sa Takanangalasan Nueva Ecija. Pabalik na sa atin sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bobohanay Big Time. Nagikan na sa 32 ka mga teams na nagapasako pa sa 2022 FIFA World Cup. 16 na lang ang bilin na subong. So, tag-8 ni sila ka mga grupo from Group A to Group H. Tag-4 ni ka teams nagligad. So, subong, 2 na lang ka team ang nabilin kada grupo. So, 16 sila, ganalakipan sang Netherlands and Senegal for Group A, England and USA for Group B, C, Argentina and Poland, France and Australia para sa Group D, Japan and Spain para sa Group E, Morocco and Croatia sa Group F, Brazil and Switzerland sa Group G, and Portugal and South Korea para sa Group H. Alas 11 karon sa gabi, nagasugod na ang hinampang para sa FIFA World Cup round of 16. Kaya pagkatapos dara, quarterfinals na Banoa. So, ang team sang Estados Unidos and then Netherlands magatobangay karon na alas 11 sa gabi. Si Netherlands is from Group A, ang ilang kontrahon si second position sa Group B amo ni si USA. Kumusta ang ilang preparasyon mga ginusa-giusa dito sa Qatar? Kumusta nato niya sa piyak kalinya para sa atong FIFA World Cup update? Bombo Zaldi Foro the second, come in. Aga mga kabombo, Bombo early no, para sa itong FIFA World Cup 2022 updates. Diri naman kita bala Bombo Erlin sa round of 16. Naibaluan Bombo Erlin nga tanan sa 32 ka mga team nga na-qualify diri sa 2022 FIFA World Cup. Mayara sila sang palarehas nga goal. Amo ang makasulod sa knockout rounds. Bisan sino nga player, Bombo Erlin, kag coach, ang nakahibalo nga sa single elimination knockout stage, tanan pwede mahitabo gani tuman ang mga inikapursigido nga makasulod sa nasambit nga round. Samtang kun kaisa nakadepende naman Bombo Erlin ang kabudlay sa pag-advance dira sa knockout rounds sa mga teams nga makaupod ninyo sa final pairings. Ang round of 16 match-ups ang ginabase ni sa Bombo Erlin sa team slotting. Santo sa kon sila ang group winners o kon group runner-ups. Ang mga pungsod nga nakadaog sa ilatagsa ka grupo ang Iga Pares Bombo Erlin sa runner-up gikan sa lain nga grupo para sa round of 16. Gani ang paborable nga first match Bombo Erlin ang dako gid nga butang para sa isa ka team agud nga makadugay kag malabot ang championship. Naibaluan nga ang France ang una nga team nga nakasulod sa round of 16 sang Nobyembre 26 kag iningin sundan Bombo Erlin sang 13 kay iban pa nga mga teams. Kaangay sa France, ang Brazil ug ang Portugal Bombo Erlin ang gilayon man nga na-qualify matapos lamang ang duha ka hampang sa group stages. Ang mga pungsod nga nakasulod dira sa group of 16 ang ginalakipan sang Netherlands kag Senegal para sa group A, England kag USA para sa group B, Argentina kag Poland sa group C, France kag Australia sa group D, Japan kag Spain sa group E, Morocco kag Croatia sa group F, Brazil kag Switzerland sa Group G, kasubong man ang Portugal kag South Korea para sa Group H. Una nga mag-atubangay sa round of 16 fixtures, amo ang Netherlands kag USA alas 11 na Bombo Erlin karon na sa gabi. Kag ini ang pagasundan sang Argentina naman batok sa Australia alas 3 buwas sa kaagahon. Samtang ang round of 16 bracket ang natunga ni siya sa duha ka bahin.
Kung sa diin, ti magkaupod sa isa ka side ang Netherlands, USA, Argentina, Australia, Japan, Croatia, Brazil, kag South Korea, samtang magkaupod naman sa piyak nga bracket ang Senegal, England, Poland, France, Spain, Morocco, Switzerland, kag Portugal. Ano gid bala ang kinalain sang round of 16 sa group matches? Mahimo, madamo sa aton ang nagakatingala kung ano ang kinalain. Ang round of 16, amo ang umpisa na sang ginatawag nga knockout rounds, bangod ang kada hampang ang makabig na niya elimination sang isa ka team. Hindi ka nga sa group matches, wala na sang maganar nga points ang mga team, kag wala naman sang standings. Kung sa diin, duha lamang ang mangin kapalaran ang ending sang team nga magahampang. Sila ang magadaog, kag makapadayon o kung mapierde, kag ma-eliminate. Sa kada round of 16 matches, kasubong man sa mga kasunod pa nga mga knockout round matches, mayara gid sang magatuhaw nga winner sa kada hampang. Apang sa tion be, paano be kung magdraw o kung patas gihapon ang score makaligad sang 90 minutes game. Ang hampang ang dugangan sang extra time nga 30 minutes. Apang paano kung patas gihapon na pisar nga ginhatagan na sang 30 minutes extra time, ti pinaagi sa penalty shootout. Amo ang magadeterminar kung sino nga team ang makapadayon pa sa quarterfinals. Kagamayan to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update. Si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Mga kagahon na nibuasa diri sa ato na matapos ang hampang sa Netherlands versus USA para sa round of 16 sa FIFA World Cup dito sa Qatar. Patela ninyo dugang nga sila mga results sa buwasa kay alas 3 buwasa kagahon. Magatubangay man ang AA ng mga countries, si Argentina and Australia. 34 minutos sa nakaligad sa takang alas 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 22 días na lang banwa na binin antay sa adlaw sang Pasko. 22 days to go before Christmas. Kolabo sa nangaton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upna na kita sa masunod nga semana. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad, ang main star amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
pagsugod sa aton bag-ong nasugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Agay! May, tita, gintampa mo ako? Kulang pa ina sa ginhimo mo nga pagsakit sa akon anak. Kay Sally, wala ka gid sang huya, no? Matapos mo nga makuha ang gusto mo, basta mo na lang siya nga gintalikdan nga daw trapo. Kagtungod sina, wala niya na baton. Gani nga naghikog siya. Ano? Naghikog si Sally? Oo! Kung wala pa namon mabasa sa iya diary, wala pa namon mahibalan ang pagtraidor mo sa iya. Kagkabay pa, patulugon ka pa sa imo konsensya. Matapos ko nga isugid sa imo, nga duha kakabuhi ang nadula tungod sa kalain mo. Tita, anong buot mo silingon, ha? Nagadala siya. Kag 3 ka bulan na. Oh, Diyos ko. Tita, I'm sorry. I'm sorry. Apang wala ko makaibalos na. Gintinguhaan kanya nga kontakon. Apang nag-ilis ka sang numero mo sa cellphone. Kag kung kantuan kaniya sa imo nga boarding house, masami ka lang wala. Kag kung diri man sa imo opisina, permi ka lang may meeting. May meeting ka kung pangitaon ka niya. Maabot ang tion. Bayaran mo ang ginbuhat mo nga ini kay Sally. Bayaran mo! Dira ka na! Oh, Diyos ko. Si Sally? Naghikog? Hindi mo mabasa ng ilo niya, Meg. Konsundor sa langit ang kaakig niya sa imo. Bugto lang anak si Sally. Apang gintinuntuhan mo pa? Wala man nabi ako maguna-una eh. Nga mabuhat niyang paghikog, Mig. Meg, nga ba lang hindi ka nalang mag-stick sa isa ka babae, yaw? Ano? Ginapakad lang mo bala ako, Meg? Ha? O nga ah. Hindi ka magsiling sa piyak sa natabo kay Sally. Hindi ka pa mag-untad sa pagka-womanizer mo? Sala man abi sa mga babae, Mig. Kay sila gina nagagarit-garit sa akon. Di kung ikaw man abi ang sa lugar ko. Ha? Nga bubod na gid ang nagapalapit sa manok, hindi ka pa magtuka? Pero Meg, ang paabutan mo lang siguro among karma. Ba, Lala? May ano dire? Birthday ni Papa. Gani naghanda sang jutay si Mama ah. Kuna mo, madamo gali ka mo sa bisita nga maabot? Hindi kit man. Ang iya malang mga suod nga abyan ah. Kag ang iban nga pamilya, amo ang bisita ni Papa. Kag kita Kamu ang mga borders namon diri. Kag ma-enjoy kita ah. Okay ah. Ay, madali lang. Kay basi kon bisita na ni Papa ang nag-abot. Ay, Jordan, suon ko galiw ah. Si Zonny, kagang iya nga best friend, si Ara. Hello, Jordan. Hi. Nice meeting you both. Nalipay ako nga nakilala ka mo. Kaya siyempre, may bago naman ako nga biyan.
Kag sino makapakot ha? Ang kilala ninyo, kilala ko man. Husto ka. Kagamay man lang sa kalibutan eh. Dali ka mo. Dito kita sa tirasa para mabugnaw blaw. Kaga magkuha na lang kamo sa inyo pagkaon ha. Kay ako yung madalas ang drinks. Yatis. Hindi ako makatulog ako. Hindi madula sa pananawan kong naong ni Ara. Katahom sa iya. Simple lang ang beauty niya. Kag hindi makasulumod. Daw isagid sa kababae nga Pilipina. Bisan wala sa sang make-up pero galutaw ng katahom niya. Ay. Ano ni man? Gusto. Si Lala galay. Mapabulig ako sa iya. Kay feeling ko, hindi gini maglinong ang balatsagon ko mo. Tubtob nga hindi ko sa makita. Kag masugilanon liwat si Ara. Crush mo si Ara, no? Hindi lang kay crush, kundi na love at first sight kita ko sa iya, Lala. Aba? Oo daw, matuod din ha. Cross my heart. Kasi sige naman, Lala, oh. Pati kayo, ni man kubla sa iya, oh. Okay, hambalon ko si Suon. Na naman? Ikaw bala mo. Pero, to ni Amig. Seryoso ni Amig. Si Ara na siguro ang babae nga madugay ko na nga ginapangita. Daw kapila ka beses ko naman ina ka mabatian sa imumig. Kada may matipuhan ka babae, amo na ginasiling mo, silang babae nga madugay mo na ginapangita. Pero, hasta na sa tatlo ka bulan, amo na ng relasyon nyo, ginabasura mo na dayon? Lain si Aramig. Kinasumpa ko. Siyang babaeng ipakasal ko. Ha? May kasal ka pa nga naibalaan, ha? Abi ko, anay, kung hindi na... Hindi, Miga. This time, seryoso na ako. Kung batuno ni Arang pagigugma ko, mapakasal dayon kami. Mig! Kamusta ako, Mig? Kamusta ako? O nga man, nagabot ng promotion mo? Hindi Nagdaog ka sa luto? Wala Ano man gali? Ginbato na ni Arang pagigugma ko, Mig. Ay, kadimalas nga babae ba? Naintuan mo naman siya? Isulok-sulok ta, abe. Nagaplano ako nga makikita sa mga ginikanan niya, Mig. Oh? Gusto ko silang makilala sa lubos. Saan ang plano mo nga makikita sa ila, Migaw? Sa madasong nga semana. Ma-file gani ako sa bakasyon sa opisina para makaupod ako sa iya dito sa ila probinsya. Lain gid man ko inspired ka. Mayo puro panihol ta. Gusto ka gid, Mig. Gusto ka gid. Inspired gid ako, Mig.
Kaya excited na ako nga mag-abot ang tion. Nga makita ko kag makilalang palabuton ko nga mga ugangan. Ay wow ha, buyag, intaon dong. Pero mig. Labay mo na nga akong gali. Hindi ba lang probinsya nila nga ina, amo ng lugar sa mga aswang? Wala ko na nagapati sa mga aswang-aswang nga ina ya. Ako yung migya concern lang ko eh. Pero kabay pang hindi ng kaliwat sang wakwak ang mga ginuugangan mo. Kaya bala ka na sila, amiga. Damo ka utang nga dapat mo bayaran. Damo ka man sang ginpahibig ang babae mo. Karma ba lang na siningaw? Ako pa? Pero kung ako sa imo, Meg, matuuron mo na lang ang ginasining mo, nga seryosohan mo na lang si Ara, kag ipakasal mo siya. Ginapangako ko sa kaugalingon ko, Meg. Lain si Ara. May lain nga epekto sa ako ng iya personalidad. Kagabi mo, Meg. Hindi ko mapapatag ang kalipay nga ginabatsyag ko. Sang nangin kami na ni Ara. Gani, sang magsiling siya nga ipakilala niya ako sa mga ginikanan niya, nagpasugot ko na yun. Ate Meg, good luck. Maayo man no, kay ginpasugtan ka sang supervisor mo nga mag-leave gid sing isa ka semana. Nagpangabay gidabi ako sa iya eh. Pero nakadesisyon naman ako ah. Pananglit hindi niya ako pagpasugtan, ma-resign ko sa trabaho ko. Ano? Oh, Ara, matuod din na. Buhaton mo gid ina? Tungod lang sa akon? Yes. Amo ko ikaw sinakapalangkay. Gani subong pa lang. Subong pa lang excited na ako nga makaabot sa inyo. Daw butungon ko na gani mga inadlaw eh, para malakat na kita. Kagabi mo, first time ko nga makasakay sa barko. Amo bala? Sigurado nga ma-enjoy ka gid Jordan. Ano? Oo. Naglakat sila kainas ang kaagahon. Baw kadayaon sang BFF ko ba? Wala gi siya yung ginambit sa akon nga dalon niya sa ila probinsya si Jordan. Grabe ba? Maayo pa si Jordan. Bago lang sila nagkilalahay ni Ara, apang makabisita siya dayon sa ila ni Ara. Samtang ako iya, bisan halin sang college pa nga amigahay kami, apang bisan makaisa, wala gid siya makatilaw nga naghagad sa akon nga magbakasyon sa ila. Buang. Palamanhon man niya si Jordan. Natural nga ipakilala gid niya sa mga ginikanan niya. Ang buhaton mo na lang, among maghanda. Kay sigurado nga kung kaslon sila, ikaw gid ang mangin maid of honor nila. Magabian sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang gabi. Number 1 Basta Radio. Come on! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nung Dalton palihog, pamati ako. Kung gusto mo makikita ako sa opisina mo, agon makasugilanon kita sa Mayo. Nung madamo ako sa itampad sa imo, kan maluwi ka. Ikaw na lang ang sulong nga makabuli sa problema ko. Please. Amo gani ka wala ka malamakig sa akon sa ginpabulag ko kamusad to? Ni wala mo ginpakigbato paghigugmaan rin ninyo? Basta mo na lang ginbato ng tanan ko nga mga sugo? May dako ka gali nga atraso sa iya? Kamusang abyan niya? Ginasukmatan ka sa konsyensya mo? Gani wala mo ginhandong pagabalikan siya? Hindi mo na kinahanglan niya kundinahon ako nung. Tungod madugay ko na ginantusan ang sala ko kay Jorlyn. Amo ganing ibisan ang paghigugma ko sa iya. Ginpunggan ko. Ano? Amoy na matuod nung. Pagkatapos kinakahimo kami sang sala ni Alisa, ginbaton ko na sa kaugalingon ko. Ngayon din ako bagay sa pagigugma niya. Wala ka lang makahibalunong kung saan man ako nagantos. Mas masakit sa ako nang natabo. Dapat lang. Nung Dalton. Isa ka matarong nga babae ang ginluiban mo. Gani dapat lang nga masakitan ka. Kag antuson ang tanan nga nahimo siya.
Amo nagali sinakatahom sa panulok mo sa iya subong nong. Sadto. Ikaw ang una nga nagpakanubo sa iya. Tungod kilala ko na sa sang lubos subong. Laing siya sa pagkakilala ko sa iya sang una. Kaginhinulsuran ko man ang mga kasalanan nga nahimo ko sa iya sang una. Gusto ko na magbago sang kabuhi nung kaupod sang anak ko. Ano? Gusto ko nga makabawi sa tanan nga kakulangan ko sa bata. Kung nakaibalo lang kadaan ako nga nagabusong nagali sadto si Alisa, hindi ko pagpalagyuhan ang responsibilidad ko sa iya. Apang wala sa sang ginampal bahin tiray. Kung wala ba kami nagkitain ni Papa sa ibang niya pungsod, wala akong makaibalo nga isa nagali ako kaamay. Gani nung maluoy ka, hambal naman si Jerlyn. Siya lang makabulig sa akon sa pagpangita sa akon anak. Gusto ko nagid makitang anak ko kag makaupot nung. Gusto ko nagid. Piste nga traffic ini. Kung sa diin pa nga nagadali ako, dito ka nag-traffic pa. Do sa maano nagadaan ako nga makaabot sa ina ni Jerlyn. Nabalakan ako sa iya. Nakibalo na gali siya sang tanan. Nagkasugilano na gali sila nga duha ni Kent. Oh, Diyos ko. Naluoy gid ako kay Jerlyn. Nga diri nagtulog si Tati sa sofa. Nga sa diri sa salas, kag hindi sa kwarto. Ay, Dalton, si Jerlyn. Sa tila siya. Gusto ko siya kamahambal. Wala siya diri. Ha? Kay na, ginbayaan niya kami ni Tadi sa park. Nagkahibi siya. Wala ko makibalo kung anong natabo. Gusto ko siya nga pangitaon. Apang wala ko sang bilinan sa bata. Nagkaibalo ka bala kung anong problema niya? Nakakita ila sila nga duwan ni Kent. Ha? Ote, anong problema dira? Hindi ba na dapat malipay siya? Madugay na siya nga nasakitan tungod sa ila pagbulagay sang utod mo. At last, nagkita ay nagidiban sila liwat. Wala magbalik si Kent para sa iyawing. Anong buot mo sa lingon? Nagbalik na rin si Kent para pagitaw ng anak nila nga duwan ni Alisa. Ano? Kay Alisa? Oo, Wing. Nga gusto niya nga makita ang anak ni Alisa? Tugod anak niya ang bata nga to. Ha? Anak ni Ken kag Alisa si... Ay, hala. Wing palihog. Sugiri ako sa nahibalaan mo bahin kay Kent kag Alisa. Kag sarap sa gaginbunag ni Alisa. Kung nasugid ini ni Jerlyn sa imo. Wing, please. No. Hindi ko mahimo. Kalimti na lang ang ginahambal ko, Dalton. Wing, please. Kagamos na sitwasyon Kinahanglan mahibalaan ko ang tanan para mahibalaan kong dapat ko gabuhaton. Kag parang ang bahangpan ko ang ginabat siyang subong ni Jerlyn. Para sa iyang tanan niya ini, para sa kaayuhan niya. Apan nagpangako ako sa iya. Nga wala ko sang sugiran nga iban. Basi ba kung maakig siya sa akon? Wala na sa sang rason para maakig. Magwa gihapon ang kamatuuran sa ulihi. Tugod, desidido si Kent nga makita ang anak niya. Kag sigurado ako, isugid gihapon ni Jerlyn sa iyang tanan. Kung handa na siyang ituad ang kamatuuran.
Kilala natin siya. Imposibleng idingot niya kay Kent ang kalipay. Nga makilala kag makaupod ng anak sini kay Alisa. Nakibalog kita kung ano kadako sa kasing-kasing niya para hindi niya mapatawad ang utod ko. Dalton? Magsalig ka sa akon. Makooperar ka ba na sa akon? Hawing? Pa, hinali lang nga naglayo ng panahon. Daw nagaugyon gid sa akon. Iho, magkalma ka lang. Daw nabala ka lang ako pa eh. Wala ko sa nakuha nga positibo nga sabat halin kay Manong Dalton. Kung bala, uligan niya ako kay Jerlyn o kung hindi. Iho, kilala ko ang utod mo. Pa, daw sa mano na ako sa kalangkag nga makita gumahakos sa akong anak. Mahulat-hulat lang kita, iho. Nagapati ako. Nga hindi ka pagpabayaan sa magulang mo. Basa na ako sang ulan. Apang dawala ako nakabatsyag sang katugnaw. Dubuang ang kahalimbawa ko. Ganagalakat diri sa dalan. Sa pihak sa mabas ko nga ulan. Kag wala ako makahibalo. Kung sa diin ako sumupad. Ang naibalaan ko subong. Amo nga wala pa ako sanggana nga magpauli. Tungod nakahibalo ako. Mas grabe nga kasubong dito. Nga mali. Tamis nga pinagsamahan ni Tadi. Tapos ko na nagugod-uwi. Abig Tadi. Kan ko nga anak. Apang sa hindi madugay. Kuhaon na siya sa akon. Matulaan ako sa kaupod. Mag-aisahanon na lang ako. Kag sa luyag ko, kag sa hindi. Pawion siya sa akon. Diyos ko. Nga kinahanglan pa nga matabo ini. Nga, Diyos ko. Salamat. Naghulaw na ang ulan. Kinahanglan nga makita ko na si Jerlyn. Hindi ako mag-untat. Tubtub nga hindi ko siya makita.
Diyos ko, maluoy ka man. Itudlo man sa akon kung sa tiin ko siya masarapuan. Tudloy man ako, Diyos ko. Wala ako makahibalo. Kung pila ka oras na ako nga nagapungko sa bench diri sa park. Di wala ako makabatsyag sang katugnaw kagagutom. May kamot ka nag-uyat sa abaga ko. Tanglaon ko. Si Dalton. Jerlyn? Dalton. Dalton. Gintunto nila ako. Sila nga duha. Si Ken kag si Alisa. Kag nagbunga pang ginbuhat nila nga pagluib sa akon. Ginguba nilang pagsalik ko. Oh. Nakibalo na ako. Kag sigurado ako. Gaging hinulsulan na nila ang tanan. Kag nahibalaan ko man. Nga napatawad mo naman sila. Dalton. Ginapangita niya sa akon ang anak nila ni Alisa. Kuhaon niya sa akon ang bata. Oh. Hindi ako makahibalo. Kung saan ako isugid ini sa imo. Kung saan ako ipatag. Ako ang nagpadako sang komplikasyon. Nahadlok abi ako sa ato eh. Hindi ako gusto nga mag-isahanon. Kani, naghimo ako sang isa kakabutigan. Nahangpan mo bala ako, Dalton? I lied to the world just to have someone. Jerlyn. Temprano pa ako nga nailo. Basta na. Basta na. Hindi ba na kinahalan pa nga magpatag? Nakahibala ako nga mabutayan ka magpatag sang tanan. Hindi. Kay wing na ako nagpamangkot. Kung amo, nahibalaan mo na nga si Toddy ang... Amo galing kadasig mahulog ang buot ko sa bata. Hinablos ko galing siya. Dalton, I'm sorry. Hindi ko hungod nga butigan ka mo tanan. Hindi ko hungod nga... Wala ka sang dapat kaihambal. Nahangpan ko ang tanan, Jordan. Nakahangop ako sa gidbuhat mo. Wala ka sa malaing nga intensyon. Gani wala sa matarong ang iban. Agud nga hukman ka kag pakalainon. Dalton. Ginpalangga ka ginatipan mo si Tadi. Ginkabig mo sa tunay nga anak. Nakita ko kung ano siya kamalipayon sa duyo mo. Sa ginhimo mo. Dako ang utang kabalas lang ni Kent sa imo. Kag dapat kanila nga pasalamatan.
old flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon Marnie Mungkal. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. Will sing my song.
Eric? Hindi ako pagkabiga nga daw sa bata o kung isa katigulang nga uli anon. Daw sa nakasot ako nga hindi mayong mudo mo subong Kung mo pariho gali kitang hindi mayong mudo subong adlaw. Amo balay na? May pamangkot ako sa imo. Importante balay na? Oh, Eric. Importante ini. Okay. Ano ina? May kilala ka ba lang nga babae nga ginatawag kay Ruby? Ruby? Daw wala ko sa natandaan nga kilala nga amo sila ngalan niya. Pero nga nakapamangkot kasi na. Nagsiling siya. Nga isa siya kakabulig sang balay sang imo amay. Madamo sa kabulig ang ako namay. Kinahanglan pa bala nga makilala ko sila tanan? May duha siya kabata nga lalaki. Magamay siya nga sari isang babae. Malaba ang buhok niya. Apang matahom siya. Siguro madumduman mo na siya? Daw sobra ka pa sa bata. Nakita ko siya sa adlaw nga ini, Eric. Anong buot mo silingon nga nakita mo sa liwat? Sanguna ko siya nga nakita. Sa adlaw mismo sang aton kasala. Nagwa ka, agod nga kuhaon ang akon wallet nga nabilin sa hotel. Gani nga nakita ko siya sa may bintana sang auto. Kaginsugiran niya ako sang mga butang. Ano ka butang? Ano bang ginsiri sa babae nga to sa imo? Nagsiling siya nga pamangkuton ko ikaw kung nga ang gintalikdan mong imo kaugalingon nga unod kag dugo. Ano mo sila, Eric? Nakasal bala ka mo sang babae nga ato? Nga nagtindog ka. Wala pa kita makatapos sa paghambalanay. Buy ang duha ko kaabaga, ha? Ano ka bala? Nagbuang ka bala? Nasakitan ako. Nagbuang ka na bala? Ha? Ha? Nagapati ka bala sa ginahambal sa isa ka hubog nga hindi dapat tugtan nga maglakat sa dalanon? Ha? Dila ka... Gintulad mo ako sa pulungkuan? Gusto ang imo, amay. Hindi ka masaligan. Hindi ka masaligan nga bayaan ka nga isahanon lang. Karon, diri ka na lang sa sulod sa balay nga ini, ha? Kag hindi na ko gusto nga magkadto ka pa sa bisan diin ka kanadtuan mo. Kag kinahanglan, gamiton ko ang akon otoridad sa imo. Kag sugod karon, hatagan ko na lang ikaw sang jutay nga budget. Kagatagan ko man sang paandam si Michael nga hindi ka na pagdalon sa kundiin nga kanadtuan. Pagkatapos, tapos ang kahilwayan mo. Kag sumugod subong, kinahanglan isugid mo sa ako ng tanan-tanan nga dapat bubuhaton. Wala pa kita makatapos ang aton ginahambalan. Wala mo pa masabat ang pamangkot ko? Matuod ba ng ginasiling sang babae nga ato? Ginaakusaran mo ba ako? Nga nagpakasal ako sa imo bisan pa nga may asawa na ako? Luyag mo ba nga dulaon ako? Amo ba na? Luyag mo nga mapriso ako? Amo pa rin ang gusto mo nga matabo? Ha? Kung ako sa imo, mangin mahinalungon ako. Kay basib na ko makapaminsar ako, galubagon kong ulo mo ngayon na. Kag bangod sina, makapaminsar man ako, nga isunod ka sa bululgan sa mga buang. Kag nga hindi mo pagbuhaton, ina. Ha? Muna si mahadlok sa ginahambal ko. Kag nagkakalam na ginang kamot ko, agad galubagon ang liyog niya. Apag hindi mahapos ka buhaton, ina. Kag hindi mahapos kontrahon si Leonard Amador. Buisit. Kabutigan ina tanan. Kag kung ano ginambal sa babae nga to sa imo. Siguro, gusto lang niya siguro nga makakwarta. Kag may nahibalan na ako nga paagi.
Kung saan ko mapunggan ang mga blackmailers kina. Ato na siya. Kag nakahibalo na ako kung anong buhato niya. Makikita siya sa babae nga ato. Kag pahugo niya, parehos ang ginapamahog niya sa akon. May nahibalaan bla ko nga hindi maayo, ma'am. Nga nakahambal ka na Michael. Nagsiling si Nancy nga magpakabuot ka dire. Kaya nagtugon sa iya si Sir Eric nga mag-report ako sa iya kung mag-abot siya kag malain ko nung iya nga mudo. Wala ko sang nahimo nga malain, Michael. Ako ang patihon mo. Ate yes, ma'am. May kaduan gali kita. Din, ma'am? Wala ako makahibalo. Apang natandaan kong alagyan. Michael, pahinayon mo na lang sa lakyan ha. Kung makita ko na ang alagyan. Kung masugata ko siya, pahibalon ko lang ikaw. Ate, oo, ma'am. Pero daw nahibalaan ko ng kalatuan mo Sa sulod may mga pamalay dira. Ay abi mo dahil sang una. Dira kami nagka-istar sa akong asawa. Mayo naman ko na mo. Sige nong, padayo na lang Padayo na lang ang pagpasulod sa iskinitang ina. Sinong ginapangita mo, Ma'am Isabel, hao? Ang akong daan nga nanay. Nagamasakit siya kuno kag kinahanglan niya ang bulig. Amo gali? Patulugon ko na lang sa lakyan, day. Hasta na lang kita dire. Hindi na makasulod ang atong salakyan sa makitid nga banas nga inay. Ate, sige Manaog na lang ako dire. Hulata lang ako dire Oo, Ma'am Isabel. Eric! Butigon ka? Ikratan ka? Eric! Hindi ako magtuga. Hindi ako mukhang ginhawa. Matugay ko na kuntari ni kabuhaton sa imo. Hindi. Ginakuga ako sang imo pihak na kamot. Samtang ginaduot mo ako sa dingding. Hindi ako makahulag. Ginbayaran ko na ikaw sa dako ka kwarta. Agud gawalimtan mo na ako. Kagkabigod nga wala na ako nag-exister sa kabuhi mo. Kagkaron, wala ka na sa makuha ka kwarta sa akon. Kagamong ina, ginapahog ba ako? Ha? Nagsara ka. Tungod sa wala mo pa magguba ang kabuhi ko, patyon ko ano ikaw. Kag-amo man ang mga anak mo. Wala sila sa pulos sa akon. Ara sila nila sa kwarto. Kag nagkatulog sila sa mahamuok. Sila magsakit. Tanaw natin sila Talika! Tanaw natin sila, talika! Ara, nakita ko sila. Ang duha mo ka mga bata. Nagkakatulog sila sa mga hamuok. Samtang nagtindog kita sa inang atupad. Hindi. Kag hindi ka na maghandom pa sa pagbulig sa ila. Kung hindi, lubagon kong liog mo sa kalalangan sa akong mga kamot. Kuhaon kong isa ngayon
Nagbugtaw ang animal? Ha? Anak ko? Ginapos mong duha mo ka mga bata? Ha? Ginatabunan mo sila sa lawas mo? Ha? Wala ko sa andong. Nagupo ng kapoy mo, Eric. Ginahigop ikaw. Ganit? Ginahanglan kong kwarta. Nagagkinahanglan sa pagkaon. Ang iyong mga anak. Wala ko sa iban nga palapitan. Kundi ikaw. Maluway ko na, Eric. Babae na lang kami nga makahalin dire. Gali, ha? Hindi mo na kami makita, Iwan. Maghalin ka dira! Agay! Ang buko. Kasakit. Siguruhon ko lang hindi na ako makabati sa ngalan mo. Dira ka! Agay! Inagoy mo ako sa dingding. Dulaon ko kabutanan sa kabuhi ko! Anong buhaton mo? Anong ginkuha mo sa bulsa mong kaina? Eric! Pasilina! Luya ko na saksiyan mo ang buhaton ko. Ang buhaton ko sa mga anak mo. Pagkatapos, ikaw naman! Ang akon mga anak. Kinatayan niyang pusil sa akon mga anak. Lumasin mo sila. Mga anak ko! Intiro mo ako. Habang hindi ako magpasugot. Nga patyon sila. Ginawiran mo ako sa tiil. Tumpahon mo ako. Apong ulihin na. Ha? Hindi. Kadamo na sang dugo nga nagatulo sa imo pilas. Apang may handom kaghihapon nga duwason sila. Ha? May handom kaghihapon? Ha? Ginapaminsan mo buhato mo? Ha? Ariay! Nagbaro-ro siya sa higad. Karon, tapuson ko ng iya mga anak. Hindi! Hindi! Ba, Isabel! Uy, ini! Ginagawa ang pusil sa akin. Kamot, Isabel! Nagaw mang pusil! Hindi! Natumba siya? Kag ginatukod niya ang iya duha ka kamot sa duha ka bata. Pareho ba lang nga ginahapan niya ini? Apang wala ko siya pagtiruha. Naglupok lang ang pusil sa nag-agaway kami nga duha. Oh, Diyos ko! May mga tao nga nag-inabot. Kag nagalantaw sila sa may bintana. Ano ginhimo mo? O hindi! Mga dugo nga nagalapta lang! Gipatay mo sila! Kagara! O hindi! Ginauyatan mo pang pusil nga ina! Gipatay mo sila! Ay, kamo! Kuhanin yung mga bata dire! Hindi na sila makatingog sa sobrang kahadlok! Kag magtawag ka mo dayon sa pulis! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Haula nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my song. Bombo
Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bongo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa mga ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 milligrams ang calcium kag 2.1 milligrams ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisarit, Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit
nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang CDT. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kakaroon sa ato sa ni Christmas Countdown, 22 diyas na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome naman kami na magpalagad sa Platutunan, Bombuanay sa Udto. Pangya sa badong edisyon sa Platutunan, petsa trash sa bulan niya sa Desyembre. Una sa badong sa ika-12 nga bulan, katapusan nga bulan sang tuig 2022. Kamusta na mayong tumayong aga sa ating masuk sa ating matagpulamati sa ating siming kabombo sa kabukusan ng 61 kimakabaranggayan sa sunod niya sa Macolod mga suki na tanwa. Mga nagay-prepara na sa ilan ng panyagahon sa ilat ang sama puluyan sa mabanwa kasulad sa kabukusan sa ating sininga probinsya. Mga nakatutok na live sa ating sa FB kay YouTube channel, mga taga-negros sa Bacolod, di masakabayan sa Pilipinas, di mabayan sa kalibutan. Ilan na makita ano batay natin papalagad sining ugtos niyo platuntunan Bombohanay sa Udto. Damo si mga to daton karon nga nagagaragara siya daw yung Sabado. Kapo nyo sining Udto Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ngaton nga patamod balita aton ni Balon, sining utupok malagad siya platuntunan sa mga nagapauna naton nga mga balita lokal sa kababaye. Gindakop sang CIDG matapos nga nagamit sa label, original nga label yes ng CL7 sa pabaligya iya sa yaman niya nga produkto. Samtang dugang pagin nato niya mabalita lokal ang transport ko bilang the reaction nila sini sa induso na magkaroon sa LTE Farbay ba daw pamatapos sa problema nato sa modernization program sa ato sini nga mga public utility vehicle nagaduso na magkaroon ng LTE Farbay ang ining Public Utility Vehicle Modernization Program himuon na kuno institutionalized na diri sa pungsod Pilipinas. Gusto nito ay naging may makalusot sini. Ibalon ta karon ako na nung reaksyon sa transport corporate sa grupo sa Stone sa kay Sir Albert Villanueva.
Samtang siniman nga bulan nga sa Disyembre, ginilauman ang pagdamo, pagdagsa, nila pagdagsa sa tao, o ginilauman ang pagdagsa sa mga basura, partikularmente diya sa may syudad diya sa Bacolod. Sa aton sinibalita sa palibot ya sa Pungsod Balita National, ang World Health Organization nagpandam karon nga ang padayon nga pag-neglect sa mga madamo na nga mga nasyon sa pagpatigayon sa pagbantay bato COVID-19. Naghatag karon sa kagayunan nga magtuhaw ang panibag-o mas makamamatay nga COVID-19 variant. Kag sa aton sinibalita sa luwasang pungsod ang Group of 7 kon G7 kag ang European Union nagsugtanay karon nga magbutang sa price ceiling kon price cap sa presyo sa langis oil nga ginaprodukto sa Russia. Sa muna nga mga balita ang aton ni Himay Mayon balita aton ni Balon. Balita ang atong abutamon sila nga agapag malagad siya pratutunan bombo hanay sa udto. DC ako na 13 minutos na nga nakalabay, nakaligad niya sa tak na nga last 11 sa nga ugto mga keminan. Kita na iyo sa aton pa tayo nga pagpanagtag sa mga papremyo, kag sa aton pa tayo nga pagbaton man sa inyo siling sa aton si Juan to Panalo Part 21 promo sa Lunes. Ara na kita, masulod na kita sa kadua nga semana sa aton si pagpanagtag sang mga papremyo. Sa aton si Juan to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Adlaw-adlaw Lunes to Biyernes ang aton pag-anunsyar, paglawag sa aton sining mga winner tag sa kadlaw. Gikan man sa mga entry nga padala, diya sa aton studio, mga entry ginhulog nila sa nanoy tayo naton nga mga drop boxes sa province-wide, city-wide, na dati ginakuha ang mga winner naton adlaw-adlaw. So nabatayan nyo naman since sugod sa Lunes, tubtub hapon, ang pag-claim sa mga winner naton sang ila sila nga premyo. Mga ginapabatiin natin sa inyo live ang pagbaton na sang padya para mapamatudaan ang ating aton diya nga promo, di hukos-pukos, waya sang paghimbon, waya sa pagtago, may matudtuod kita nga winner nga adlaw-adlaw nagabaton sang premyo. Tagsa naton kay winner, tingin natin nagabaton sang padya, balor sa 1,000 pesos, 5,000 pesos o 5,500 pesos cash, kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack. Amo na kon purpose nga ginapabatiin natin sa inyo live ato sa pag-award para mabalaan nyo gud ara ang aton nga winner. May winner gid kita kag nabaton gid nila ang ila sini nga premyo. So nato na adlaw-adlaw pamaskwa, adlaw-adlaw regalo, adlaw-adlaw grasya, adlaw-adlaw kasiyan sa Juan to Panalo Part 21 promo. Lawig pa ni makabinan, pito kasi mana ng aton sining nga promo. Antes kita mag-grando, mabot sinon sa sining bulan sa Disyembre, bilog nga bulan sa Disyembre, adlaw-adlaw mamaskwa kita. Magapanagtag kita sa nga papremyo, sa aton kasiyahan para sa inyo, para makaangkon, makambit, makabaton sining grasya, regalo, kasiyahan, para sa inyo sining bulan niya sa Disyembre until sa bagong tuig, siyempre magpadala, maghulog kamo sa inyo sining mga entry. Damo kita sa mga proof of purchase, pwede niyo magamit, di ko mabudlayan nga magpasako pa siling ko, damo kita sa mga proof of purchase nga pwede nyo magamit. Kaya ini nga mga produkto nga gamiton nyo nga mga proof of purchase, hindi mo nabudlay pangitaon kay adlaw-adlaw aton man niya nga ginagamit, aton man niya nga ginagawi mga kibinan. Ang sulod sa produkto, gamiton taniya ang putos ng gid sa produkto, amo nang gamiton nyo as proof of purchase mga kabinan. Pamati, ari mga nito natin nga mga proof of purchase sa mga naka-amat-amat na pangumpra, pamalaklon sa ila siling pang Nutsi Boy na o nakabakal na kamo sa Ladies Choice Mayonnaise para pag himo idasing salad o naman nga mga pagkaon, nga pwede nyo magamit mga lulutuon niyo sa pag-abot sa adlaw sang Paskwa, tiariwa,
Ladies Choice Mayonnaise Mac Reunion with my one and only love, no? Siyempre, ara na available na sa mga grocery stores, no? Ladies Choice Mayonnaise nga mabakal ninyo makabinan, no? Ang imo nyo lang, ang unod sinadra kwaon nyo, gamiton nyo, ang putos lang ang inyo gamiton nga proof of purchase, no? Isa lang ka-empty stand-up pouch, sachet or label sa mayonnaise or sandwich spread, pwede na siya nga proof of purchase mo kabilang. Why pa kabot ang kwan ang December 25, di pwede man kami makimo ya sandwich tag sa kaga inyo pagpumahaw, no? Bakal ka mo sa Ladies Choice sandwich spread makabilang gamitan ang putosa as proof of purchase. Sa tagsaman kaga nga inyo pagpangapi, sa mga auto naton nga aga pa nagbulugtaw, sa mga driver nga nag-aga pagabugtaw, sa mga managbaligya dablas nang sigadala naton lang nga nagabaligya api-kapi sa mga aga pa naton nga mga nagabulugtaw nga mga driver, ari ay ang putosa nga Nescafe di nyo paghaboy gamitan nyo nga proof of purchase. Nescafe, bango na with Nescafe. Ang gamiton nyo nga proof of purchase, any two or dua ka mga empty sachet sa mga masunod nga Nescafe products. No? Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. No? Pwede na siya magamit nga proof of purchase. So, duway na ka mga empty sachet. Sa Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. Pwede na nga mga proof of purchase. Or, pwede magamit nga proof of purchase ang isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kaibigan. Magsininta Twin Pack, buogin na siya. Kay imang ko siya, gabakal ang Twin Pack na, guntingo nila, ang isa ka putos na gamiton na bisa. Tapos ang isa naman sa dason nga adlaw, no? Magsininta Twin Pack, buogin na iyang mga putos, ay inyo gamiton. Hindi ang ginunting, o gintunga nyo, buogin na siya. So, isa lang ka Twin Pack, sinato na sa Nescafe Creamy White, Nescafe Original, kag Nescafe Creamy Latte, Twin Pack, amo na ang kwalipikado nga mangin proof of purchase. Of course, sa mga mahilig magamit sang stick nga Nescafe, pwede nyo managapon magamit nga proof of purchase. Tatlo ka mga empty sachet sang Nescafe stick or pack or Nescafe Classic, kung Nescafe empty stick pack of Nescafe Classic 2 grams. Sinang Nescafe stick, tatlo yung nakaputos, pwede na siya magamit nga proof of purchase. Of course, ari man sigapon diri ang Orocan, ang madugay naton nga mga supporter sa madamo nga promo sa nga Bombo Radio Philippines, ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Of course, sining panahon sa Pasko, diba si plano nyo magbakal sa mga gamit sa balay o pangregalo, may mga kasal ka mo, bunyag nga tinan, namin una pang regalo ang mga produkto sa Orocan, kaya mapuslano na nga gamit sa aton tagsa ka mga puloyan. So sa tagsa nyo po bakal sa anumang produkto sa Orocan, may sticker na ang gatapik or may coupon nga dala o ihatag sa inyo nga may tatak Bombo promo. So dapat siguro nyo magsinit sa produkto sa Orocan, may sticker gina sa Orocan nga tapik, wala na sticker basta ipiki niya, no? So ang gamiton nyo nga proof of purchase, isa ka sticker sa Orocan or isa ka coupon nga may tatak nga Bombo Radio promo. Amo nang gamiton nyo as proof of purchase makabinan, no? Kung Orocan ang produkto nyo sinigin bakal. Pwede magamit nga proof of purchase, of course, ari man dili ang Silver Swan sukang puti, ba subong ti ang linut ay para sa party sini nga bulan sa Disyembre hindi madula, iban subong ti matama ta magani nga pamalakaw nga base sa tunga-tunga sa bulan sa Disyembre magsaka pag ng presyo. Ti pwede na kamo kamata-mata bakalang mo sa Silver Swan sukang puti, sarap asim, no? Ang gamiton nyo dira ang isa lang ka empty
stand-up pouch or sachet or label sang Silver Swan vinegar. Munang gamiton nyo ang unod ti kwan gamita sa pagluto da sang mga menu nyo, adobo, pinaksyo, ano pa da ginagamitan sang Silver Swan sukang puti. Di gani kung damo ginabakal nyo. Ipanghuwa na butang sa botelya para makahimo na kamo early pang entry ninyo gamit ang Silver Swan sukang puti o Silver Swan vinegar nga stand-up pouch, sachet or label mga kaibigan. Ano bagay? Ang pwede nyo magamit nga proper purchase, of course, hari diri ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House. Subong nga Pasko, plano magregalo sa alahas para sa mga pinalangga or membros ng pamilya. Kadto kamo sa mga sangas ng R. Florete Pawn Shop and Jewelry, kaya kamo makabakal sa kalidad nga alahas, relo, kagaiban pa nga mga bagay. Kung gusto mo magprenda sa inyo nga mga alahas nila, pwede nyo magyapon madala sa R40 Pawn Shop and Jewelry. Tag sa 114 pesos nga balor sa alahas kung relo inyo mabakal kung maprenda sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, kamo patagaan niya sang coupon. So, sila natin kung dako ang kantidad ay nyo gingamit sa pagbakal kung pagprenda sa mga alahas, damo kamo sang coupon nga mabaton, damo kamo sang entry nga mahimo, dako ang tsansa ninyo nga magdaaw gamit ang coupon sang R40 Pawn Shop and Jewelry. So of course, ari man diri ang panyawan ani pangpaboost sa aton sa immune system subong nga bulan sa Disyembre preparahan nyo kay damo aktibidades subong mga party kag mga pagtipon-tipon mag-reunion kasi bala magpigaw ang aton immune system mag-inom kita sang panyawan. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Ang gamiton yung proper purchase, silang KNT Blister Powder Banig, sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, pwede na siya kwalipikado na nga mangin proper purchase. Of course, para mangin legal nga entry, inang inyo nga mga natipon na karoon nga mga proper purchase, isulod din na sa puti, long size ng sobre, liwat, puti, long size ng sobre, isulod din na mga proper purchase, siliuhan mayo ang tagsa ka sobre. No? Nga inyo sining entry. Of course, agwas ng sobre, ibotan dira unagad, kumpleto mo ngalan, kumpleto mo address, edad, contact number mo da, iutang ang proper purchase, no? Ang ngalan sa produkto nga ginsulod mo dira, kag ibutang ang week number. Subong, kung makahingagaw ka mo before 12 subong, week number 2 pa na. Kung di na ka makahingagaw, makahulog mo bus or sa next day, next week, week number 3 na nga mga entry. Da naman kita makuha sa aton mga winner para sa week number 10 natin kasi kita itong sugod sa Lunes. Week number 2 nga mga winners ang aton sining paggalawagon. So sa magahulog, week number 3 ibutang yung dira makibanan. No? Kag then, hindi pagkalimtan kasi may ara kamos ka na muna sa inyo, hindi nga mahulog. May ara ko sa nga wala sang perma ang isa ka sobre. So dapat checkeron yung tag sa ka sobre, tag sa ka intay nyo sining ginpadala, may perma. No? Kag sa right side sa sobre, ibutang aton sining promo title, 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag sa FM Care Op, Bombo Radio Bacolod. Ihulogin na doon sa mga drop boxes na natin na malapit sa inyo tagsa ka mga lugar, province-wide, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, bumandiri sa syudad sa Bacolod. Nadama makita diri sa mga designated drop boxes sa palibot sa syudad sa Bacolod or dire mismo sa aton siling studio. Kung pwede man lang galabay ka mo everyday, may hapitan ng kantuan ka mo, makalabay ka mo sa aton studio. Bukas kita dire 24 hours, Lunes to Domingo, included holidays. So anytime today, pwede ganyo mahulog, mapibisan kagahon, pwede nyo mahulog inyo sa mga entry, aron atong drop boxes sa lobby, sa aton siling second floor, nasa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, nato sa mga nagpadala nagulog sa ilang mga entry, magpamatiid ka mo from sign on to sign off anytime today. Dahil kita nagalawag
sa mga public affairs program naton, sa mga drama naton, no? Kita nagalawag sa nga aton daily winners, no? So importante mabatian nyo kay maarala ka mo iya sa nga 6 ka oras after nga malawag inyo siningalan, 6 hours lang palugit, no? Para pa-claim nyo inyo sining premyo diri sa aton nga studio sa bagay ti ilawig din nga 6 ka oras. Biskan halin ka paguro iya sa sa Sipalay, di mo gano'n malabutan na 6 ka oras kabot sa Bacolod, no? Pwede gini mo mag-claim imo sining nga premyo, no? Kay imo nga premyo, ari lang di gahulat ya, no? Ang pinutos mga regalo, ang kaso mo 100 pesos, ari ni sa studio, no? Way ka pa malawagan winner, premyo mo preparado na para sa imo. Kayo na sa lewata, 6 hours lang sa pag-claim sa inyo siniya nga padya, no? So naton na next week, starting Monday, ara nakita sa second week, no, sa atos ni pag-anunsyar sa aton sini nga mga daily winners. Kati malawig man kay pito pa ni kasimana until pa ni sa masunod nga tuig, 2023 mo kami na kilala ko pa ni grabing promo ni 1 year baling ko nga ngayon sugod ka mo panagtag sa premyo December 2022, tapos ka mo January 2023 sa gid katuig. Of course, no? Sa atong sini grand draw, bantayan ta na kay next year atong grand draw sa January 21. Ra naman at stake atong sini nga 1 million pesos nga grand prize. Mga kabalansin, no, yan ang manginuna nga milyonaryo sa tuig 2023, nga mangin grand prize winner naton, sa atong si Juan Panalo part 21 promo. Of course, sa maglawas sa aton 1 million ka grand prize, ara pagid at stake man ang apat na katag 50,000 pesos, apat ang pagatagaan naton sa tag 50,000 pesos, isa tag sa Carrillo, no? Sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Nakadalag ko sa aton nga mga premyo adlaw-adlaw until sa aton sining grand. So sa kabugusan, sa aton sining nga promo, meron kita sang 6 million pesos nga balaw riya sang pagpamadya nga igapanagtag para sa inyo. Di sa Juan Panalo Part 21 promo sa Momo Radio kag Star FM. Di basta isa ka mo sa makambit. Adlaw-adlaw kung damo intenyo, adlaw-adlaw pwede ka mo kadaog. Sa aton sini pa premyo. Tag 1,000, 500 pesos kas kag 500 pesos ya nga worth sang gipak. Importante lang damo ka mo entry nga mimo. Damo ka mo sa entry mo hulog. Adlaw-adlaw hulog mo data 1,000, 2,000 entry. Bote na nang hindi pa ka mo magdaog. Sige, ito man nanda. Nga dakon tsansa mo magdaog. Kung damo ikaw sang entry nga mahulog mga kaminan. Hindi ka pa, adlaw may Pasko ka, adlaw may regalo ka, adlaw may kalipay ka mabaton, kung malawagan imo singalan. So hulog na, padala na sa inyo mga entry. Doon sa atin si Juan Panalo Part 21 promo sa Momo Radio kag Star FM. Damo na kita, sa natagaan padya, sa una naton nga simana, sa ato sini pagpanagtag sa kasiyahan adlaw-adlaw, regalo adlaw de sa Juan Panalo Part 21 promo. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalikas sa na alas 11 sang aga magkaminan. This time unang ugna sa aton sinibalita, no, ang magkatapos ang Criminal Investigation and Detection Group Bacolod Field Office, no, nagpatuman nag-implementar sa isa ka search warrant, no, sa isa ka lugar, isa ka barangay dito sa Bacolod after nga kareklamo sila pagwa sa nga mando ang korte angot sining paggamit, no, sa trademark, no, sining CL777 gingamit sing isa ka suspect sa iya man niya ginahimo nga produkto, nga daw kaangay mabisang produkto sining CL777 nga ti mo ning mabakas ng ginabakal kay efektibo. Pero ang gingamit siya nga trademark kung tatak o kung label, hindi ya or wala sa panugot. Kaya siyempre hindi man siya mo giniyang hindi man siya mo ning kwan, hindi man siya ang sining aton nga original nga taghimo sining
klase sang bulong nga ginagamitan sa original nga tatak sang CL-77. So nadakpan ining suspect base iya sa ginkandak nga search warrant sa mando man niya sa korte. Dere iya sa may syudad iya sa Bacolod, no? So mangikaw po naton dugay-dugay, no, ang ako ang ginawa ang owner, no, trademark owner ng CL-77 mga kibanan, no? Kasi nga ton ti dagwa siniblaya ginagamit mo ang ngalan sa isa ka produkto nga ti original registered ya sa isabi ka kompanya o sa ka individual nga mo ginaya ang license, na nga naga-manufacture sa isa ka produkto. Ti gamiton mo ng ngalan nila, gamiton mong label without sa ila sining panugot, hindi niya pwede. Kaya kung siya registered owner, di mo na magamit. Magluwas na gid siya ang magamit hindi pa ta sigurado kung ang mga produkto na, inang mga medicinal drink na, or mga bulong na, epektibo, gimana bla. Kung gamitan mo dabi sa trademark yang original, nga mo nang ginabakal sing kadamaan, kaya kita na mga epektibo, mabutang mo at stake man ang safety, ang health safety sa aton sining kwan nga consuming public. Di ba? Kaya hindi na ya original. O itik balo ya kung ano mga ingredients na ginabutang na ginamahimo ya. Tapos tanang tatak nga muna. Tihimo ko na sa amune. Gaya mumura ya, hindi original gihimo sa nasambit nga kompanya. Ginbutangan mo lang imo sing tatak gamit ang ngalan sinang original nga produkto. Hindi na pwede, bawal na niya kay may kwan siya mo, may trademark na, registered ng trademark niya sa isa ka tao, sa individual. Sila lang na pwede makagamit sa trademark kay sila na registered ng ngalan mo. Tiin ko mo ini siya nag-manufacture, gingamitan niya sing label, sing CL-77 without the approval, pwede gid siya, ginimanda. Ginpalabot sa korte, nagpagawa sang search warrant sa korte, gin-implement sang Criminal Investigation Detection Group ining search warrant, dakop, no, ining isa kababaye nga sa karon detain ini sa paghinakop, no, sa CIDG field office iya sa may City of Bacolod, mga kaminan. Kasi kaya ko anta si Kwan, si Sir Kwan, aton sining Kwan, aton nga mga interview amon siyang trademark owner sa CL-77 ang original yang tatak, mga kabinan, no, kay Kwan, nato ti monitoron ti iba ning mga produkto mabuta mo sa problema, kung magamit sila sing mga pike nga mga pike nga mga label, nga hindi man niya originally nga himo gid sang natungdan nga kompanya ang produkto, gamit lang ang label para patalangon sing naton ang pumuluyo ang consuming public. Sila ko tima mo na bakal kay mga piki-piki ng mga produkto, what at stake de, butang sa kwan, butang sa katalagman, ang health safety sa aton siniya nga mga consuming public. Ang kailangan sa aton siniya mga kulturan, sa aton siniya mga pumuluyo, sito tigid ang ginabakal ta nga mga produkto bla, ibon tagid nga sinta original gid, nga mga produkto, okay, kabudlay kon hindi mga original produkto aton sining kuan, aton sining mabakal ti di ta kasalig dra, tinga ta bakal ta kabakal ngito way manipikto ati way tigalik baloy nga aton nga produkto nga ginbakalya hindi original, no. Sa menu ko po naton dito guys si Sir Casimiro Nonoy Gallego, ang pito-pito trademark owner, mga kaibanan, no. Kay siya gini nag-file sa
kwanto sang reklamo sa korte. Nga mo na nakitaan sa korte nga may probable cause ang iya nga complaint. Amo to nga nag-issue sa search warrant na ang korte kagiting implement sang CIDDA sa natungdan nga sospechado no diri sa isa ka barangay sa may city of Bacolod, mga kaibigan. So may at least may arasang order ng korte to implement ang search warrant na bangod sining senato na ang kuan lang paggabit no hindi husto or wala sa panugot or hindi nagakadapat nga paggamit sa original ang trademark produkto sang trademark sa isa ka produkto nga gingamit lang sining nato na sospechado ang senato tara nakaroon nagka-detain sa custodial facilities no sa aton sining CIDG Bacolod mga kaibigan. Sorry na si Sir Casimiro Gallego ang trademark owner no sa CLP Tepito no anda sa bisang impormasyon paano nila nabalaan nga may ari gamit sa iyang trademark sa sulod sa Bacolod. Sir Gallego, mayong aga o mayong ogto live sa Bumbuanay sa ogto Bumbo Dennis kaupod mo subong sir. Mayong ogto Bumbo Radio kag mayong ogto sa tanan nga tagapalamati sa Bumbo Radio. Yes, sir. Yes, Bumbo Dennis na, sir. So, Sir Casimiro, so paano nyo nabalaan, sir? Paano nyo na-detect or paano nyo binaklabot sa informasyon nga dito sa Bacolod, may ara na gagamit sa inyo siling logo or trademark sa inyo siling produkto nga CLP Tepito, Sir Nonoy? Okay, nakita ko sa samtang tiyog-tiyog ko. May mga pharmacy nga nakita ko nga hindi siya ako produkto nga wala sang silyo sang CL Tepito. Okay. Kagin sunod-sunod ginila identical gid ang trademark pati ang color kag ang graphics kag ang bold letters ang ako nga produkto. Iyang label. Halos tanan gid Bumbo Dennis na sunod gid sang piki nga produkto. Okay. So amo ni ang nagtulod si mo nga magpadangat sang complaint sa korte nga nagresulta nga ang korte dira sa Iloilo nagpagawa sang search warrant against sa sining suspect, Sir Nonoy. Nagapasalamat ako sa judge sa Iloilo no nga gin-grant niya ining request na kon nga wala sing pangduwa-duwa. Kag ang judge mismo ga konsumo sang CLP Tepito, original ginagamit niya. Okay. Siya man mismo na malabag nga kinahanglan original gid ang gamiton. Okay. Kasi ko na Sir Nonoy no, siling ko kun maamo na lang ang sistema nga nagagamit sa PK nga mga trademark no, like sa CLP Tepito gingamit ang inyong original gid nga trademark or marking no, sa inyong produkto. At stake man diri Sir Nonoy ang kuan mo ang health and public ito kabalo ko na ng mga ingredients sa mga ginahimo ng produkto butan ng lasing label sa inyo sila nga produkto, Sir Nonoy? Na hindi ka sigurado sang ilang procedure sang pag-process sang piki nga sa Tepito. Ako nagapamalabag gid. Nakita niyo man sa video nakahigko sang ilang lugar. So backyard lang bala. Ginano gyud pamalabag ko hindi gusto sang amo na nga Bumbo Dennis. Paano mo balaan sang consuming public, Sir Nonoy, especially sa mga pumuluyo nga nag-patronage siya sa inyo produkto nga si CLP Tepito? Paano namin mo balaan nga ina nga produkto nga ginabaligya sa mga butika or sa mga authorized nga dealer? Paano mo balaan nga ina nga produkto is original? Paano nila ma-detect, Sir Nonoy? Sa mga consumers ko, mga pinalanggang consumers, diretso lang yun sila sa pharmacy bakal.
Kag pangitao nila nga may silyo ang ginabakal nila. Ang silyo nga heart. Amo na ang pangitao nila. Hindi sila magbakal sa mga libod-libod lang. Okay. Diretso gid sila sa pharmacy. Okay. Now, kaya ang inyo, yung original produkto, ang authorized yung ganyang dealer, da yung ginapamutang sa mga pharmacy na ton. Butika kag pharmacy lang. Okay, mo lang niya. So magluwas sila dira. Hindi na sila pwede magbakal dira kay base hindi sila ka siguro kung original na kung piki man yung produkto. So sir, in part sa inyo sir sa imo magapasaka ka sa nga kaso batok sa sining suspect Sir Nonoy. Dahil lang kay wala may Okay. Nandala si the mobile si Sir Casimiro, no? Mga kabanan, no? So, kumo sir ining silinggo ining suspect na dakpan na ara kasudiya karon sang CIDG sa may City Bacolod. Desidido gid nga mag-file sang kaso batok sa suspect Sir Gallego. Luwat ni Bombo Dines. Silinggo sir, kumo ining suspect na dakpan in an act nga nagagamit gid sa inyo sining ila nga picking nga produkto gamit original ninyo yang label. So sa inyo part magapal ka mo kaso batok sa suspect? Nag-apply kami kaso sa suspect. Kaging search gid ang ilang nga balay dayon ora mismo. Okay, so dito may mga na-recover nga mga produkto gid mismo nga nagamit ang suspect. Okay, no. So magapasaka kamo kaso sir against sa suspect? Magapile kamo kaso sir? Bombo Dines magapasaka kami isang kaso. Okay, no. So last din lang guro sir, gaanta ka tiyempo. Trademark infringement. Okay. So, gaanta ka tiyempo na nga makapadangat sa publiko against ni mga paglapta sa mga konsideratong piki nga produkto, especially ining CL Pitipito, no? Gayon mo lang sa panugyan sa inyo nga mga suki, consuming public, Sir Casimiro, go ahead. Okay. Sa tanan ko nga mga pinalangga nga consumer, pila na ka mga dekada ang nagligad nga kita galop danay. Ginapangayo ko lang sa inyo bulig. Diretso gid sa pharmacy. Kag hindi magbakal sa libod-libod lamang. Madamo gyud salamat. Sige, Sir Casimiro Nonoy Gallego, sir, ang madamo gyud salamat sa imo nga tiyempo. Thank you, Bombo Dines. Thank you, Bombo Radio. Salamat gid sa inyo. Sige, salamat gid sir. Si Sir Casimiro Nonoy Gallego mo ning trade owner, sining CL Pitipito nga ti gumuguro nakitaan sing iba na nga mabakal kag epektibo nga bulong tigin sunod-sunod man ang ginhimo man sa ila man niya nga timplada tapos ang botilya daw butang kami la sing label ya sang CL Pitipito man nga ti sinaton ti hindi original mo sinta magbakal sa mga piki nga produkto halong kita no kay imbes mag-ayo kita or base maglalap gid balatian mo or wala epektong bulong kanogon lang sang inyo siniya nga kwarta. Amo kenan na pagbakal ta produkto siguro tagad nga original nga mga produkto kay hindi man butang sa health risk ang aton siniya nga kuglingon kay hindi man manugon ang aton siniya nga kwarta. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid stock na alas 11 sa Ugto. Inyo panatuntunan magabalik, makaligid lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6
ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginhanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pang mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani sabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nga sa Baligrosok nga Lady of Bukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa Intukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan o kon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang
tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E. Balik diri mga palagay sa platuntunan, bumbuhan na isog to, 53 minutos na nakalabay stak na ang las 11 sang udto. San bayan na Communication Center, tayo masalita ko, labas ka mga nagapauna nga mga balita national. Nakikita na yung mga binahan sining holiday season, sining pag-abot sa pagsulod natin ko sa bulan sa Disyembre, isa din sa ginatanaw, no? Ang mga problema naman naton ang pagdamo ng pagdagsa sa mga basura, especially mga puto sa mga produkto, mga mga plastic, ang kadamaan gid nga ginalantaw no kasi mong galit inibras ng liga nagproblema kita sa koleksyon sa basura diri sa Bacolod after itong bagyo to nga si Paeng ating isa naton sa mga dalan dito padulong sa aton sining ginabuyan sa basura ang naguba mo ito nga delayed ang paghakot o pagkuha sa mga basura naton. Isa kadlaw lang daan mga kaminan, delayed ka lang isa kadlaw sa paghakot sa basura dito sa Bacolod. Balda ka naman kaminan spesimente sa aton sining mga merkado. Di pa gani ka urot-urot takot ang basura. Nga normal ang operasyon nila. Ayan pa kung may ma-delayed kinigit sa kadlaw mga. So this coming holiday season, so kung sining bulan sa Desyembre, as kinalauman, ang pagdagsa naman pagdamo sa basura. Dapat siniding aton nga ging kontrata syudad nato ng IPM nga pangakot sa basura kahit ito sinin naman lang nga bulan sa Desyembre maayon nila sining kontrata. So dapat mag-double time sila guray. This holiday season para hindi magtabla man ni maho, hindi man bala magkalaklag up. Hindi man magkala sack up ang mga basura naton.
nga ginapanghaboy lang, nga pangbilin lang sa mga lugar nga dapat na butangan kag da man nga kwaon sa aton sini nga mga garbage collector. No, kay kun tanawon tayo ning mga garbage trucks ng IPM nga ginagamit sa pagpangkolekta sa basura sa Bacolod, hindi bastante. Kulang niya kataba sa kalaparon sa syudad sa Bacolod sa 61 kay makabaranggayan. Mga malagpad natin nga barangay, kadamo sa subdivision like Barangay Mandalagan, Barangay Belamonte, Barangay Takuling, mga name barangays natin nga mga lagpad siya, kadamo na siyang mga subdivision, hindi ganila masulod-sulod ra, hindi mo urot pangkuha ang mga basura. Sinigko ko mag-amon base bala sininga bulan sa Setyembre, manimaho tali, hindi manihan, kaya expected na niya mo, basta sininga lady season, damo yung basura, gadamo ang basura, bangod sing, of course, ang negosyo, masako man mo, despite sing kamalanos, sa nating tao, may ara-ara, may kulukarta, mabakal gina sininga bulan sa Desyembre, pang regalo, o pang okasyon, so expectaron ta na ang pagdugang, pagsaka sa bulyom, sa ato si basura diri sa syudad diya sa Bacolod. Kahit sentro kita diya sa komersyo sa bilog nga probinsya, ang populasyon nato di tahamak ay nakahamak damo. So magsugod natin ang taganay sa kayuhan this week, next week. Sik taron ta ng pagdagsa man di sa atong mokoturan halin sa ibang nga banwa, mga pamanaklon diri sa syudad sa Bacolod. Di sa mo makitaan mo ang mga restaurant, dagamat-amat na damo ang mga customer. Siyempre, ang mga waste nila dira, mga basura na madamo man. Ang mga kalanaan sa mga malls, ang mga balaligyaan naton. Of course, may mga ga-retail nga mga kauturan naton. Siyempre, mga pakiti, mga puto sa ila, sino yung pang-retail ng produkto, kung tiaboy sa basura. Kung damo, karon bulyom, dako ang bulyom sa nagapamakada, damo sa mga produkto, gina-dispose nila. Kunti damo man sila sa mga basura nga mahaboy dira. So dapat gaan isang pagtamod man sa atong syudad. Dapat i-double time na dira na nga aton nga garbage collector ning IPM naton nga mo nakuha sa kontrata sa koleksyon sa basura sa syudad nga subong bulan sa Disyembre dapat i-double time nila. Ang pagpanghakot sa basura. Kilaway man nga gaingat-ingat ang aton nga mga Christmas light. Kanami sa aton sining dalanon sa mga decoration sang Christmas lantern. Pero paglingi mo spekto, may basura gatumpok. Pagkad na mo spekto rin, may basura gatumpok. Kuti doklaway, imbes nga Pasko, galagulagaw kay mo manabon kasing panyo sa imo siniya nga ilong. Kadto ko sa downtown, dabi ka mamalaklon ka. May malabay nga ito yung nagpugok, basura, galit may maho, kundi kalaway man. Muna sinaton nga sa syudad, sa Bacolod, tiyambot, kung sa pag-expire sa kontrata sa IPM, di ba sa liga ito, report ni Bumbuan, daw may mga bago nga mga kontraktor nga mga bid, sa koleksyon sa basura, dapat siguro sa syudad ta. Kaya tigabayan mga sa gusto, millions of pesos mga ginabudget nato sa koleksyon sa basura, ginakuha na gani sa mga negosyante man, sa part ng ila sila nga ginabayad sa pag-renew, pagkuha ng business permit sa city, arada kitaon nila, meron da garbage fee, nga gina-charge inyo sa mag-apply ka mo sa business permit o mag-renew ka mo. So ginabayaran tani, from negosyante, people's money, so dapat mga efficiente man ang koleksyon sang basura sa atong syudad diya sa Bacolod. Standby na kamo sa news center sa atong Bobo Network News. Makalimutan mga pinaka importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw hunang Sabado, Disyembre 3 na, 2022. Sa ating Christmas countdown, 22 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, Bureau of Immigration nagdagdag na ng kanilang mga tauhan bilang paghahanda po yan sa inaasahang pagbuhos pa ng mga pasahero na papasok sa bansa ngayong holiday season. Mahigit 1,000 naman na sako ng smuggled na puting sibuyas abay nakumpiska sa isang bodega sa lungsod ng Maynila. At dating Bureau of Corrections Officer in Charge sa Ragus nakatanggap umano ng death threat matapos na bawiin yung kanyang testimonya sa kasong illegal drug trade ni dating Senador Leila de Lima. Isa naman sa mga baboy na inihanda sa controversial na Lechon Festival sa Iloilo abay infected umano ng African swine fever. At sa ating balita sa ibayong dagat, 70% ng populasyon sa buong mundo mayroong resistance na kontra sa COVID-19 ayon huyan sa pag-aaral ng World Health Organization. Samantala, ang Russia naman tumanggi sa kondisyon ni US President Joe Biden para sa peace talks sa gera sa Ukraine. At sa ating balitang palagkasan, Brooklyn Nets player na si TJ Warren balik na sa laro matapos ang halos 2 taon na kanyang pamamahinga sa laban. At ngayon sa mga detalye. Muling tiniyak ng Philippine National Police o PNP na hindi nila hahayaang maatake na naman ng mga kawatan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ito'y ayon kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo bilang bahagi ng kanilang Oplan Ligtas Pasko 2022 na nakatuon sa mga krimen na madalas mangyari sa mga lansangan sa panahong ito. Kaya naman sinabi ni Fajardo na maliban doon sa mga uniformadong pulis, nagpakalat din sila at dinagdagan pa yung mga nakasibilyan na tauhan ng Philippine National Police upang bantayan ang mga posibleng umatake ng mga magnanakaw at kanilang mapigilan ang mga ito. Una nang inihayag ng Philippine National Police na magpapakalat din sila ng 6,000 tourist-oriented police personnel lalo na sa mga lugar na maraming tao tulad na lamang sa mga puok pasyalan, puok dalanginan at maging sa mga palengke, maging sa terminal ng bus, paliparan, pantalan at iba pang mga lugar. Samantala, nagbabala naman ang pambansang pulisya, partikular na ang Anti-Cybercrime Group hinggil sa mga kriminal sa cyberworld na nagpapanggap ng mga lehitimong nag-aalok ng investment gamit naman ang cryptocurrency. Sinabi ni Philippine National Police Anti-Cybercrime Group spokesperson Police Lieutenant Michelle Sabino na asahan ng darami pa yung mga scammer, lalo pat marami din ng mga taong nakakatanggap ng kanilang 13-month pay at Christmas bonus. Kaya naman ang ilan ay nagnanais na makapag-invest, ngunit maling investment links ang kanilang napupuntahan. Sa mga dagdag pa nating balita,
Itong Bureau of Immigration mga kabombo, nagdagdag na ng puwersa bilang paghahanda po dyan sa inaasahan na pagbuhos ng mga pasahero galing sa iba't ibang lugar ngayong holiday season. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Ever, nagpahayag na rin ng kanilang kahandaan itong Bureau of Immigration, kagaya ng PNP nga, itong Philippine National Police. Sinabi ng Bureau of Immigration na handa na rin ito sa pagbuhos ng mga namamasyal, maging itong mga overseas Filipino workers na uwi dito sa Pilipinas ngayong holiday season. Sinabi nga ni Bureau of Immigration alternate spokesperson Melvin Mabulak sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, kasunod na rin ito ng inaasahang pagbuhos ng mga darating dito sa bansa na mga pasahero ngayong holiday season. Anya, may mga nagtapos na rin daw na sa training ng mga bagong personnel ng immigration na pwede nilang i-deploy sa mga paliparan dito sa bansa. Sinabi rin ni Mabulak na handa silang magdagdag ng mga personnel bilang augmentation sa mga paliparan na mula sa kanilang mga opisina o yung mga nagtatrabaho sa opisina. Kung maalala, base sa data ng Immigration Bureau, ang mayroon ng pagtaas ng bilang ng mga pasahero